pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko, kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko, mapakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. Nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. At yan ang Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching.
Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what you. We listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the
To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga mga pinalangga ko nga mga utod kay Kristo. Karon, Lunes sa nahauna nga semana sang tuig sa ordinaryo nga panahon sa aton liturgical calendar. Ihanda nato ng aton mga kaugalingon sa pagbaton sang hamili nga mga grasya nga igahatag sang Dios sa aton sa sini nga semana. Kabay nga ang pagidait kag paghigugma sang Dios magapabilin sa gihapon sa aton. Nakita ko ang isa ka tawo nga nagalingkod sa mahimayaon nga trono. Ginadayaw siya sang madamo nga mga anghel, kag nagakanta sila sa isa lamang katingog. Ang iya ginharian, wala sing katapusan. Mga muyo kita. Huamay sang paghigugma, pamatii ang amon mga pangamuyo. Ipakilala sa amon ang imo kabubuton, agud nga matuman namon ini sing may kaisog kag pagtuo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari, upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 1, versikulo 14, tubtob 20. Sadto nga panahon, sang nabilanggo na si Juan, si Jesus nagkadto sa Galilea kag nagwali sing maayong balita gikan sa Dios. Nagsiling siya, nag-abot na ang nagakaigo nga tion, kag ang ginharian sang Dios malapit na. Bayain ninyo ang inyong mga sala, kag magpati sa maayong balita. Sa nagalakat si Jesus sa higad sang linaw sang Galilea, may nakita siya nga duha ka mangingisda, si Simon kag ang iya utod nga si Andres, nga nagapanahid sa linaw. Si Jesus nagsiling sa ila, upod kamo sa akon, kay tudloan ko kamo sa pagpanahid sa mga tawo. Sa gilayon ginbayaan nila ang ila sahid, kag nagupod sa iya. Nagpadayon si Jesus sa paglakat, kag sa luunhan, may duha pagid ka mag-utod nga nakita siya, si Santiago kag si Juan, nga mga anak ni Zebedeo. Dito sila sa ila sakayan, nga nagaaman sang ila sahid. Sang pagkakita ni Jesus sa ila, gilayon gintawag niya sila. Gani, ginbayaan nila ang ila amay nga si Zebedeo sa sakayan, upod sa mga sinuhulan nga mga tawo, kag nagupod sila kay Jesus. Mga pinalangga ko nga mga utod kay Kristo, kahapon nagtapos na ang panahon sang Paskwa, kag ang mga simbolo nga aton gingamit, ang Belen kag ang iban pa nga mga Christmas decorations, ato naman ginpanghimos. Apang ang misteryo sang pulo nga nangintawo, hindi naton iniiput aside o kon itago sa aton mga talaguan. Ang pagkatao ni Jesus, ang pagsimba sa mga mago, ang iya pagbunyag, initanan, mga binhi nga gintanom sa aton tagipusoon. Mga binhi ini nga padayon nagatubo sing madalom, samtang aton ginasagod
pagpaagi sa mga sakramento kag sang Santa Eucharistia. Kung padayon kita sa pagpangamuyo kag pagpamalandong sini nga misteryo, magapadayon man kita sa pagtubo. Kung kaisa ang aton spiritual nga pagtubo obvious ini, apang ginatago lang naton. Ini proseso nga magapadayon sa gihapon samtang nagakabuhi kita sang aton Kristiyano nga pagpangabuhi. Ang aton mahal nga Birhen Maria, nagtipig sinitanan sa iya tagipusoon. Kakitaman, ginatawag sa sini nga pamaagi, kasubong sang tagipusoon niya. Sa aton pag-umpisa sa panahon sang ordinaryo nga panahon, ginasaysay sa aton ebanghelyo ni San Marcos sa karon nga adlaw, sa pagbantala nga amo na ini ang katumanan sang panahon, nga ang ginharian sang Dios malapit na. Kag matuod ini nga nagakahanabo karon gid nga panahon. Ang ginharian sang Dios yari na, nagabot na sa tunga naton. Panahon man ini sang pagbag-o sang aton kabuhi, kag magpati sa maayong balita. Subong man ang panahon sa pagpanaksi sang iya kabubuton. Ang aton ebanghelyo nagasiling sa aton sang iya pagtawag sang nahaaw na nga 4 ka apostoles. Amo man ini ang panahon sa pagbantala sang mensahe sang paglaom para sa tanan. Yara ang urgency ukon kinahanglanon sa pagtawag. Kag ini nga mga tawo nga gintawag, nagbiya sang tanan agud sa pagsunod kay Jesus. Kagkitaman, ginatawag sa pagbilin sang anuman nga wala sang kaangtanan kag kapuslanan sa ginharian sang Dios. Aton pamangkuton ang aton kaugalingon. Ano nga mga bagay, tawo o pamatasan ang gusto sang Ginoo nga akon biyaan, agud bugos ako nga makasunod sa iya? Kung ang aton tagipusoon puno sang kaakig, kag indi hilway sa pagpatawad kag pagpalangga sa iban, handa bala kita nga mag-angkon sang bag-o nga tagipusoon, katulad sang tagipusoon ni Jesus nga puno sang kaluoy kag paghigugma? Kung ang aton paminsaron puno sang pagkabalaka kag kulang sa pagtuo sa dako nga gahom kag grasya sang Dios, handa bala kita nga mag-angkon sang bag-o nga panghuna-huna, kaangay sang panghuna-huna ni Kristo nga nagaimbitar sa aton nga magtuo sang bugos sa Dios nga gamhanan kag pwede gid naton siya pabayan nga mangin Dios sang aton kabuhi, bangod kabalugid siya sang kada detalye sang aton kabuhi. Kung ang aton pagginawi wala nagakabagay, nga tawgon kita nga mga sumulunod ni Kristo, bangod bisan sa gamay lamang nga gestures naton, nakahatag kita iskandalo sa aton isig kapareho. Handa bala kita nga magtinguha nga ipakita sa aton pagginawi ang mga gospel values, agud ma-reflect naton sa aton mga nagasinanto nga pulong kag buhat nga matuod kita nga mga disipulo ni Kristo nga nahulma sa iya mismo nga persona. Mga pinalangga ko nga mga utod, kabay pa nga kita mangin kaangay sa mga mag-utod nga sanday Simon kag Andres, Santiago kag Juan, nga wala sang pagpangduha-duha nga ginbilin ang tanan, agud makilala kag magsunod kay Kristo, agud makigbahin sa misyon sang pagpalapnag sang maayong balita. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 26 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mayaga Pilipinas, Mayaga Western Visayas, Syudad sa Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya mga kabombo, no? Sa ato niya nga mga kauturan, Lunes naman kita sa karon nga adlaw. Banwa, petsa 10 kita sa bulan sang Enero tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami, no? Tubtoble sa isang takna. Subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka marga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga. Ang ato mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pila ka marga pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stars of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila iya ka mga rega pangunang mga balita, no? Ato niya nga paghatagan sa pagtamod subong sining sariwat, no, sa mga kabombo naton. Lunes naman yung edisyon sang aton iya nga pala tuntunan sa mga kautura nato, no? Una kita sa mga regapangunang mga balita local. Sikero nato, no? Pila iya ka mga nagapangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga. Ma-update kita, no? Sining una sa Aki Quadra case nga gambala mga kapulisan do kwani tunok ni nga nakakas sa ilaman nga tutunlan si Aki Quadra. Ti naangot man ang nga ginahambal ti mga kagrupo niya nga na sapuan man sa nga patay man dito iya sa may Syudad Sambago si alias Kugan nga nakilalaan naman kag hibaloon naton, no, ang pinaka-latest nga update dire. Reshuffling sa mga katapusang kapulisan naton dire sa may Syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Iban ang mga relief orders nila, nagkaladto sila dito sa Tabuk sa Iloilo. Iba naman niya, kundiin man nga bahin sa Pilipinas, which is normal man na sa bahin iya sang PNP. Kag subong man, sa dugang panatmon iya nga naton iya nga mga balita nga aton nga diskusyonan. Ang Syudad sa Bacolod mahimo nga maga-implementar sang ginatawag nga revised travel guidelines, no? Revised travel guidelines kay una, kunalin ka sa alert level 3,
hindi ka makadali-dali isulod diri unless otherwise mayara ka sang negative RT-PCR test, no? So ibaloon naton. Pero klaro dira ha, wala sang lockdown na about just kapag damo sa mga patalang, no? Basta mo ni gani mga balita ya, makita mo especially sa weekend sa social media sa kadamo gid sa mga patalang, no, nga hindi iya maagwanta. So kinahanglan pamati diri sa Bombo para hindi kita mag talang-talang sang aton iya nga mga mabatian, no, nga mga balita, no, sa aton iya nga mga kabombo. Sige, no, kag subong man sa pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita man nga aton iya nga tutukan sa subong iya ga-aga, no, diri gid lamang sa aton nga paratuntunan, laliton man kita sa mga nagapanguna nga mga balita pungsud nun nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Do kada adlaw do makahambal naman yung national nga may record, may panibago naman sila nga record high. Kay man kahapon naman 28,707 ang bagong COVID cases. Balik naman kita, no, Bombo Kim, do naglalapaw pa. Imagine bala sa isa kadlaw, 28,707 ang kaso sang COVID. Pero iniya nagapanalasa giniya sa Metro Manila, although kita diri sa may Bacolod sa Negros nagsaka-saka gidman, no? So aton man ining diskusyonan kag aton man ining tutukan. Subong man sa mga kabombo naton sa pila pa ka mga nagapanguna pa nga mga balita, ang paracetamol, no? Balik na ang bastante nga supply suno sa DTI. Subong niya it could be, no, diskusyonan nato ni karon kung ano mga factors nga ang nagakaubusan ng supply sa paracetamol. Sige, pero balik na naman ang supply. Hindi kita magkabalaka sina, no, sa aton iya nga mga kabombo. Kag sa dugang pa nga mga balita, no, nga aton man iyang diskusyonan, election gun ban sa NCR, hugot na nga ipatuman, no, sumugod iya sa subong adlaw, no, kag subong man sa mga kauturan naton, pila pa ka mga nagapangunang mga balita, si BBM, diskusyon sa disqualification case ni presidential aspirant Bongbong Marcos. No, posible ipagwa by next week, by next Monday, sa January 17, suno iya sa Commission on Elections. Kag, buwas nga adlaw, January 11, posibleng dako. Alauman gid naton ang mataas naman nga oil price ay kara naman. Balik naman na matamat, no? Pila naman ni kasimana, last week nagsaka naman previews, no? So, last time nagpasalamat kita kay tibla gin 10th or 11th straight week to nga prior sang antes magbulag ang tuig prior sina, no? Sige-sige gidong pagsaka sang presyo sang gasolina. And before that, before mo nagbulag to, amat-amat siya panubo. Pero ito nagba-amat naman siya balik pasaka, ay nanong pagkahimtang, no? So, amuning aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga. Diri sa aton man nga palatuntunan and karon, no? Dugay-dugay, we will be having man our Bombo correspondent, mga kabiran, direkta sa Japan, kay dito do ka ano gito sang snow, kadamol gito sang snow, no? In fact, last week nagkalahamper gid ang mga salakyan, hindi siya shadow gid ka lakat, no? And subong man sa aton nga mga kabombo, ang isa pa gid problema kung kita dere puwerte ka sa kataas na ang pagsakas sang COVID, they are also experiencing sang pareho nga problema. And I think kung interview nato ng ato yung mga Bombo correspondents, amo man yung sitwasyon naton, Bombo Kim, after sang holiday season, no, taas gid, no, saka gid yung kaso, amo ning post-holiday surge nga ginatawag. Anyway, sa liwat sa ato niyang mga kabombo, init na ang ato niyang diskusyonan. Samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga. Na subong sa sining Lunes naman yung edisyon sa ato niyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Okay, sige. 35 minutos ang nakaligad sa oras nga. Alas 4 sa aga. Sa mga kauturan ta, nga nag-monitor sa aton subong iya nga aga, no? Padayon sa inyo sa nga pag-monitor dira sa 630 kHz
sa inyo siling tagsad ka mga radio dial or kami ang inyong makitaan live subong sa Facebook, no? Sa Facebook live naton diri iya sa Bombo Radio Bacolod. Pwede nyo i-like and i-subscribe, no? Sa aton yung mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo, no? So, sa Facebook naton, no? So, pwede gid sa mga kabombo naton, pwede ka mo makamonitor dira or medyo lulimitado subong, no? Pwede ka mo makakadto sa aton nga YouTube, no? So, we have our YouTube, sa YouTube account naton sa Bombo Radio Bacolod. So, arin na nagaparisa ang mga kauturan. Good morning! No? Ibando, hindi nila dayon makitaan subong sa Facebook, no? So, pwede ka mo sa YouTube, makamonitor ka mo sa ato. Namo na bilang ginambal, kung medyo may gina-encounter kita nga problema sa Facebook, no? Sa mga kabombo ta, you can always subscribe sa YouTube naton. So, that is why, bentaha sa mga kauturan naton nga nag-monitor sa aton iya mga kabinan sa YouTube naton, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Bentaha nga may maka-like and subscribe kamo sa aton iya nga YouTube account kay hambal na naton if in case nga medyo limitado nga aton iya nga pag-subscribe sa aton nga YouTube, pwede gid, no? Sa mga kauturan ta nga sa Facebook, pwede gid kamo makasubscribe sa aton sa YouTube, no? So please like and subscribe to those nga wala pa naka-like and subscribe sa aton iya nga YouTube account. But sa aton nga Facebook, naka-live kita no, sa mga kabombo naton sa DYWB Bombo Radio Bacolod naton nga account. Okay? Sige. No? So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa liwata, welcome gid sa aton iya nga panatuntunan diri gid lamang sa Bombo Reports First Edition. Sige, 37 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga, no? So, sige, no? 37 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. So, check karo naton, no? Ang aton iya nga sitwasyon diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Sa subong iya nga aga sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo ta. Again, Lunes na Lunes. So, diskusyonan ta naman ni karon na ang ginahambal sang iban, especially sang weekend nga may mga nagagwa, nga mga balita, nga there will be a lockdown, no? So, hindi kita gadya magdali-dali pati sa mga patalang, ha? So, verify tagid anay, no? Kasi syempre, nakibot ang tanan subong sa aton iya nga sitwasyon, nga ti gulpi lang nagtaas, man gid iya ang kaso, but hindi gid kita dayon kabalo ka sa social media kadamo sa mga patalang. Pero mayara sa iga-implementar ang syudad sa Bacolod nga there will be a revised guidelines, no? Mayara sang revised nga guidelines, no, sa implementation sa bantayan naton na today. Pero sa mga kauturan ta kag sa aton iya nga mga kabombo, chikero nato na ang aton iya nga sitwasyon diri sa may syudad sa Bacolod. Sus, grabe man sang Sabado, Friday, Saturday, sang Saturday, may mga nagkalasapwan. Ang pinaka gid, no, ang ginahambal naton iya mga kabiran nga na gani kung sa aton pa ka famous blang nga pangalan pag abot sa robbery group, no, Aki Quadra robbery group. So nagbuab ining balita iya that was Saturday, no? Do nagambal man nakahambal man ang kapulisan tanga susdo, nakaginhawa man sila kay dako gid nga tunok sa ilang tutunlan si Aki Quadra. Tinibalo nato na tinasapuan na siya yung patay, no, sa mga kabombo. Anong pinaka-latest? Anong pinaka-latest nga development diri? Hindi lang isa, duha, apat ining mga nagkalamatay sa piyak nga linya at kamusta ho nato ang aton iyang sitwasyon sa palibot syudad sa Bacolod.
si Bombo Grace Lynn Lobaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, good morning! Good morning! Good morning, Bomboan. Bomboan. Go ahead, Bombo Grace. Bomboan, live kita subong sa Dalan Lacson, Barangay Madalagan Syudad sang Bacolod. Kag ang aton sining palibot ang medyo malinong pa, Bomboan, no? Dutay pa lang sa aton mga kauturan ang nagalabay dire, nagabiyahe padulong sa ilang mga obrahan o kung papuli man, Bomboan, no? Kaya ang iban night shift abi, no? Ang iban pakadto pa lang sa obra. So Lunes nga adlaw, Bomboan, laumanta nga ang tiyempo ta mangin maayo para sa itong mga paturan, especially mga gagawa sila nga adlaw kay Bomboan madamo sa mga bituon nga makita ta sa kalangitan kag ang huyop sang hangin ang ka-normal lang, no? Kag ang aton sini nga mga dalanon ang mala, Bomboan, no? Di siya mabasa. So Bomboan, ang aton sini nga mga kauturan nga nagapadulong subong sa tagsa-tagsa ka mga obrahan abi o konpuluyan. So gina-remind ta lang, no, nga maghalo, especially ang mga naga-drive pala kay man ta diri sa syudad sa Bacolod, nagdamo ang kaso sang aksidente, no, o kon vehicular accidents, no, sa tuig 2021 kung i-compare mo sa tuig 2020, no. So halong-halong lang gid, no. Kag kung alang-alang sa pag-drive, tuyo pa magpahigad lang danay, no. Kag atong mga utod nga iban ang nagasako man, Bomboan, sa pagpadulong sa pila ka mga public markets diri sa syudad sang Bacolod, especially sa Libertad Public Market, no. Kanami sang tiyempo nga daan, so kadawa man sa ilang hilikoton, no, kag mga lulutoon kay pamawi man, Bomboan, no, sa mga adlaw nga wala sang kita kag tapos lang, Bomboan, no, kagapon ang adlaw sa Domingo kag siguro na-inspire atong mga kauturan kay nagasimba ang iban sa ila kag sa aton man, no, nagapamati sila sa aton nga nadulong nga santos nga misa, Bomboan. Bomboan, aton nga balikan, no, ang mga dalagko nga nagkalatabo sa naligad semana sa adlaw gid sang Sabado, Bomboan, no, may ara sang apat tanan ka mga founded bodies, Bomboan, nga insidente. So ang girespondehan ta una-una gid ang sa banwasang Murusya, no, sa barangay Blumentritt, Bomboan, no, nga natawag nila si Langob, no, kay lapit sa Langob River. So nakita ta o nasapuan ta didto ang duha ka mga magpakaisa, Bomboan, no, si Jundel Raffles kag si Lionel Raffles Jr., Bomboan. So ang ini nga mga insidente wala pa gid, no, natapos nung may-ari man diri sa syudad sang Bacolod ang mismo leader sang Quadra Robbery Group, no, nga si alias Aki o kung kilala sa iya patutuon nga ngalan nga si Arnold Quadra, Bomboan, no. So nasapuan diri siya sa Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod, no. Kag ang isa ang aton katuan nga last na amo si Rene Boy Dasilio, Bomboan, alias Kugan, no. Nakita naman siya sa sino na yung pangalan niya, Liwat, ni alias Kugan? Si Rene Boy Dasilio, Bomboan. Rani, no? Rene. Yes. Rene Boy Dasilio, alias yes. Kugan. Kay sang Saturday to, why pa to siya na-identify mo, si alias Kugan lang siya? Yes, Bomboan, kagapon tagsang information ang bago PNP nga ini siya may identity na pinaagi sa iyang pakaisa nga nagkadto, Bomboan, sa mga kapulisan dito sa Bago. Kaging kilala ang iya sini nga pakaisa nga amo si Rene Boy Dasilio alias Kugan, Bomboan. Bombo Grace, before you proceed, si alias Kugan, mga pilaning pang-idaro niya? Si alias Kugan, Bomboan, nagapangidaran siya sang 30 anyos. Ang mga lamharon pa ni Sheila, di ba amuman si Aki Quadra, mga more or less 30 years old man? Yes, Bomboan. Ang iniyang duha ka magpakaisa nga si Junday, no? Junday, tsakto? Jundel. Yes, Jundel, Bomboan. Jundel Raffles? Yes. Mga pila ni more or less edad nila?
So ang isa sa ila Bamboan nagaedad sang 25, ang isa 26. Tiyamakon mo, no? Butang balon, inis lang mga lamharon pagid siya. Yes, Bamboan, labaran pa katama. Kag pila naman ka tuig no nga ining grupo nila nga Quadra Robbery Group ang pasundayag or permit na mabatian diri sa syudad sa Bacolod. Well, in fact kani damo na sang warrant no nga especially ining leader no Bamboan nga si alias Aki. Damo na siya sang na himo upod sang grupo kag ginalaot kini sila sa mga kapulisan no na target kini nga madakpan kay pertegid Bamboan ka dako sang halit no nga ila nga nadala sa aton nga syudad. Oo. So ini na conclude na niya de bala Bombo Grace nga ining apat nga ni nabilong ni sila ya sa Aki Quadra Group. Yes, Bamboan, exactly no. Na-conclude ni sang ginataod-taod bala sa mga kapulisan ta kay ga-coordinate man sila mo ang bago PNP, ang Police Station 7 kag ang sa Murshap PNP Bamboan. So kadasig lang nga matungod no kung ining apat may kaangtanan bala kay kung makita pag Bamboan sa ila mga physical appearance or structure abi no may mga tattoo ni sila Bamboan. Oo. May mga tato nga ano ni gani, do isa lang katato sa ilang grupo. Yes, so ang kakalabanan nga sa Abaga, no? Okay. Agud balik-balikan naton para sa mga viewers, mga listeners naton na Bombo Grace nga way pagid nakasunod sini. Ining apat ano ni sila ang natabo nga ini sa ila nagdululungan or separate gid ang mga nakaenkwentro nila Bombo Grace. So Bamboan, base sa information nga nabaton naton no nga ining apat may ginatawag wala nga natabong abduction. Okay. No? Pero ang kay alias Aki ni kay kung lang tawon ta do nakadalagan pa ini siya ko no na sa puwas suba. Bamboan. So ang tatlo base sa mga nakuha ta nga reports or information nakabaklid ini sila mo no kay mga higot sa ila sila nga mga kamot Bamboan. No? Kag ang time interval no wala man galayo ay kag ang ano bala adlaw or gabi nga ginkuha sila kay Bamboan according man sa mga pamilya nga ginabdak ni sila kuno ang magpakaisa kag ang isa ni nga si Rene Boy gin-abduct man siya according sa information nga nabaton ta gintaod-taod nila so isa sila ka grupo Bamboan nakita sa mga kapulisan ta kag ang pagka halid ni sa ila Bamboan no base or posible ang strategy no sa mga unidentified suspects nga amo ni balay mo nila sila pagtingkod no sila pag isahon lang ka lugar paghalid sa ila pero i-wiget sila. Yes, oo. Okay. Tanan ni sila Bamboan napatay bangod sa pagpangluthang no. Oo. Bombo Grace, sino ang una gani nga nasapuan? Bombo Grace, grabe, tumo that was Saturday sang ari naman sa Piak may sapuan naman ay ato naman to sa Villamonte may nasapuan naman do pertigid tong linagsanay sang balita sang Saturday. Yes, Bamboan. So aton nga ginrespondehan Bamboan ang duhani ka mga magpakaisa. Sa Morsha. So, yes, sa Morsha, Barangay Blumentritt, no? Ang aton sini nga mga pumuluyo sa tupad lang gid o tabok lang gid sang dalan Bamboan, may mga ganis kaistaranda. Tapos ang ining location ni Jundel ni gid ya Bamboan, kitaon sa dalan ang iyang nga bangkay no sa magtulo ka bala sa kilid. Kaya ining bangga nga ini may balay pag ito sa punta no amo ining sa sa katubuhan. Yes, Bamboan. Tapos ang iyang arao makita ta sa video ang iyang tiil galabaw sa higadalan so makitaan mo gid siya. Oo nga nakabaklid siya Bamboan. Nakabaklid pa siya nagahapa. According sa aton nga mga kauturan nga star dira malapit sa area may nabatian sila nga lupok 12:35 AM. Yes. Midnight.
Yes, masubra ko no pulo ka mga lupok. Sus ginparakan. Yes, no? Ang pulo to ka mga lupok pambuan, siguro duwa na ni sila, no? Sa iya pa kaisa ang nagtungaay sa mga lupok nga pulo ka pilog nga nabatian sa aton mga kauturan. Wala nila pambuan, ginkuan, no? Kay tinupok na kulbaan. Oo. Yes, ang kulbaan, ang mga pamuluyo. So bisan isa sa ila, wala gid may nagwa. Kag ang mga ido nila pambuan, nagatinaghulang nga do kalain bala sang taghol, no? I-compare mo sa nga wala natabo nga insidente kag katawhay lang mabuan sa nga inadlaw abi. So lain gid ang taghol ka ido. Kag pagkaaga, pagkalasay sang aga, may nakakita no sa sining nga mga sa sining nga bangkay ni Jundel. So gin-report no sa mga kapulisan kag samtang na-report ini sa mga kapulisan sa Murcia PNP, may pag isa ka tawo nga nakakita no sa isa pagigkabangkay mabuan sa sulod sang kampo no nga nakabaklid man mga si Lionel Raffos Bambuan. Amo naman ang isa ka pa kaisa. Si Jundel amo ni ang sa makita ng iyatiil sa dalan, pero si Lionel amo naman to sulod kampo. Yes, Bambuan. Nga hindi man malayo sa ginhamtangan ni Jundel. Yes, Bambuan. Okay. Dason, Bambuan, no? Pagkaligad sa pila ka mga minuto sa diin ara kita sa Murcia PNP, niyari naman isa ka report nga tumaw naman. Nabato nato, no? Diri sa syudad sang Bacolod nga ginapatihan gin-abduct, but according sa ibang nga information, nakadalagan pa among grupo or I mean ang leader no sang Quadra Robbery Group nga si Arnold alias Aki. Quadra. Yes, Bambuan. So nasa puan ina siya sa Villa Angela subdivision, no? Aga man Bambuan nga oras, no? Kag sakop ini sang police station 4 na. But before that Bambuan, no, na ang ining police station 7, no, according kay Police Captain Elmer Bonilla, nga may na-receive sila nga information nga may isa or may abduction nga natabo, no, sa Villa Homes, Barangay Vista Alegre, pasado las 11 sang gabi, Bambuan. That was Friday. Yes, that was Friday. Okay. So nabatian, no? Nabatian sang mga residente according sa kay Police Captain Bonilla ang pila ka mga linupok sa lugar antes ang pagresponde sa mga pulis, Bambuan. Sa Villa Homes na Vista Alegre. Okay. And then Dason Bambuan, sang aga na, no? Aga na. May nagtawag sa Bacolod Police Station 7 nga may bangkay sang isa ka lalaki nga nasa puwan sa higad sang suba apang sakop na ini sang Barangay Villamonte. Amo ni si Aki. Yes, Bambuan. Positive na si alias Aki, no? Ang leader sang Quadra Robbery Group. Pero Bombo Grace, before you continue, nga dito siya gin-abduct sa Vista Alegre, taga Vista Alegre si Aki? So, Bambuan, according sa information nga aton nakuha, nga ang magpakaisa na bala, Bambuan, no? Si Jundel, ang Raffles, bala? Napakaisa. Jundel kag si Lionel. Dira nagatinir sa Vista Alegre. So, hindi ko no malay-layo ang ginatiniran man ni alias Aki. Bambuan, dira sa Vista Alegre. Dira sila nagatiner. Nga dira sila gatiner, may boarding house sila? Wala Posible na Bambuan, no? Kay sa aton mga nabaton nga reports, hindi man sila originally taga-dira. Residents, no? Sang Villa, Homes. Villa Homes, Vista Alegre. Barangay Vista Alegre, no? Meron kita nabaton, nga taga-barangay 1 ang duwa sa ila, no? Kakaisa. So, si alias Aki ini, dulain man iya nga, It could be, ginahimo nila rumbuhan dira ang lugar nga ina. Yes. Butambalon, dira sila naga-tililingob. Yes, Bambuan. Do amo-amo na, ano. Okay. But, gina-verify pa. Okay. Yes, posible nga. Impormasyon. No, isa lang sila kabalay, pero ang magpakaisa ni, isa lang ng kabalay, ang rin nila sa Vista Alegre, Bambuan. Okay, sige. And then, paano naman ang information nagsulod sa kay alias Kugan o kon kay Rene Dasilio?
So, bambuan, diri kita sa bago naman, Sa Bago. no? Kung sa di na sa Puan, ining si Rene Boy Dasilio, no? Sa Puan ni siya bambuan, launa sang kaagahon. Oo. Ang aton sini nga mga pamuluyo dira, hatag sang report, no? Regarding sa pagkasapo ni kay Rene Rene Boy. Boy Dasilio, alias Kugan. Kugan. Bambuan. So, pagkabaton sa report, nag-conduct sila babuan sa ocular investigation, no? Sa mga pumuluyo nga na-witness man abi or nabatian ang mga lupok, mga 200 meters away, no? Sa ilang location. Sa location mabuan, kung sa di nakita, ining si alias Kugan, malapit sa irigasyon. Oo. Pambuan, no? Kag madamo man sang gunshot wounds. Oo. No? Actually, nakita niya namon ang iyang bangkay. No? Nagkadto kami dito sa isa ka punerarya nga sakop sang Bago City. Kag nagamuklat ini siya bambuan. Nagamuklat pang iya mata? Yes, nagamuklat pa. No? Kag ini siya nakabayo sang black pala na t-shirt. No? Kag naka-shorts man. Oo. So, nagalay man ninong iya belly, nagapaon na siya bambuan. Oo. Okay. And then, ang iya pangapilas bambuan, wala pa yung na-verify, no, but madamo gidya. Sang igo, no, sa lawas ni alias Kugan. Face mask pa siya gani, no? Yes, naka-face mask siya bambuan. Nga black? Oo. So, amo ni makita anta sa video. So malapit sa irigasyon, din nga ni specifically nga lugar sa Bago na sa Puan si Rene Boy? Sa Purok, Malipayon, Barangay Atipuluan, Mabuan, no? Barangay Atipuluan, siyudad sang Bago. So, ang iya sinipambuan na plastada, lain nyo may face mask siya, posible ulihin siya na nakuha. Ano na siya mo, 1 a.m. 1 a.m. siya nasa Puan, no? Yes. So meaning, kung tanawon mo nga ginangot-angot sa mga kapulisan nga kagrupo ni sila nga apat, lain-lain na nga mga kolokasyon sila, bigin pang tiro, gin pang patay, gin pang abdak, more siya, and then, diba, lapit lang, more siya, may lapos na sa, insakto, no? Bago, insakto? Yes, more Bago. siya, Bago, so amo na. So, dari sa Villa Angela, sa Villamonte. Ano man, it could be nga isa lang kasalakyan ang naglaot ni sa ila, nagpanguha ni sa ila, or lain-lain nga separado nga mga tao ang nakadesignar ni nga abi sa ila, nga mangkuha kag magpatay sa ila. So, bambuan, according man Japon sa aton nga nakuha nga information sa mga kapulisan, no? Ini nga salakyan nga nagkuha abi or nag-abduct, no, sa magpakaisa, L300 bambuda ay babaan, no? Van. Van siya. And so, then ang van nga ini wala pa matumod kung ano ning plate number bambuan. Kag according man sa mga pamuluyo nga naga-star malapit sa area kung saan nakita ang magpakaisa, do bag-o pa kuno bambuan ang tunog. Bag-o pang van? Oo, do magambal ka bag-o, kabalo ka nga bag-o tungod linong, matinong. Oo, bambuan, do mo na. So, doay na way pa siya karag-karag abi ko na no dira, no? Yes. So, syempre, ang next nga pamangkot sa aton nga mga kauturan, Bombo Grace, sino ang sospetsado? Sino ang may interes nga magpatay sining mga persona nga ini? Although makabig naton, Bombo Grace, nga mga tunok ni sila sa sosyudad or robbery group, no? Ang mga series ang ginaangot di sa ila, ang posible series ang kinawatay sa mga subdivisions. Kaya ang mga grupo ni nila sa report naton gani Bombo Grace, may mga kabataan ni sila nga mga upod, may mga aliases pa na, di ba? May ara tong miyembro pa sang LGBT, damo sila ka grupo, may mga kabataan silang ginapanguyatan, and amo ning ginapasulod kag pasaka-saraka nila sa subdivision.
But maski pa amo sina, syempre hindi man pwedeng pamatyon na ni sila kay hindi man na amo sa kasuguan naton diri sa kalibutan, diri sa duta, kag syempre sa ibabaw, no? Hindi mo ya pwede patyon ang tawo. So sino ang may interes nga magpatay sining mga biktima, sining mga nagkalasapuan nga ini nga miyembro sang Aki Quadra Robbery Group? Anong pinaka-latest nga investigasyon, Bombo Grace, ang aton nga mga kapulisan? Bambuan, kagapon nga adlaw naging kuan tanisang update regarding sa mga founded bodies nga ginapinag-iyahan sang isa lang ka grupo nga Quadra Robbery Group. Ang subong nga latest Bambuan, wala pa gid naton matumod, no? Kung sino ang mga tao nga ara sa likod sini no nga pagpamatay sa apat ka mga biktima, no? So Bambuan, ang ila pag sining mga pilas bala no gagin ano man patagayan man sa or undergo man sa investigation wala pa man naton nakuha no kay Domingong adlaw gapon supposedly padayon isa lang kaarmas ang nag-igo ni sa ilatanan. Yes Bambuan. So ang nakuha ta nga information ang sa magpakaisa mayara nga 45 caliber Bambuan armas ang nakuha kag 9mm. So hindi ba lang basta-basta Bambuan possess no sang 45 caliber. Oo, amo gani man 45 caliber kag 9mm. Sige. So amo na lang na ang aton man hibaloon dugang kay again hindi mo niya pwede hambalon man yang tawo. In fairness man sa ilang ate merisin nila nga mapatay na sila kay mga tunok sa sosyedad di bala Bombo Grace no. May aratas ang nagakaigo nga proseso. Kisa iba nagkaka-frustrate na sa proseso, kabalo man kita nga sa previously and until now, kadamo sa mga biktima, sa mga kinawatay, bala Bombo Grace, nga hindi magwanta. Tingala ka lang kisa, sunod-sunod. Pero initanan ginaangot, abi, no? Pero syempre, dapat ipaagi sa nagkakaigo nga proseso. So, ay baloon nato na, sino naman yung mga sinoni ang may interest nga magpatay sining grupo ni Aki Quadra dugang nga investigasyon sa aton yung mga kapulisan. Anyway, yes, salamat kay Bombo Grace. May information lang okay, sige. Ang ining si alias Aki Quadra leader sang grupo, nagatinir no, gatinir man sa balay yagali si ang magpakaisa amo na siguro nga urupo ni sila. Oo, sa Vista Alegre. Yes, Bambuan. Sakto. May balay si Aki sa Vista Alegre. Yes, so posible nga ginarkilahan niya lang. Arkilahan, okay. Sige, salamat gid Bombo Grace. Yes, Bambuan, si Bombo Grace Team Labaton, nag-report live sa Mandalaga na Bacolod City para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Grace Lindo Baton sa unang hugnat sa Balitang Gidulong sa aton subong yang agadri sa aton nga padatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kay man sa Saturday puwerte mo no gainasod-asod lang nimo o may nasapuan sa Morsya o may ari naman sa Villamonte, Villa Angela, may nasapuan naman diri sa siyudad Sambago. So grabe sa isa ka adlaw asod-asod lang. So, syempre, ginangot-angot ni sa mga kapulisan ta, isa lang gali sila ka grupo, it could be nga ginplanuhan, ginpang bilin-bilin sila, no, sa aton nga mga kauturan, kag amo ni ang resulta. But, again sa mga kauturan ta, again, hindi man niya pwedeng, although, kahapon we had an interview, no, sa mga katapos ng kapulisan, naghahambal nga, kay tunok man gid ni sila mo, no, kay dugay man gid ni sila, sakit gid man ni sila sa ulo. But again, sa mga kabombo nato, na mo ning ginambal naton nga why in fairness man, no, kung mayara ni sila sa sala ang mga miyembro sa Robbery Group, syempre dapat lauton ta sila kag ipaagi sa insakto nga proseso, no. Ining si Aki Quadra. Imagine mga kabataan pagijay kung tanawon mo kung mga malamharon, no. Imagine 30 years old tapos involved sa sining Robbery Group. Ginaligar man to, kabang tanan man sa illegal nga droga, no? Ang Quadra nga apelyido, kumbaga, ever since, public knowledge man ini, magambal ka Quadra, no? Sikat man nga apelyido, driya sa syudad sa Bacolod, may kaangtanan sa mga amuniya nga mga hilikoton. But then again, syempre, dapat hibaloon gid sa aton nga mga kapulisan sino may interest, sino ang suspetsado. Hindi man pwede nga malimunaw, no, nga why na lang because ini sila yung mga tunok sa sosyedad. Dapat
matagan gid sang hostisya. Pagbalik sa aton niya nga palatuntunan, dugang pagin nga tupiko nga aton niya nga diskusyonan. Diri sa aton niya pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition. Sa aton lang nga pagpanambalik. Stand by! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige. Balik na sa aton iya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Kung diri sa aton sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga pungsod Pilipinas, no? Ginkibot kita. Right? After sang holiday, meaning sang Christmas, sang New Year, subong, kada adlaw ga record high mo. Kahapon, pinaka-latest, no? Sa bugos nga pungsod Pilipinas, 28,707 ang bago na naman nga COVID-19 cases. Meaning, nagbalik naman siya sa saka. Ini, syempre, ang isang gina-attribute dire nga tungod, nga ginahambal,
because ang Omicron variant nga nakasulod na sa aton dere. So mas marasig ang linat nanay, and aside from that, no, Bombo Kim, nagtinipon-tipon gina mga tao, nagparty-party, no? Sa dahil sa aton nag-double digit naman ganing mga kaso sa aton sa Bacolod, sa Negros, no? And amo na sa aton iya nga mga kabombo. Kung amo ni aton iya nga sitwasyon, same is true sa iban nga mga kapungsuran, sa iban nga bahin sang kalibutan. This is also happening sa Japan, sa Amerika, sa iban naman nga mga countries elsewhere. And sa iban pa nga mga update, tagdagmol man, no? Kung sa Amerika, to ka ang may ara sila sang winter storm. So, hibaloon naton sa Japan, pero tayo makadamo lang snow, no? Sa piyak nga linya. Ang aton niya nga bombo correspondent, direct tayo sa Japan, Sir Josel Palma. Sir, maayong aga, no? Welcome sa aton niya nga palatuntunan sa Bombo Reports first edition. Good morning, sir. Maayong aga bomboan, kag sa tanan nga tagpalamati sang bombo dira sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Maayong aga. 12 minutos makalipas ang oras sa alas 6 sa aga diri sa Japan, sa 6 degrees Celsius ang temperatura bomboan. Tugnaw kaayo. Yes. Gasnaw pa, sir? So far subong diri sa amon nga area wala na bomboan, no? Pero dito sa seacoast of Japan, sa western and the northern portion, may ara paghapon nga snowfall bomboan. Oo, ining snowfall, especially sang hambal mo ganin sang last Thursday, perti ka dagmol, sir, no? Madamol nga snow ang nag-igo sa Tokyo kag mga kaingod nga syudad sang Webes nga adlaw. Kag bangod sini bomboan, bali madamo ang mga airplane ang eroplano ang grounded, no? Wala sila kalupad, and then na-delayed ang mga trains, no? Kag di mayara nga masubra 52 katawo ang gindala sa hospital sa Tokyo bangod sang pagkadanlog, pagkadagdag sa mga atop, bangod sang dala inisang snowfall bomboan, no? So sa inisono sa aton nga mga otoridad sa Central Tokyo mayara nga 10 cm ang kadamulon sang snow ang damol yung gani sa duta, no? So amoy na ang kun sa diin ang ini nga level sang ang 10 cm nga level sang snow bomboan, amo ang daw wala ini mga kita sa sulod sang 4 ka tuig, no? Kay ang suno sa Japan Meteorological Agency kay ang last nga pag-issue sang warning isang 2018 pa, January 2018. So bangod sining madamol nga pag snow bomboan na ang aton Meteorological Agency nag-warning sa 23 ka mga banwa sa Tokyo nga nga mangyag halong sila, no? Kay bangod sa madanlog nga mga dalan, ang magpagsaka sang tubig, especially sa area sang Tokyoan, kaya ang Tokyoan amoy ng coastal area ina sa Tokyo, no? Okay. So ang Yokohama naman iya nag-record sang 8 cm nga kadamulon sang yellow, tapos ang Chiba 7 cm, kag sa Saitama iya mayara nga 24 ka mga tawo naman ang na-injured. Including diri ang isa ka 84 nga tigulang nga nabali ang iya nga tiil bomboan bangod kay nahulog ini siya sa iya nga bisikleta samtang siya nagabisikleta bomboan. Amoy na ang mga aton nga mga injury diri dulot sang pag snowfall sang Thursday. May mga injured yun gali kadagmol gid sir, no? Tapos may mga nagkalapornada pa nga mga flights. Pero sang saan nagbalik, nag-normalize ang mga trend nga nagkala-delay. Kaya
ang saan o siya nag-normalize ang situation? Bali, hasta kahapon bumbuan ang mga iban niya mga trains delay pa kay balan mo up to this time ang iban niya mga snow nga nagi-ice bala wala pa gid matunaw no. So amat-amat may ara pa nga mga area nga kung sa diin wala pa matunaw ang mga snow no. Okay. Diri gani sa aton ang aton nga mga alagyan gani wala pa maano no, unlike iya sa sa kalsadang minaagyan sa masalakyan. Nagmala na iya kay nagagamit sila sang during sang pag snow nagagamit sila sang snow tire no. Ang salakyan nila ginagamitan nila sang kadena para nga at least yun magdalaga ng salakyan hindi siya magdanlog. So sa padayon nga agiti syempre nagmala so mina nga okay niya ang mga dalan pero ang iyaya sang naagyan sang mga tawo may ara pa yang waay pagid maano bumbuan wala pa matunaw kaya especially ang sa mga higad-higad balati amo na nga kung huipon sang hangin medyo matugnaw pa bumbuan. Okay. Pero sa kay ti dugay ka na dira iya sir no, delikada ka na dira iya sa Japan. Pero kung sa amo ni nga tiyempo, makabigyo na niya sir nga normal nga sitwasyon. Bali diri iya ang aton diri kay every winter winter season diri bumbuan. Bali may ara kita yang ano nga seasonal nga nagaamugid man na siya no. Every January kag February naga-snowfall gid man dire no. Pero kung kaisa hindi masyado ang pagtupa bala. So ang ini nga time sa Tokyo first ini nga ano within 4 years no. First ini nga kadamulon niya bumbuan no. So damol gid man siya subong niya which is hindi ni siya normal. Yes. Nga snowfall. All right. So that's why nga until subong kay tungod sa kadamol niya medyo ulo apektado pa kamo no. Pero hopefully hindi na magsagi. Sige pero wala naman ga snow sir no. I mean why naman siya wala naman may naga-contribute nga mas magdamol pag idya ang ang tupa sa duta bala sang snow. Subong wala na bumbuan kay wala naman subong sang forecast sang may ara ang another snowfall diri wala pa so hopefully matunaw na initanan kag mangin safety ng aton nga mga nagaalagi bala nga mga ano kay baamo diri ang aton nga mga katigulangan babae lalaki man nagabisikleta na sila bumbuan pakadto kundi na sila magpaninda so nagabisikleta na sila and not only ang mga katigulangan also ang mga estudyante bumbuan nagabisikleta na sila pakadto sa mga stations no so amoy na ang delikado kung ano kay slippery katama ay ang nag-icy roads no. So amoy na ang delikado sa mga aton nga mga goers no. So amoy na nga hopefully tunaw na initanan kag ayon ang dalan. Okay, sige. Liton kita sa isa naman ka update sir. Updated ka man no kita diri sa Pilipinas no nakibot naman kita nga kadamo naman niya sang kaso sang COVID. Kamusta kamo dira sa Japan? When it comes sa corona cases naman diri bumbuan, ang reported infected sang corona virus diri sa Tokyo nagtaas ang 15 ka pilo no sa sulod sang isa ka semana. 15 ka pilo ha? Grabe. Yes, so nagsaka gid ya. Ang Tokyo kahapon may reported nga 1,224 cases kag ang usa ka may 880 suno sa Japan Meteorological Agency.
kag ang iban nga mga rehiyon diri Bumbuan mayara man nga mga reported cases of infections nga kun sa diin ang pungsod nagsulod sa ika-6th wave sang pandemic. Kung sa diin ang Omicron variant ang padayon nga nagalapta, no? So subong Bumbuan sobra na kita diri 1,000 cases ang mga Omicron, no, nga infected with Omicron variants. So ang kabilugan nga kaso sang infected kahapon naglabot sa 8,480 suno sa agency. So amoy ni ang pinakamataas nga kaso halin sang September Bumbuan. So ang Southern Island Prefecture sang Okinawa ang may naka-record man nga 1,758 cases sa ikatatlo na ini nga sunod-sunod nga inadlaw Bumbuan. Samtang sa Western Prefecture sang Hiroshima ang may 547 kaso. Angot dire ang prefecture sang Okinawa, pila kabahin sang Hiroshima kag ang kalapit nga prefecture ang sang Yamaguchi ang ginpaidalom sa quasi state of emergency Bumbuan, no? So ang ini nga quasi state of emergency nagumpisa kahapon nga adlaw kag ini magatapos tubtob sa January 31. Sa idalom sang quasi state of emergency, ang mga dining establishments o kon restaurants ang gin-request nga panubuan ang ilang business hours kag dumilian o kon untaton ang pagserbi sang alcohol. Suno sa gobernador sang tatlo ka prefecture, nagasuspitsa sila nga ang paglaptas sang COVID-19 infections naghalin sa US bases sa Okinawa kag Yamaguchi nga nagresulta sang pagtaas ang local infections Bumbuan. So ang US forces personnel nga nag-abot diri sa Japan Bumbuan ang gin-exempt abi nila ini, no? Gin-exempt nila ini sa corona testing, no? Sang pag-abot nila. So bangod sina Bumbuan nagkaroon ng cluster sa base, no, sang infection nga ininatabo sa isa ka base sa Okinawa sang December. Amo na ang nag-udyok sa Japanese government nga para mag-request sang maid-id nga antivirus measures sa mga US military bases kag pagbutang sang curfew sa mga bases sa pungsod, no. So ang US forces in Okinawa nag-confirm sang 302 coronavirus cases sa sulod sang isa ka adlaw sang Sabado nga nagdala sa 4,583 cumulative accounts na subong ang cases sa bases sa Okinawa US forces base nila Bumbuan. Meaning to say, Sir Josel, initanan, ang ginatanaw nga rason, diri mo naman niyang Omicron nga dasig siya nga naglapta dira. Yes, Bumbuan, no, kay ang Omicron mas faster ang iyang nga pag transmit. So may na nga daw nag-cluster sa US bases. So may na nga kay ini bangod man kay gin-exempt sila nga pag-abot nila diri gin-exempt sila sa testing. So ang minasubong gin-istrikto na subong ang tanan niya based not only didto sa Okinawa kag sa Yamaguchi o ang diri sa aton niya malapit diri sa Tokyo man sa Yokota base pati ang sa Zama kag sa diri nga base sa Atsugi sa Kanagawa ang ginpangtagaan na sila sa mga curfew para malimit ang hulag sa mga kung wala sila sa mga obra Bumbuan, no? So kag para madali ang pag-contact tracing sa ila, so gintagaan sila sang curfew kag amoy na ang subong nagahigpit gid ang aton nga government para nga ma-contain ining abot sang 6th wave nga coronavirus sa Bumbuan.
Okay, sige. So anyway, Sir Josel, thank you so much for your time. Sa subong naman iyang aga. Salamat, Gid. Maayong aga lang kag padayon lang kamo nga pagpamati diri sa madala naton nga update diri kagikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radio Bombo. Maramo gid nga salamat sa aton nga Bombo International Correspondent Sir Josel Palma. No? So, hindi lang kita dali sa Pilipinas, ang iban nga mga pongsoran, just like Japan, stricto naman sila liwat, no? Testing naman sila liwat, di ka naman basta-basta makasulod, no? So, amo naman ang ila sa nga sitwasyon dito, kay batian taman no Sir Josel, pila ka pilo, no? Ang kaso naman nila subong niya sa may Japan. Plus nga, patok damo lang snow, may mga injuries pa sila. So, gas-snow man gid yas amo ni because winter, gas-snow man gid. Pero hindi siya pareho sinibala nga natabo sa ilang so sa kabagadag mo 10 inches. Do pari man pala sa Amerika, amo maning natabo last week, no, sa aton nga mga kabombo. Okay, sige, no? So, parayon sa ato nga pala tuntunan, diri lamang sa Bombo Report sa first edition. Pero klaruhon naton, balikan naman naton ang patrol, si Bombo Rain. Pero klaruhon naton sa mga kabombo ta. Wala sang lockdown sa aton ha, sa Bacolod, sa Negros. Kay, again, sang weekend, sus kadamo din do. Sa social media, damo din na nga pinamangkot ay nano ni may lockdown, ano ning plastada sini, no? Sa aton yung mga kabombo, pero wala, no? Pero ang sure lang gid diriya sa travel guidelines naton, syempre balik naman niya sa restrictions, just like kung halin ka sa alert level 3 nga lugar, kinahanglanon mo ang negative nga RT-PCR test, no, sa aton nga mga kauturan. Pero kung alert level 2 man ang abing imo ginhalinan, way manasang problema kay hindi mo nang kinahanglan nga sang negative RT-PCR test magsurod ka diri sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. But today, ma-expect kita sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo sang revised nga guidelines, no? Revised iya mga kabinan nga guidelines agud nga ano ni pagtawag sa nahanungod bala sa travel. Kay man, kung government employee ka, kung may travel order ka, kung government employee ka, hindi na kinahanglan sang revised nga negative RT-PCR test. Amo na sa Executive Order number 1 ni Mayor Bing Lunaria sa subong nga tuig 2022. Pero, ang ginatanaw dire, kay base bala mag-create, posible sa meeting sa Emergency Operations Center, base mag-create sang amuman sa gihapon, no, may exempt ka. So, ang possibility mayara sang ipagwa nga Executive Order number 1 pero may -A. So, revised na siya. Kaya amo ning gin-announce kahapon ni EOC Executive Director M. Ang. So, as to sa revision, hibaloon lang naton no, sa aton iya nga mga kabombo kay way pa managwa ang executive order. Anyway, balikan nato ng patrol si Bombo Rain Selpama sa dugang report. Bombo Rain, please go ahead. Good morning, no. Isa naman ka by bus operation nagipatagayon sa Binalbagan, Bomboan, especially sa crossing Sumakwel, Barangay San Jose, Binalbagan, Negros Occidental. Ginkilala ining suspitsado Bomboan si Foresto Prospero Y. Diaz, 42 anyos, kag residente sang amo nga lugar Bomboan. Ang suspitsado ang narakuhaan sang 6 kasasi nga ginapatihan shabu, isa ka pouch, no, Bomboan, kag isa ka color black nga Kawasaki motorcycle iya ginadala nga wala ini sang mga dokumento Bomboan. Kag ining suspitsado karon ang nakahunong na sa Binalbagan Police Station para sa proper disposition Bomboan. Katuan naton ang isa pa ka balita naton Bomboan, arestado man sa gihapon ang isa ka wanted person sa Banwa sang Ilog. Natabo ini ang pag-aresto sa suspitsado Bomboan sa Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental. Ginkilala ining suspitsado si Ruben Vidal
lalaki kag married ini siya bomboan 45 anyos kag residente sang Porocori, Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental. Ang ini nga suspitsado ang gapangatubang sa kaso nga alarm and scandal nga issue ni Honorable Mavel B. Mahakuron, presiding judge. Maharukon. Maharoko na bomboan presiding judge sang Ilog Candoni na bomboan kagini ang gipagawa sang January 7, 2022 lang bomboan. Kagini suspensado ang nakaunong nakaron sa Ilog Police Station para sa proper disposition bomboan. Okay, sige. Before ka mag-extra, Bombo Rain, wala man ga ulan? Yes, Bomboano, direta karon nakahamtang sa tubang sang plaza, likod sang Police Station 1. Maayo diri ang tiyempo, medyo mabulubog na lang Bomboan. Okay, sige. No? So, biyahe sang salakyan, 5:30 na subong, madamo-damo na? Yes, Bomboan, gamat-amat na no ang mga kauturan naton, no gasinakay agod nga mag-duty ini goro Bomboan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Rainsel. Ini ang report nagikan sa patrol. Ini si Bombo Rainsel Pama nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat sa kay Bombo Rainsel Lobaton, no? Lobaton, hindi na ko sila ni Bombo Grace ba. Bombo Rainsel Pama sa dugang iya nga balita gindro sa aton subong yang aga dri sa aton iya palatuntunan sa Bombo report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Dugay-dugay, yari naman niya mga kabinan ng aton mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas, para sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong iya nga aga. Ang aton niya flagship station, ang Bombo Radyo Iloilo, subong man, aton mga sister stations, ang Bombo Radyo Rojas, kag Bombo Radyo Calibo. Ibalaon taman ang pila ka latest ng mga development, no, sa kag update sa aton yang mga sister stations diri sa aton sa Bombo Radyo Western Visayas. Almost pulo pariho kita, especially in Iloilo City, ngayara naman iya mga kabinan sa alert level 3, no. So which means kung ang mga taga Iloilo City magkanto sa aton diri sa Bacolod City, kinanglanon nila sang negative RT-PCR test. Pero kita sa Bacolod, again, no, sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo, amo na ang aton iyang requirements. Sige, yari ng aton mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas. Welcome, good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan! Sa liwat, welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Una, no, Bombo Lindsay sang weekend, especially sang Saturday, perting maning mga balita sa amon diri kay ti. Hindi lang isa, duha, kundi 4 gid ang mga nagkalasapuan sa nagkalasapuan patay, no, sa mga nagkalain-lain nga bahin sa amon diri nga sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Kay man sang Saturday, no, sang aga may nasapuan didto iya sa may barangay Blumentritt, Banwasang Murcia nga patay na, way na sang kabuhi. Ang magpakaisa nga si John Del kag Lionel Raffles, no? Ti mga lamharon pa ni 25, 26 anyos. And then, sa sinaman nga adlaw, may nasapuan man diri sa may Villa Angela Subdivision sa Barangay Villamonte, syudad sa Bacolod. Amo ni si Aki Quadra nga leader sang Aki Quadra Robbery Group AB. And then, pag may nasapuan pagid, na report pagid nga isa man ka persona si Rene Boy alias Rene Boy alias Kugan, no? Nasapuan man siya sa may syudad Sambago. So Rene Boy Dasilio.
So meaning apat ni sila tanan. And then sang gintaod-taod sa mga kapulisan ginatanaw nila sila ni tanan ti yara sa idalom abis ang liderato ni Aki Quadra sa sining Aki Quadra Robbery Group nga amo maning sa puan sa barangay Villamonte. Di subong ang ginahibalo sa mga ginahibalo sang kapulisan, although sa mga nagklainain nga bahin sa syudad sa Bacolod ni sila nagkala sa puan, pero sino ang may interes, sino ni nagpamatay sa ila kay ang gamit sining pagpatay sa ila 45 kalibre ng armas tutang kag 9mm kaysang midnight ang ining mga nagkalasapuan ng mga residente man nga nakabati sa Murcia, diri iya sa may Bago kag diri sa may Villa Angela sa syudad sa Bacolod. Pero syempre sang aga na yan na report nga amo na nga nasapuan ni sila kay isang gabi nga na sang midnight nga na way man na nagwa ang mga pumuluyo abi kay ti ginakulbaan man sila. Kag subong man sa lugang panamon diri nga balita ang diri sa amon sa may probinsya sa Negros Occidental may pulo ka mga police chiefs nga mga ginpang reshuffle no sa diri sa bahin niya sa probinsya sa Negros Occidental. Tuuna na diri si Colonel Romy Palgue na relieve siya sa iya sining pwesto abi bilang Negros Occidental Police Provincial Office Director effective kahapon January 9. Isa siya sa mga provincial directors diri man sa aton sa Western Visayas nga naapektuhan sining reshuffling nga nagserbe diri sa probinsya sa Negros Occidental since June of 2020. Si Colonel Leo Pamitan, amo ni siya ang acting director sa Diraman sang Capiz Police Provincial Office ang maga-replace diri sa kay Colonel Palgue bilang NOCPO director. And subong man may pulo man ka mga police station sa idalom sang Negros Occidental Police Provincial Office nga may mga bag-o man nga mga officer in charge. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita sa may syudad sa Bacolod ti ginaklaro manihalin pa kahapon halin pa sang Saturday sa Bacolod City Government nga wala sang lockdown kay kabalo ka bombolinsi sa social media kadamo gid mga patalang no gambal may lockdown amo ni madeklara ang national government sige niklaro na siya pero ang klaro diri kundi nagpagwa si Mayor Bing Lunardia sa Executive Order number 1 ang pinakaunang executive order sa tuig 2022 pero ang may posible may revision diri i-revise ini so mapagwa sa Executive Order number 1-A especially sa guidelines no kay kun halin ka sa alert level 3 nga lugar especially halin dira abi like for example sa inyo dira sa Iloilo City kay alert level 3 pagsulod yun diri sa Bacolod ang kinahanglan sang negative RT-PCR test pero bombolinsi ang isa dira sa somehow nga ginhatagan lenient especially ang city government kung ikaw abi may travel order ka nga gaw ubra ka sa gobyerno or government official ka pero ginatan-aw diri sang EOC nga kinanglan gid siya dapat maski kung government kung may travel order man kung gatrabaho ka sa gobyerno bas kinahanglanon dapat may RT-PCR so posible amo nang revision nga ina nga gina-expectar nga ipagwa subong nga adlaw. So amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Maraming salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombolinsi. Kag maayo nga aga, Bombo Radio Western Visayas nga amon diri ang mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos namon nga probinsya sang Capiz. Subong adlaw Enero 10 magasugod na diri samon sa bugos na gid nga probinsya iningi na pagwa nga Executive Order number 001 series of 2022 sa amon ng gobernador with Governor Esteban Evan Contreras II may kang tanay no sa sining pagmando na pagpaidalom or patigayon sang no vaccine no entry policy sa tanan na gid namon diri nga pampubliko kag pribado nga talatapan o kon establishmento komersyal. Support silingon, required na gid diri sa amon iya nga magsulod sa mga public kag private offices nga magpresentar sang ila nga vaccination card o kon Vaxcert PH. Pag sa mga hindi bakunado iya ti required sila nga magpresentar sang negative nga resulta sang ilang nga RT-PCR test kag ina dapat
ano gid lamang no kumbaga ma-expire balahaw after 14 days kay kada 14 days dapat idalom sila sa RT-PCR. Sa mga inbound traveler naman, ini pila lang ka mga salient points sa executive order na gipapanaog sa namon nga gobernador sa mga inbound traveler naman diri outside Panay Island. Amo na subong naman masugod nga required naman ang RT-PCR test result negative, bakunado man o kon hindi. Bisan pa nagkapag-booster shot ka dira, sa gihapon required nga magsumiter sang negative nga resulta sa RT-PCR test nga ginpatigayon 3 ka adlaw o kon 72 hours antes magsulod diri sa amon nga probinsya. Ato kang amon diri nga balita, nagauso naman ng mga pagkinawatay diri sa amon nga syudad na do laylo ini nagligad nga mga semana pero subong Enero. May ara naman sang motor nap nga motor dira sa may bahin sang kilometer 2 Barangay Lawaan sini nga syudad. Nakitaan sa CCTV footage kung sa diin ganiti wala kahadlok no nga ginsulod sang isa ka wala pa makilala nga persona, although may ara sa mga lida ang amon nga mga kapulisan ang isa ka ugsaran ang ugsaran kay man ara nagka-park gani ang isa ka Suzuki Raider 150 nagaduag itom nga motorsiklo kay natabo gani no alas 2 ka aganhon ginapanagiyahan no ni Rene Boy Balana ang amo gani nga junior ang amo nga motorsiklo kagagin park na ini alas 9 sang gabi sa nagligad nga adlaw ay pagkaagayawa ay naya ang iya nga motorsiklo. Kaga mo na nakita sa CCTV nga mga tak na alas 2 ginkuha ya sang isa ka lalaki. Kaga speaking of mga gin-relieve no nga mga provincial director diri sa aton sa Western Visayas ang amon man dira nga acting provincial director sang Capiz Police Provincial Office nga si Police Colonel Lodemer Lianeta ang gin-relieve naman sa pagiging provincial director, although why pa ni siya maisa ka tuig diri sa amon iya nga probinsya. Talusan man ini siya diri sang bag-o naman no nga police police director diri sa amon nga probinsya. Kag ang ganba naman so far wala man sang mga nadakpan pagit no nga nagabayulara sang ganban diri sa amon iya nga pagpatigayon sang checkpoint sang mga kapulisan sa bugos namon diri nga probinsya. So para mo ng mga balita diri sa amon nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomborita Bombo Radyo Rojas sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay ang mga nagapuna namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo no kagabilog nga probinsya sang Aklan may kantanan tumala sa kumanamon no kaso sang COVID-19 diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Tinadugangan kami kagapon sang nagabot sa 77 no sample tested sang nagligad to kadlaw sang Sabado 162 no out of 162 77 ang nagpositibo sa COVID-19 kag may isa ka namatay no so Kalibo kag Malay ang mayara nga pinakadamo subong nga active cases diri samon sa probinsya sang Aklan. Kag sa dugang pagid namon diri man nga mga balita no ang may kantanan to sa natabo nga shooting incident sa may barangay Rosario Banwa sa Malinaw sa diin no dead on the spot ang 62 anyos nga lolo matapos ini nga tirohon sang wala pa makilala nga gunman sang aton nga taga Malinaw PNP. Bali nakilalang biktima nga sino nito Salvador Namay, residente nasang sitio Fatima Barangay Bulabod Banwa sa Malinaw. Kagas kung sa diin initial investigation sang taga Malinaw PNP no nga samtang nagapaningkangon pakadto tani magasimpang ini nga lolo kagapon sang aga mga past 7 no
ti matapos to nga daw patakason mo ang ina nga lugar kag nakatsinelas lang ina nga biktima, may upod nga duha niyang kabataan, tingin papauna na to kay siyempre tigulang na kag nagakabitas ang iyang tsinelas, kay man madanlog ang dalan, so una na lang kamo to masunod lang ako siling sang ini nga biktima. Di makataliwan ang pila ka mga minutos, amo to nga nakabati na lang sila sang 3 kalupok sang baril, kag mo to nakita na lang nila ang ilang amay nga wala na sang kabuhi. Inisal nga pag-usisa daw duha ka bala ang migo sina nga biktima, kag subong under investigation pa sa otoridad kung sino gid ang may kimuan sina nga krimen kag ano ang iyang madalom nga motibo. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita ang ang gintakaw nga motor dira sa may part sang Kapis na recover diri kagabi sa may Banwasang Kalibo. Kay man ang suspect nga si Ricky Matutis, 19 anyos, kag residente na sang allegedly so gina sang samon sa otoridad ang amo nang statement nga daw taga-kuan kuno siya si certain Ricky Matutis, 19 anyos, kag siling niya taga San Jose Mindoro kuno siya, kag may upod siya nga 16 anyos nga kuan man lalaki bata, kag ginasugid taga Banwa ina sang nabas diri sa amon sa Aklan. Initial nga pag-usisa kay man curfew diri sa amon alas 9 so nag-agi sila didto pa sa tubad ngan sa amon nga Kalibo PNP, kag mo na siyempre ginpara ginpormahan nga balaan nyo nga curfew na kay 10:40 na sang kagabihon. So ginpa-invite sila sa pasulod sa police station kag investigar, kag daw ay sa kwan malang hulag sang ina nga si certain Ricky Matutis, kag ang motor nga ginasakyan na muna nga Raider nga 150 kag kulay itom daw may mga lastro na, so nagkuan ang instinct sang pulis nga daw basiking takawan so mo to ginbukad tong U-Box na found out nga ang dokumento nakapangalan sa kay Rene Boy Balana sang Lawaan Roa City, Capiz. Amo na gayang nagapanag-iya, tina-coordinate na ang Kalibo PNP dira sa Capiz police station. Kag subject nga gaton over ang ina nga motor kag upod ang duha ka mga persona para sa pag-imbestigar man sang mga otoridad dira sa Capiz. Kag sa dugang namon nga mga balita sa Makato may amon to nga buwan naman kagapon sang alas 12 sang aga nagpangayo sang police assistance ang kapitan sang Barangay Kalimbahan Makato kay Kapitan Gilardo nga mo to may natukiban sila nga sa likod balay-bala nila kay man naagahan sila kay preparation kagapon sang ginatawag ati-atihan di Makato. So way sang mga way sang mga muna sadsad, so ang ginhimo na lang ang imahe ni Sir Santo Niño saylo-saylo sa kada barangay. So ang unang nga barangay dira sa may Kalimbahan Makato kamuto nga perti ang pagpreparar natukiban to sa likod nga daw may yara nga way nila ma-identify nga lalaki nga nagalingling to tigin tawagan sang pulis kag amuto nga natukiban nga si certain Ricky Harry Taladtad, 27 anyos, kag taga-Tina Makato moto nga ginbukad ang iya bag, may bagal ito sa likod kag may unod nga homemade shotgun kag karet. So mo to ang una namon yung buhay naman sa muna nga violation sa COMELEC gun ban. Subong aga iga-inquest na ang ina nga nangin subject. Amo lang ni so far amon nga man nagapauna nga mga balita diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. At po nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Kay ang Iloilo Police Provincial Office Director nga si Police Colonel Gilbert Guerrero ang ginrelieve man sa pwesto kag siyang pagatalusan ni Police Colonel Adrian Acolyador. Ginathag ni Police Lieutenant Colonel Ornel Soles ang Pier 06 ang spokesperson sa Pier 06 nga tiiniya kabahin sang career advancement sang Philippine National Police nga pag-relieve sila sa ilang pwesto kung masobra na sila sa isa ka tuig nga pag-serbisyo. Kaya napakigangutan man naton ang Bureau of Fire Protection Region 6 kung sa diin ang fire incidents nga na-record riya sa may Western Visayas. Ipaanggid sang 2020 kag 2021 nagnubo ang fire incidents o kung fire cases sang 2021. Halin sa 1,372 ka mga fire incidents na record sang Bureau of Fire Protection ang 1,320 ka
ka mga fire cases. So 3.79% gidiri nagnubo ang ining sunog na na-record sa Bureau of Fire Protection. However, nagtaas naman, gulpi lang yan nagtimbuok ang value sang damage na natugas ang sunog, humaling sa 1.3 million pesos sang 2020. Gulpi lang yan nag 1 billion pesos ang value sang damage na natugas sang sunog. Kagdari sa amon, subong nga adlaw, pag may ara sang monitoring ang LTO kagang LTFRB sa bahin sa mga depampasahero nga jeep nga wala nagasunod sa 70% ka seating capacity. Kung hindi sila magsunod, kung may magalapas, kung may sobra sila sa 70% seating capacity, may ara sila nga pinalidad sa LTFRB. Magahatag ini sila sa pinalidad nga 5,000 pesos. Sa LTO, 6,000 pesos naman niya ang idagdag nila nga pinalidad. Kagti may ara man sa transport sector namon diri nga bahin, may ara sa magapatuman man subong adlaw sang no vaccine, no ride policy. Dariya sa amon, ti madamo naman sa mga tawo kag mga pasahero ang nagwangal bangod sa sini nga mga pagsulundan. Sa bahin sang Guimaras, umpisa man subong nga adlaw Enero 10, hindi naman to sila magpasulod sang mga wala na bakunahan. Ang ang mapasulod lang nila dito sa ilang probinsya, amo lamang ang mga fully vaccinated individuals. Tidara sa inyo sa may Bacolod, Bomboan, ginapatuman nyo man ang 70% seating capacity sa gyapon sa mga depampasahero nga jeep. So far, Bombolin City, amo na dapat, no, 70% nga seating capacity, pero okay, sa may mga ara gid na iyang do naga-dinas-o kanay man, pero ibaloon man namon especially no subong kag sa mga masunod nga mga inadlaw kay debla mayara gani isang bag-o naman ipagwa nga executive order ang amo ni alcalde syudad sa Bacolod, especially kun halin dira sa inyo kag alin sa mga alert level 3 nga mga lugar, no, istriktuhan na gido pangudalay gini subong Bombolinsi kay do kada adlaw do nagka-record high na lang kita sang COVID kapon tas taas naman yang kaso sang COVID-19 Bombolinsi sa bilog nga pungsod Pilipinas. Amogid Bomboan, kaki dari sa amon, sa nasaling ko na ang transport group dari sa amon, magapatuman niya subong nga adlaw sa no vaccine, no ride policy sa mga dipampasero nga jeep. Dara man sa Rojas, kamusta dara yung pagbaton sa mga tawo, mga pumuluyo ninyo sa pagpatuman man sa no vaccine, no entry policy sa mga establishmento komersyal dara sa inyo? Diri sa amon Bombolinsi, no, subong sa Bugos nga probinsya ining no vaccine, no entry sa mga private kag public establishments kag mga opisina diri. Pero pagabot Maria sa amon nga transportation, ito wala niya nakasaad no nga no vaccine, no ride. Kaya mo minagani ang pila ka suggestions nga amon diri nga mga pumuluyo nga ginastriktuhan diri ang no vaccine, no entry sa mga establishmento, mga opisina. Pero ano naman iniya ang sa sa mga transportasyon namon diri kay man bisan tuod nga 70% capacity gid lamang diri ay why gid ginasunod no sang pila diri ka mga driver man no sang mga mga buses no jeepneys, especially bala kun mga last trip na waay mo na makita ang 70% capacity Bombolinsi. Amo man na gani sa nasaling naton diri nga tibasi wala subong lamang nga adlaw magapatuman o kung maga-check yara ang ining mga LTO kag LTFRB kung bala nagasunod gid man ang mga dipampasahero nga jeep o kung mga drivers naton nga nagabiyahe sa dipampasahero nga jeep kag possible nga tibasi kung mga rush hour na magirinutok man sa gihapon ang ining mga mga sulod sa jeep namon diri sa may syudad sang Iloilo kag ang magluwas sina may ara pa gid sang ginpapanaog nga mando si Mayor Jerry Trias o kung nag-request sa mga mga buskers bala ini bala man naga-perform live nga nagakanta-kanta diri sa may mall nga nagapangayo abi sa mga donasyon kating iba na diri na sa nanotisyahan nila wala man ini wala naga-engganyo sa mga damo nga tawo ginalaktan man lang ini sila galabay-labay pero ginag-request si Mayor Trias nga pauntaton ang ini mga buskers sa pag-perform nila humalin subong nga adlaw tubtob sa January 15. Ti nagawangal man ng ibang mga buskers kung ano yang mga livelihood abi nga mahatag sa ila or ano nga mga alternatibo ang mahatag sa ila sang Iloilo City Government. Kaya mo niya ang pila sa mga pagpanghugot dari sa amon sa may syudad sang Iloilo. Daraya sa maya Aklan o kung Kalibo, Bombo Leonard, kamusta daraya ang mga restrictions dara sa inyo?
diri sa amon Bombo Radio Western Visayas Bombolinsi no. Diri sa amon sandig sa ginpagawa nga Executive Order number 001 series of 2022 sa amon gobernador sa kay Governor Joven Miraflores nga muna no ang curfew instead nga kanto inubo kami sa alas 9 sang gabi tubtob alas 4 sa aga no pag may mga diri sa establishment bila sa Kalibo nagapatuman ang iba no nga no vaccine no entry kag may mga public market kami sa iban nga mga banwa nga muna may pagpangita sang vaccination no card bala so kung wala ka sang ginapresentar nga vaccination card hindi ka gidya kasulod man kag ang pag-abot sa transportation dapat muna 70% pero ang iban nagasunod no pero ang iban kay man paglagpas na sa banwas ng Kalibo kay man way man sang mga checkpoint ang iban nagapasabit may mga sakwan pagani daw 100% nagidani kon ang iban no sa kapag abot sa Kalibo 70 pag abot sa ibang banwa may mga pasakay pa sila so muna way ang iban way man na-maintain ang social distancing diri sa amon Bombolinsi. Sige. Alang-alang na gid ang ako nga siyang point di ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. So, naman kita yung mga kabinamin na bilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Maging kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga-Libert. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Lunes, Enero 10, 2022. Kagkaroon sa ito na nga mga Pangulong dinalaan sa top story of the day. Siyam ka mga kabataan nalakip sa 19 nga nagkalamatay sa pagkasunog sa apartment building sa New York City, USA. Sa mga nagapangunang nga balita lokal, Bacolod City Police Office, wala pa sa natumod nga motibo angot sa pagtumba sa leader kag 3 ka miyembro sang Aki Quadra Robbery Group sang Sabado. Bacolod Police Station 2, aminado nga dako ang epekto sa kamatay ni Arnold Aki Quadra. Police Colonel Romy Palge ginrelieve naman bilang Provincial Director sa Negros Occidental Police Provincial Office. Buslan ni Police Colonel Leo Pamitan. Police Major Will Culanaga ginrelieve naman bilang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Mga police station sa Negros Occidental hugot nga nagapanigan sang checkpoint kadungan sa pagsugod sang election period. Samtang Mayor Isko Moreno nagalam nga mabuksan ng Arozeros Urban Forest Park. Sa mga nagapangunang nga balita national, Malacanang nagatag nga peke nagalaptang audio clip angot sa total lockdown. Infectious diseases specialist, aminado nga safe ang pagpanubos ng isolation kag quarantine period sa fully vaccinated health workers. Paglibre sang COVID antigen testing ginkonsiderar sang DILG. Kampo ni Anay Senador Bongbong Marcos nagdepensa angon sa pag-absent sa presidential aspirant sa preliminary conference ng COMELEC. Sa mga nagapangunang nga balita international, patay bangod sa nagapadayon nga hublag protesta sa Kazakhstan, naglapaw na sa 160. Estados Unidos nakanda na nga mag-istorya sa Russia angon sa missile system kag military exercises. Balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo may big time price hike na naman buwas sa aga. Balita sa inang pang Premier Volleyball League, nagkaplano nga magpatigayan sang 3 ka conference sa second season. Balita sa entertainment, actress comedian nga si Kenny Pangilinan liwat na naman nga nagpositibo sa COVID-19. Sa balitang espesyal, 85 anyos nga lolo sa India, ka-12 na magpatublok sang COVID vaccine, apang hindi pagyapon kontento. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 10:05 minutos nang nakaligad sa taknang saga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din man kabunga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagaron sa mga detalye na sang mga balita kapod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa ito na nga top story of the day sa balita international. Kadto kita sa New York City. 19 ka mga individual na nadulan sang kabuhi kalakip na ang siyam ka mga kabataan kasunod sang pagkasunog sang high-rise Bronx apartment building. Kasanto sa mga opisyal makabiisa sa pinakamalala sa sulod lang sang 30 katuig. Sunog kay Mayor Eric Adams, ini ang isa na sa pinakamalala nga sunog nga nasaksihan sa modern times sa syudad sang New York. Gin-identify sa Commissioner sa New York City Fire Department ang hindi magdubo sa 63 ka mga inisyal nga biktima nga ginabulong bangod sa nanarisar nga injuries bangod sa aso kag kalayo. Hindi magdubo sa 32 gikan sa 63 ang injured, samtang 5 ang nagindala sa nanarisar nga ospital bangod sa malala nga kahimtangan. Dugang nga mga detalye zini bantayan dugay-dugay diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 7 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Wala pa sang tulid nga motibo ginlantaw sa Bacolod City Police Office tuhoy sa pagkamatay sang lider kag 3 ka mga miyembro sang Arnold Aki Quadra Robbery Group nga amo ang naligar responsable sa seryes ng hold-up sa syudad sang Bacolod. Pasado na 6:30 sang Sabado sang aga nasapon ang bangkay sa magpakaisang Jundel Raffles kag Lionel Raffles Jr. sa dalan sa tunga sang kampo sang Tubo sa Sitio Lango, Barangay Blumentit, Banwa sang Murcia. Nakabaklid si Jundel kag may igos ang tiro sa likod, ulo kag iban pa nga bahin sang lawas, samtang sa unhan naman sini nasapon naman ang bangkay sang iya pakaisang si Lionel Raffles.
Ini ang gisundan sa pagkasapos ang bangkay sa ginatudlo leader sang grupo nga si Arnold Aki Cuadra sa igad sang suba sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod, pasado las 7 sang aga. Si Cuadra may igo man sang bala sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas. Kahapon sang kaagahon ni Saman kay napahayag miyembro sang Aki Cuadra Robbery Group ang gintiro malapit sa kanal sang irigasyon sa Purok Malipayan, Barangay Atipuluan, siyudad sang Bago. Siya ang ginkilala kay Rene Boy Dasilio o kung alias Kugan, 30 anyos kang residente sa Villa Homes, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginpahayag sini nga mayroon sang 4 ka mga standing warrant of arrest si Arnold Cuadra nga ginalakipan sang kaso may kaltanan sa illegal nga droga kag pagpangawat. So sa iya posible nga pagkaupdanan man sini ang naghimo sa iya kay mayara sila sang laina isang buot. So kay Martir, wala pa sila sang tulid nga motibo apang may impormasyon ini nga may pag-ilinaway nga natabo sa ila kag luyag na nga magalin sang iban nga mga miyembro. Wala man sini ginadula posibilidad nga iban pagid nga grupo ang naghimo sini. So sa BCPO Director, madamo sang modus ang Cuadra Robbery Group kag natabo sa ilang nagapakita lamang nga kung hindi maayo ang imo ginhimo magabalik gid ini sa imo. Mga amo na nga mga modus operandi so kadugay nga ginaobra nila, siguro basta hindi man mayong ginaobra mo siya gabalik mo sila malana iyang dalom da nga ginahimo wala man takabalo sinabumboda mo pa na isa man na sa aton nga gulong ginatutukan man but so far do wala pa man tayo info about that. Si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Dako ang mangin epekto sang pagkapatay sang leader sang Cuadra Robbery Group sa Barangay 2, siyudad sa Bacolod. Sunod sa Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Captain Paul Vincent Pendon, apisang nga wala inigin kalipay ang natabo kay Arnold Aki Cuadra. Mayo ini nga ginbut o kung nga ginbutang ilabi na para sa Barangay 2. Kung sa rin ini nagapuyo bangod kun kaisa, nado ka mga tao magpanugid sang matuod kun may makrimen bangod kay Aki. Sunod kay Pendona, mas kinakadukan pa ini sa mga pumuluyo sang sa mga kapulisan. Sunod sa iya, madugay na nga ginahunting sang mga otoridad ang leader sang robbery group. Kagantis pa man nagabot sa Bacolod si Pendona, kilala na ini nga kriminal. Sunod sa iya, nalakip sa top 3 most wanted persons sang Station 2 si Cuadra. Kagyaraman ini sa top 10 sang Bacolod City Police Office. Sunod riya, maayo nga nadula na si Cuadra kag nahatagan sang hustisya ang maging pangkawatan sang grupo. Wala man sini nakalipay ang gindangatan ni Aki. Apang sunod sa Station Commander, ining iya ginpili nga dalan gani iya man nakuha ang konsekwensya. Aminado ini nga may mga miyembro pa sang robbery group nga nagapabiling nga aktibo. Apang naglaom ini nga hindi na sila magpadayon bangod wala na sang ila leader. Sa pag-assess ko diriya sa Station 2, may dako gyang bagay nga nadula tungod kay wala na si Aki. Kay isa hadlok ang mga tawo da sa area sa barangay to nga magsugid sang matuod tungod kay ara gani si Aki. Bagagi mas kinakadlokan nila si Aki kumpara sa mga kapulisan. Nabatian si Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. May bago nga Provincial Director ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Connoc PPO matapos ginilieve si Police Colonel Romy Palge bilang kabahin sa reshuffling para sa enhancement kay development sa mga opisyal sang PNP. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Regional Office 6 Spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, gimpeg sining epektibo Enero 8, 2022, ginilieve si Palge bilang Provincial Director kag siya ang ginbusla ni Police Colonel Leo Pamitan. Suro kay Solis, wala pa sa karon sa assignment si Palge. Subong adlaw naman pati kayo na ng turnover of command sa headquarters sa Police Regional Office 6. So Zaya, normal lamang reshuffling sa mga personnel bangod kabay nini sa ila enhancement kag development. Pinatalusan ni Police Colonel Leo B. Pamitan ang aton na current Officer Director na si Police Colonel Romy Palge. So ang effectivity sa ilang order is January 8, 2020. Paghibalaw na to na halinin niya sa Camp Crame, no? Si PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, samtang ginreshuffle man ang mga opisyal sa nagkalainay nga police station sa Banwa kag syudad sang probinsya. Sa San Carlos City, ginbustan ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr. ang head sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Connoc PPO Provincial Investigation and Detective Management Unit si Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayana. Sa Himamaylan City, ginbustan ni Police Lieutenant Colonel Reynante Humukan ang hepe sa sang Provincial
Community Affairs and Development Unit si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Sa Victoria City, ginbusla ni Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo Jr. nga assigned zato sa Provincial Personal Holding and Accounting Unit si Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Sa Kawayan, ginbusla ni Police Major Robert Indiapi Jr. nga anay hepe sang Calatrava Municipal Police Station si Police Lieutenant Colonel Norbert Barniso. Magabulos naman na bilang Chief of Police sa Calatrava Municipal Police Station si Police Major Jovito Bose nga anay pinuno sa Provincial Learning Doctrine and Development Section sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa Hinigaran, si Police Major Jake Barila ang ginbusla naman ni Police Captain Ryan Villasario nga anay Deputy Chief of Police ng Escalante City. Sa La Carlota City, si Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe ang ginbusla ni Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao nga anay pinuno sa Provincial Police Strategic and Management Unit sang Capiz Provincial Police Office. Si Police Lieutenant Colonel Guadalupe nagpungko naman niya Chief of Police sang Sagay City kung saan ginbuslan si Police Lieutenant Colonel Albert C. Samtang si Police Lieutenant Colonel Rocky Dishar ang nagpungko nga hepe sang Escalante City Police Station bulos kay Police Lieutenant Colonel Hill John Despi nga officer in charge sang Cadiz City Police Station. Ginasay naman sa Police Lieutenant Colonel Corpus kag Police Lieutenant Colonel Baybayan ang assigned sa Provincial Administrative and Resource Management Unit samtang si Police Lieutenant Colonel Sinamaan ang gindestino sa Provincial Human Rights Affairs Office. Si Police Lieutenant Colonel Vargas naman ang gindesignar nga pinuno sa Provincial Investigation and Detection Management Unit kay si Police Major Barila ang bagong head sa Provincial Learning Doctrine and Development Section Chief sang NOC PPO. Wala pa sa karon sa bagong pinuno ang Bacolod Traffic Authority Office matapos gi-relieve si Police Major Roel Culanag. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod City Police Office sa BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martira, epektibo Enero 7, 2022 ang pag-relieve hindi lamang kay Culanag kundi isiban pagiging mga opisyal bilang kabayan sa ila reshuffling. Ang anay bitaw head ang iga-assign naman sa Iloilo City Police Station. Sa karon, wala pa sang impormasyon si Martir tuhoy sa iban nga mga opisyal nga nalakip sa reshuffling. Wala pa man sa bagong pinuno sa bitaw kag sa iya. Sarag lamang nga sibilyan ang makapamuno diri kag indi gid man nga dapat nga uniform personnel gid. Aminado ini nga wala siya nalipay nga igari assign si Culanag. Bangod nangin maayo man ang nahatag sini nga serbisyo sa BCPO. Major Culanag, other PNCOs man ang ibang daway pa po information because to reshuffling. Siguro the effective 7 or the nakita ko order the 7. So far wala pa man kay ang bitaw na yan na isang civilian na Rocky. Culanag is only na assignment siya by virtue of order sang pwede wala na yan makuyatan sa mga civilian. Nabatihan si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. 15 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Sa iban pa nga balita lokal, ginpasalig sa Negros Occidental Police Provincial Office o kunok PPO nga istrikto ang mangin pagbantay sang mga kapulisan sa mga borders sang probinsya. Sir kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sang NOC PPO, nagpagwana sa Executive Order si Governor Eugenio Jose Bong Lacson, may kaangtanan sa pagmonitor sa mga kapulisan sa mga borders kangay sa syudad sang San Carlos, Kabangkalan, kasubong man sa Banos ang Castellana kag Ginubaan. Hindi naman ini bago sa ila sulo kay Donasco pagud sumugod pa lang sa pagumpisa sang pandemic, nagabantay na mga ni sa borders. Patag sini nga amo gihapon ang paghahimuon sa mga kapulisan, ilabi na nga yarang pagpanghangkat sa mas makalalaton nga Omicron variant. Naghulat naman sila sa executive order gikan kay Governor Lacson kung pahanugutan pa ang pagpatuman. Sa piyak na bahin, wala pa man ang mga kapulisan nakabaton sang instruction may gantanan sa no vaccination, no labas policy. Patag ni Donasco nga sa tiyon nga may instruction na mga inigikan sa gobernador o sa Philippine National Police Headquarters kaya panawag sa regional padulong na sa provincial headquarters. Gilayon man nga magahulag kabaga patuman ang mga personnel sa NOC PPO. Nagpalabas ng iyong ating governor stipulating ang borders will be strictly monitored ng kapulisan nga natin, no? Especially yung mga borders natin San Carlos, sa Bangkalan, sa La Castellana, and yung other two pa natin sa Inobaan. We already know the drill. We have been doing this since the start of the pandemic. Ngayon, ganoon pa din naman ang gagawin natin given na itong Omicron variant. Si NOC PPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Patay ang 32 anyos nga lalaki matapos nga ginluthang sa motor riding suspect sa Sitio Bahaya, siyudad sa Himamayla, Negros Occidental sa Enero 8. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, nagpadulong sa farm si Jesse Ifenio. Ang biktima nga si Jim Eric Bruce Ifenio, 32 anyos residente sa Barangay Sarait, siyudad sa Himamayla,
Kopod si Rexelli Austria. Agud si Kero ng ilatalamnan sang saging kag water tank bago nakabati sila nga ini ang gingkawat. Sampapuli ng duwa. Hinali lamang si Efenyo nga ginlutang ni Roy Alamon, residente sa Barangay 3, Syudad sa Himamaylan. Nagsakay sa motorsiklo si Alamon, kag sang nakitan sini nga natumba ang biktima. Iya inigin palapitan kag liwat kag ginlutang. Giningagaw padala sa balay bululngan ang biktima apang gideklarar nga dead on arrival. Nakapalagyo naman ang suspitsado kag sa korona. Nagapadayon pa ang hot pursuit operation sang kapulisan. Pinazona duwa ka mga persona sa isa ka shooting incident sa Villa Luisa, Barangay Luna, Cadiz City sa Enero 8. Sa impormasyon nako sa Bombo Radio, may nagluntad nga mainit kapag lalisay sa tunga ni Edgar de la Peña kag Ricky Inocencio sa gosaporian ni Delia Peña sang dinali lang nga ginlutang ini ni Inocencio. Aksidente man nga naiguan si Ricky Inocencio nga nagatindog sa kilid sang duha. Ginayon nga nagpalagyo ang sospetsado. Gindala mga biktima sa ospital para sa nagakit nga pagbulong. Sa karon nagapadayon pa ang hot pursuit operation sa Cadiz City Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal, ginpayag sang team leader sang Task Force Basura nga epektibo Enero 13. Hugot nga iga-implementar ang pagdumili sa hindi insakto nga pagaboy sang basura sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Si Intervis ng Bombo Radio kay Wilfredo Giolingo. Ginapahayag sini nga madamo sa karon ang nagaula sa ilang mga basura sa mga Center Islands kag dalanon. Sunod riya, kalain ni tulokon bango nagaabusar ang mga tao ganin na alarm mga alkalde. Sunod sa iya kung humalin Enero 13, ang mga badakpan nga nagahaboy sa nga basura sa dalanon na magabayad sang multa kag maga-community service. Sunod kay Jolingo, nakahinon-ano naman sila sa IPM Construction and Development nga magbalik na sa normal nga scheduling agod mahimuan sa tikang ang reklamo sa mga pumuluyo. Paggatinghuaan naman sa Auckland City Legal Enforcement Team nga sigurohon sa mga merkado nga putson sa maayong mga basura nga ilan na tipon agon hindi mayawan ang mga namanughakot sa mga may padangat nga concerns. Suno kay Jolingo, sarang makakontak sa 445-6579 sa liwata 445-6579. Tuwa ang dalako task force disiplina, additional assignment ang task force basura. Te rampant ang inulaay sa hindi sa proper place. No? Labi na sa mga Center Island sa aton syudad sa Bacolod, ara sa mga Center Island ginapangula at the same time sa mga main roads ta. Sa nakita ta ina-abuse, no? Nabatian si Wilfredo Giolingo, ang team leader sang Task Force Basura sa syudad sa Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 19 minutos nang nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views sa Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iya sang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga
Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na ang nakaligad sa atak na alas 6 aga. Padayang kapag nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita. Ginalook forward na ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang reopening sang gin-develop o kon redevelop nga Aroseros Urban Forest Park nga ginakonsiderar last lang sang capital city nga Manila. Payag ni Mayor Isko samtang gina-inspect ang progress sa pagtrabaho sa park nga anay tambayan sa mga tolongges kag tambakan karon ang mahimo na nga lagawan kon gabi bangod nagtahom na ini kag nagsanag ang 2.2 hectares nga Aroseros Urban Forest Park may masobra 3,000 ka mga puno sang kahoy nga 61 ka varieties sang 80,000 ka mga ornamental plants nga ginapuy-an sang napulo ka bird species. Matapos ang ginpaidalom sa konstruksyon sa sulod sang 6 ka bulan, ang park ang karon mayroon na sang fountains, elevated walkways, coffee shop kag play areas para sa mga kabataan. Si Moreno ang nagtour sa bago nga forest park sa Miyerkules ang gabi upod kanday Vice Mayor Hani Lacuna, Manila City Engineer Armanda Andres, iban pa nga mga opisyalis sa Manila City Hall. Sunod sa alkalde, ang park ang mga inversion sang Pilipinas sang Central Park sang New York kapatag pa sang 47 anyos ka local chief executive na kung sila ang magtukod, ginatukod nila ini sang madasig. Bagod importante ang oras sila binakaroon nga may pandemya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita nasyonal. Ginathag sang Malacanang nga hindi matuod kag wala sang basihan ang mga nagalibot nga audio clip sa social media kag mga messaging platforms sa nugod sa pagpanigayon sang total lockdown. Sa ginpagawa nga statement ni Acting Spokesperson Cabinet Secretary Carlo Nograles, liwat sang mga ini ginahinyo sa publiko nga unta na kag di kawan ang pag-share sa ilang mga pamilya o kun abyan sa mga wala basihan kag balisyoso nga mga rumors. Nibeloan nga mayera sang audio clip nga mabatian nga nagapanugyan sa publiko nga mag-stock na sang supplies. Mabatian sa audio clip ang nagapakilala nga si Renzo Romero, isa ka biologist nga nagatrabaho bilang konsultant sa Malacanang. Pahayag pa sini nga sa maabot nga adlaw magapagwasan dako nga anunsyo si Presidente Duterte nga gipaidalom sa total lockdown ng bilog nga Pilipinas agod mapreventar ang transmisyon sang Omicron variant. Gani dapat ka mag-stock na sang nagakaigo sa nga paggaon sa sulod sang pila ka semana. Yari ang pagbahayag ukon ang audio clip ni Renzo Romero. This is Renzo Romero, a biologist and one of the consultant from the Malacanang under President Duterte. Please, this is to advancedly inform everyone na sana makapag-stock kayo ng supplies ninyo that will last for the next few weeks. There will be a big announcement maybe tomorrow or up until Sunday that the President Duterte will announce total lockdown for the entire Philippines in the prevention of the spreading of the Omicron variant. Si Renzo Romero ang tingog sa likod sang fake audio clip. Sunod kay Nograles, ginapasiguro sa Department of Agriculture nga sobra pa sa nagkakaigo nga supply o kung ang supply sa basic food commodities kang isang bugas kag lowland kag highland vegetables. Duga pa sila ang supply nga makaigo sa sulod sa ang 3 ka bulan tubtob sa masod nga harvest season sa bulan sa Abril. Ginpalugyan sila sa publiko nga magkuha sang balita kag impormasyon gikan sa mga credible sources kag ang pagpalaptas ang hindi peripikado nga rumors ang hindi makabuli kag ini makadugang pa sa hindi kinahanglan nga kahadlok kag pagpanik sang publiko. Nagapaidalom sa karon sa isolation sa Senator kag Vice Presidential Aspirant Francis Kiko Pangilinan matapos magpositibo sa COVID-19. Ang senador ang padayon pa nga nagahulat sa resulta sa retest kadungan sa surge sa testing karon nga nagapadayon nga naga-record high ang kaso sang virus. Sino kay Pangilinan, nabaton siling resulta sang iya nga 2 ka beses sa isa ka semana nga RT-PCR test routine sang Sabado kag sang gabi o kung Sabado sang gabi. Payag sa senador sa iya nga post sa Instagram nga nasorpresa ini bangod wala siya sang ginabatsyag nga bisan ano nga sintomas. Wala sang ubo o kung sipon kag wala man sa nagakatol ang iya nga tutunlan. Dugang pa sini nga nahimo o kung nahimo pa niya nga magdalagan sa
treadmill kag mag-yoga stretching exercise sang gabi at isnya nabato ng test resulta. Paeg sa senador nga wala man siya sa membro sang iya pamilya ang nagapakita sa sintomas kag nagnegatibo man tanan sa antigen test nga nagipatigayon kahapon sang aga. Ginanantaw naman nga magwa subong nga adlaw ang confirmatory RT-PCR test sa mga iniya. Ginpaeg man ni Pangilinan nga ginhambalan siya sang iya utod nga babae nga isa ka doktora nga sa karon puno na sang mga test ang mga laboratory sa bilog ng Pilipinas kag hindi malikawan ang posibilidad sang contamination kag false positive. Sunod diri ang asawa nga si Sharon Cuneta kag ang ilang mga kabataan ang kaupod Manila sa ila panimalay kag naka-isolate sa nagkalain-lain nga kwarto. Dugang pa sang senador nga maayo ang iya nga pamatsyag kag mas nagakabalaka pa ini sa ikaayong lawas kag safety sang iya nga pamilya. Staff sa balay kag iban pa nga mga Pilipino nga nagapangatubang man sa kaangay stressful nga sitwasyon. Kahapon ang Pilipinas naka-record sang daily tally nga 28,707 nga kaso sang COVID-19 nga magtuga agud magdangat na ang aktibo nga mga kaso sa pungsod sa 128,114. Ang total caseload ang yara na sa 2.96 o 2.965 million kalakip na ang 2.785 nga naka-recover kag 52,150 nga nadulaan sang kabuhi. Ginpahayag sang isa ka infectious disease specialist kahapon nga safe ang pagnubos ang isolation kag quarantine period sa mga fully vaccinated health workers nga natapikaan o exposed sa COVID-19. Nibroan na ginaproba na sang Interagency Task Force ang Biyernes ang pagpanubos ang isolation and quarantine period para sa fully vaccinated health workers sa 5 na lang kaadlaw. So kay Dr. Ron Jean Solante, ginkasugtan ang pagpanubos ang quarantine period agud nga mapresbentar ang pagka-paralyze ang health system sa tuwa sa pagsakas ang kaso sa COVID-19 sa pungsod. Dugang pa sini nga hindi ang ginhimo bangod o kon ini ang ginhimo bangod ginakinahanglan ng mga healthcare workers agud nga magtrabaho sa mga healthcare facilities. Ilabi na sa karon nga madamo sa mga nagapadulong sa ospital. Pahatag sini nga mahimong mag-breakdown ang healthcare facilities kung wala sa nagakayong ang medical personnel. Dugang pa sini nga safe na ang 5 kadlaw kag importante nga mahangpan nga kung may mild symptoms o kung asymptomatic ang mga pasyente makaligad ang 5 kadlaw na ganubo na ang viral load sa mga ini. Gani sa ikanom nga adlaw mahimo naman nga makabalik sa trabaho. Una naman nga nagpanawagan ang Filipino Nurses United nga unsafe kag patas para sa mga health workers ang amo nga direktiba. Ginpayag sa Department of Interior and Local Government o kung DILG nga ginalantaw sa mga ini nga himuon libre sa tanan nga mga Pilipino ang COVID-19 antigen testing. Karon nga nagasaka ang COVID-19 infections kag may pagpamawag sang Omicron variant. Sino kay DILG Undersecretary Martin Dinyo, ginaduso nila ini sa karon kag ginpasalig sini nga iya ini ipalabot sa Interagency Task Force o kon IATF. Patag ni Dinyo, nga ginalantaw na sang gobyerno ang pagpahanugot sang antigen testing sa panimalay kag natalanan na nga magpagwa sang pulisa na tuhoy diri ang Department of Health o kon DOH subong nga semana. Dugang pa sini nga gina-expectar sini ang presyo kon demand sa antigen testing nga magsaka sa masunod nga mga inadlaw ilabi na nga sa karon. Ini ang mas mabarat o kung barato kung ipaanggit sa iban nga testa. Gipanugyan man sini nga hingalitan sa publiko ang libre nga COVID-19 testing nga gina-offer sa pila ka mga government hospitals. Ginapayag sa Department of Health sang Biyernes ngini mag-adoptar sang mass testing ang gobyerno bilang strategy batok sa COVID-19. Batok sa akon bangod sa panindugan nga ini ang hindi rasyonal kag wala nakabase sa siyensya. Sino kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kay balong nga ang kadamaan nga limitado lang ang resources ang pungsoda. Ginalantaw naman sa Food and Drug Administration o kon FDA ang patag o kon ang paghatag sa certification sa self-home antigen test kits nga ginabaligya online sa to sa pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III. Sa Biyernes, ini ang nagwa matapos ang pahayag sang FDA nga ini ang sunod nga magabaton na sang applications para sa certification sang test kits. Nagpanindugan naman sa presidential aspirant Vice President Leni Robredo nga hindi dapat dakpon o konistriktuhan ang mga hindi bakunado nga Pilipino bago didikrimen ang hindi pagpabakuna. Sa weekly program sa radyo, Serbisyong Leni kahapon, ginatag ni Vice President Robredo nga ang nagkakadapat among hatagan sang insentibo ang mga individual agud nga maengganyo nga magpabakuna bagod mahatagan ang mga ini sa proteksyon batok sa COVID-19. Sa nakaligad nga tuig, madumduman na ginunsyar ni VP Leni ang Vaccine Express agud masuportahan ang mga lokal nga gobyerno sa pagbakuna. Ang mga nabakunahan sa idalam sa programang nakabaton sang hygiene kits nga nagaunod sang face mask, wet wipes, cotton buds kag paracetamol gikan sa Office
Office of the Vice President. Bangod sa liwat nga na naman nga pagsakas ang kaso sa COVID-19 bangod sa Omicron variant, ginkasugtad sa mga alkalde sa Metro Manila nga magpasar sa ordinansa nga magalimita sa pagwa sa panimalay sa mga hindi bakunado. Ginpalap na ginisang gobyerno sa bilog nga pungsod kay ginpahayag nga mahimo dakpon sa mga punong barangay ang sinuman nga magabaylar sa mando. Para kay VP Lenny, dapat may patigayon nga mass testing kag isa ka central contract tracing app kay hindi lang ang pagpasanyog sa vaccination program bilang sapat sa pandemya. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginsabat sang kampo ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isyu na tuhoy sa pag-absence ni sa in-person preliminary conference ng Commission on Election o COMELEC. Pinagi sa ginpagawa nga statement nga ginpahayag ni Vic Rodriguez. Tagpamaba ni Marcos nga mas naglala ang kondisyon sa Presidential Aspirant sa Biyernes ang aga. Gani siyang gintugyanan nga magpadayon sa pagpahuway. Sunod riya, sa Biyernes, Enero 7 sang aga, ginakinahanglan nga ipaidalom sa isolation si BBM bangon sa nagalain sini ang pamatsyag. Kagini ang kadungan man sa tion nga ginpatawag inisang COMELEC para sa video conference. Ang statement nga ginpagwa ni Rodriguez matapos nga maglaptas sa social media ang video clips ni Marcos ngayara sa isa ka radio interview sang Huwebes ang hapon, Enero 6. Patag siningas si Marcos nga may interview sang Huwebes ang aga. Apang gilayon man nga ginabisuhan nga magpahuway bangon sa ginabatsyag nga hilanata kag pagpalanakit sang tutunlan. Suno kay Rodriguez, ang pagpadayon ni Marcos ang iyang radio interview ang mas nakapalala pa sang iya kondisyon. Madumduman nga sa Biyernes, ang kampo ni Marcos ang nagpahayag nga ang anay senador ang wala nakatambong sa hearing kasunod sang exposure sa individual nga nagpositibo sa COVID-19. Nakabutang man sa medical certificate ni Marcos nga nagdangat sa 37.8 degrees Celsius ang iyang temperatura kadungan pasang hyperemic kag swollen throat. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Sa kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international. Update sa sunog sa New York. Ginpahayag sang pinuno sang Fire Department sang New York nga kalabanan nga nagkalamatay sa pagkasunog sang matas nga apartment building sa Bronx sang bangod sa severe smoke inhalation. Base sa unang report, 19 ka mga tao na ang nagkalamatay sa sunog, lakip na ang 9 ka mga kabataan. Sunog kay FDNY Commissioner Dan Negro. Halos tanan nga floors ang apartment ang mayera sang patay kag madamos sa mga ini naka-eksperyensya sang cardiac kag respiratory arrest. Ginalantaw naman ni Negro o Negro nga maghimo nga may na-trap sa apartment bangod duman kadamol sang aso. Sunod sa mga fire investigators, nagsugod ang kalayo sa duplex apartment sa second kag third floors sang building. Bangod bukas ang portahan sa apartment, madasig lang nga naglaptang kalayo kag ginlamon sang aso ang bilog nga building. Pantas ang Fire Department nga 200 ka bombero ang nagresponde sa 19-story residential building sa East 181st Street sa Fordham Heights, Kaina, sang kaagahon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Samtang sa Kazakhstan naman, 164 na ka mga individual ang napatay sa Kazakhstan sa violenteng anti-government protest santo sa mga health officials. Kung makumpirmar, ini ang mangintuman kadako nga pagsaka gikan sa figure nga 44 ka mga napatay. So sa Presidential Office ng Kazakhstan, kapin sa 6,000 ka mga personang ginpang aresto. Kalkip na ang dakong numero sa mga foreign nationals. Ang mga demonstrasyon nga tuga sang pagsakas ang presyo sang gatong ang nagresulta sa dalagong nga mga riots nga naglaptas sa bilog nga pungsod. Inagsugod sa atong Enero 2 kag nagdako nga nagapakita sang hindi pagkomporme sa gobyerno kag sanay presidente nga si Nursultan Nazarbayev nga nagpanguna sa 3 ka dekada sa Kazakhstan kag sa karon ginalantaw nga nagapabilin pa ang impluwensya. Sa nakaligad nga semana pila ka mga troops gikan sa mga pungsod kadikip ng Russia ang ipadala sa Kazakhstan agud nga magbulig sa pagbalik sang katawhayan. Ginpaigman sa presidential statement nga ang sitwasyon ang nag-stabilize sa bulig sa mga troops nga nagapadayon sa cleanup operations kag pagguardia sa strategic facilities. Nagapabili naman ang state of emergency kag pagpatuman sa nationwide curfew sa pungsod. Sa kapital nga Nur-Sultan, makita naman ang matag na senyales ang paghugot sang seguridad kung sa diin may nagabalabag sa entrance sang Presidential Palace. Nagadako naman ang pagpati nga ang mga violensya nga
o kon violensya nga nagkatabo ang may kaangtanan sa power struggle sa sulod sang ruling elite sa Kazakhstan. Kapin sa 103 ka mga nagkalamatay dala sang violente nga demonstrasyon ang na-report sa main city nga Almaty. Ginpahayag sang security forces nga ginpatay nila ang mga rioters sa Almaty bangod samtang ginatinguan nga mabalik ang kalinong. Gintinguan naman sa mga protesters nga makontrolar ang mga police stations sa lugar. Sa Washington, USA, nakahanda na sa pagdiskusyon ang Estados Unidos sa Russia na may kangtanan sa missile system kag military exercises sa duwa ka pungsod. Kagang talks ang mahimo nga masugura na sa Geneva sa to sa senior White House official. Ang US kag Russia na diplomats ang mag-aatubangay sa Switzerland ayon nga tinghuaan nga mapatay ang tensyon kasunod sa pag-akusar sang Washington kag Europe sa Moscow. Ngayon ang nagapreparar sa panibago naman nga pagpanakop sa kaingod nga Ukraine. Pahig sang opisyal nga may mga areas kung saan nakita nila nga may posibilidad sang progreso. Patag pa sini nga nagpahayag ang Russia nga ginakahangawa sang mga ini ang mga prospect nga pagpahamtang sang offensive missile system sa Ukraine apang panindugan sang opisyal nga wala sang kaangay nga intensyon ang Estados Unidos. Gani, ginanataw sining ang nasambit nga mahimo nga may pagpanghang panay sa nasambit nga area sa tion nga ang Russia ang magpagwa sang reciprocal commitment. Pahayag pa sang opisyal nga hindi inaluyag hingadlan nga ang Moscow ang nagpakita naman sang interes sa pagdiskusyon sa mahimo pagtukod sa missile system sa Europa sa linyada sang Intermediate Range Nuclear Forces o kon INF Treaty. Samtang pasalig sini sa bukas o kon nabukas ang Estados Unidos sa diskusyon. Samtang ang Washington nanghanda naman sa pagdiskusyon sa posibilidad sang reciprocal restrictions sa side sang scope o sa size sang scope sang military exercises nga pati gayunon sang Russia kasubong man ang Estados Unidos kag NATO. Kag sa katapusan na nga balita international sa Bangladesh, ginatos ka mga panimalay ang gintupok sang kalayo nga nagluntad sa Ringgir refugee camp sa southeastern Bangladesh kahapon samtang wala naman sang na-report nga nadulaan sang kabuhi. Ang kalayo nagigo sa Camp 16 sa Cox's Bazar, isa ka borders district kung saan masobra isa ka milyon na nagapuyo nga refugees nga kalabanan nagpalagyo matapos ang military-led crackdown sa Myanmar sa tung 2017. Gipayag ni Mohammed Shamzud Duza, Bangladesh government official nga in charge sa refugees nga nakontrolar na sa mga emergency workers ang kalayo apang wala pa matubod ang gitunan sang sunog. So naman kay Abu Tahir, isa sa refugees nga naubos ang tanan nila nga pagkabutang bangod sa sunog kabadamo sa ilang nadulaan sa mga puluyan. Isa pa kasunog ang nagtupok naman sa isa ka COVID-19 treatment center para sa mga refugees sa lain naman nga refugee camp sa kaangay nga distrito kahapon samtang parehas nga wala man sang casualties. Madumduman niya sang Marso, isa man kadako ang kalayo naglamon sa pinakadako nga refugee settlement sa kalibutan nga nahamtang sa Cox's Bazar kung saan di magdubo sa 15 ang napatay kag nakatupok sa mas sobra na 10,000 ka mga hayob-hayob. Sa balita sa negosyo, liwat naman nga sugataon ang isa pa ka round sang oil price hike sa Martes santo sa projections ng Uni Oil Petroleum Philippines. Santo sa fuel forecast para sa January 10 to 17 trading week. Ginpahayag sang Uni Oil nga ang presyo sang kada litro sang diesel ang mahimo nga magsaka sa 1 peso tungtod 1 peso and 10 centavos. Ang presyo sang gasolina ang mahimo naman nga madugangan sang 70 centavos tungtod 80 centavos sa kada litro. Masaming ginanunsyar ang oil company sang price adjustments sa mga fuel products kada Lunes kag gina-implementar sa Martes. Sumugod sang Martes, Enero 4, ang fuel firms ang nag-implementar na sang 1 peso and 85 centavos nga pagsaka sa kada litro sang gasolina kag 2 peso and 40 centavos sa kada litro sang diesel. Ang price adjustments sang sini nga semana amo ang pinakauna para sa 2022. Sa 2021, ang total price adjustment ang yara na sa net increase nga 17 pesos and 65 centavos sa kada litro sang gasolina kag 14 pesos and 30 centavos sa kada litro sang diesel. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 13 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 55 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 61 centavos. Kagang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 75 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na kabalor sa 58 pesos and 90 centavos, tutob 60 pesos and 34 centavos. Ang premium na kabalor sa 59 pesos and 90 centavos, tutob 61 pesos and 34 centavos. Ang diesel na kabalor sa 47 pesos and 40 centavos, tutob 53 pesos and 60 centavos.
Para sa aton nga balita sa hinampang, plano sang Premier Volleyball League o kung PVL nga pagpatikayan sang tatlo ka conferences sa ilang nga second season bilang professional outfit. Ang open conference ang nakaset nga magbukas tentatively sa February 16 kung siriin hindi magdubo sa napulo ka teams ang magapartisipar. Ginalantaw sang Sports Vision bilang venue sang ila bubble setup amo ang Paco Arena Events and Sports Center sa Manila o sa Royal Tagaytay. Sang 2021, madinalagon nga nakapatigayan ang PVL sang Open Conference sa bubble sa Bacara, Ilocos Norte. Kung sinin ang Cherry Tigo, amo ang nag-champion na matapos nga malutos ang cream line sa tatlo ka games. Suno kay PVL President Ricky Palo, ginalantaw nila nga makapatigayan sang tatlo ka conferences subong nga tuig nga pag-aumpisahan sang open conference sa masunod nga bulan sa isa ka bubble setup. Dugang pa sini nga nagahulat pa sila sang clearance gikan sa Interagency Task Force o IATF ka games in amusement board o GAB. Aminado naman si Palo nga ang COVID-19 pandemic, partikular nga ang Omicron variant, mahimo nga makabalabag sa ilang nga plano nga makapatigayon sang trouble-free staging sa season subong nga tuig. Apisar sina, confident naman ang organizers sang liga nga mahimo nila nga mapatigayon ang tatlo ka conferences sa bubble setup. Ang open conference ang magapadalag o magadalagan sa sulod sang tatlo ka bulan kaga maga-feature sang single round robin elimination round. Kung saan ang top 4 ang magakontrahanay para sa best of 3 semifinals series. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 kagkaroon sa ito naman yung showbiz news. Ginako sang aktres kay comedian nga si Candy Pangilinan na siya diwata nagpositibo sa COVID-19 kaya nakabatay sa pinaka mga sintomas subong Enero. Gipahig ni Pangilinan nga una siyang natapikan sang virus na nakaligad nga Desyembre 2020 kag siyang asymptomatic. Sa vlog sang komedyante ginpahig sini nga tuman ka delikadong matud nga yara lang sa palibot ang virus samtang hindi naman matumod kung saan ka mahimo nga matapikan. Dugang pa sini nga wala niya ginalauman nga mahimo malatnan sang COVID-19 sa makaduha ka beses ang isa ka persona. Sa iyang vlog ginpagigbahin man ni Candy kung paano niya ginselebrar ang Pasko ang aryera sa quarantine sa tung 2020 kay isa sa ginatunan sini sa hitabo among mapahuway kag kon ginakapoy ka na. Suno kay Candy Pangilinan nga ang iya bata nga lalaki nga si Quintin kagiban pa nga mga himata sa ilang balay ang magapaydalo man sa swab test. Ginpasalamatan man sa komedyante ang tanan nga nagmensahe sa iya kay sa pagpangamuyo sa iya nga pag-ayo. Para sa aton nga Bombo Health News, apisar nga madamos ang benepisyo ang pagkaon sang makahanga. Mayaraman nini sang hindi maayo nga epekto sa lawas kun ini ang matamaan. Ang pagkaon sa makahang nga mga pagkaon ang makabulig sa isa ka persona nga makaangkon sa malawi nga kabuhi santo sa pagtuon bangod nagaunod ini sa nga capsaicinoids nga nagaunod sang madamo nga health benefits. Apisar nga hindi ini makatugas ang ulcers, makatrigger naman ang mga makahang nga pagkaon sang abdominal pain sa pila ka mga persona. Ang masaming nga pagkaon sa makahang ang makatrigger sang upper gastrointestinal symptoms sa mga tao nga may dyspepsia o kung indigestion, subong man sa mga tao nga may irritable bowel syndrome o kung inflammatory bowel disease. Kagkaroon sa ito naman nga balitang espesyal. Madamo sa gyapon sa mga nagapangduwa-duwa sa pagpabakuna sa COVID-19 vaccine sa bilog nga kalibutan nga kun kaysa nagaresulta sa pagbinaisay. Apang ang 85 anyos nga si Bramdeo Mandal sa India ang suli naman sa mga nagapamatok sa vaccination bago dini ang nagpabakuna na sang 12 ka beses nga ginapahayag zini nga amo ang nagpaayo sa iya gikan sa pila ka mga ginabat sa kabalatian sa lawas. Si Mandal ang isa ka retired Postal Department employee kag residente sang Madhepura District sa Bihar, India. Ang na-report kay nagagamit sa nanarisari nga ID sa gud nga makabaton sang dugang nga shots. Kalakiptang iya nga national identification card, voting card kag phone number sa iya asawa kag mga abyan. Gipay naman nga ini ang nagpadulong sa nanarisari nga vaccination camps sa Madhepura kasubong man sa hindi magdubo duha pa ka mga katupad nga distrito agud nga magpabakuna. So kay Mandal nagbatyagan sini nga ang COVID-19 vaccines ang nagabulig sa iyang general health kung sini na dulang sakit sa iya likod, nag-improve ang iya maluya sini nga lawas kasubong man nga ang nagana ang iya nga pagkaon. Gipay ba sini nga wala siya naka-eksperyensya sang side effects gikan sa tanan nga co-vaccine jobs nga iya nabaton kag nagbulig pa ini agod nga makalakat siya sang normal. Ginarecord naman ni Mandal ang tanan sini nga jobs kalagip na mga detalye sang inoculation sa isa ka diary. Sa diary, ang first dose sa nabaton ni Mandal sa Pebrero 13 sa isa ka
local clinic. Dugang pa sila nga permisya nagapangita sang bago nga vaccine camp. Sagod nga iya mapadulungan ko sa rin makasiguro ini nga wala sang makakilala sa iya. Matapos makabaton sang 12 ka jobs, wala naman sang makapugong kay Mandal matapos nga ginako sini nga luyag na pasini nga liwat mabakunahan. Voluntary ang ginapadayan nga vaccination sa India kag may kapin 90,000 ka mga state-run vaccination sites sa bilog nga pungsod. Ibrani may mga vaccination camps ka nag-offer sa walk-in inoculations kag wala na nag-require sa pag-register online. Ang mga persona kinahanglan lang nga magpakita sang bisan isa ka proof of identity agod nga makarehistro nga ginalakipan sang biometric card, voter's ID kag driver's license. Ang data nga matipon gikan sa site ang gin-upload sa COWIN vaccine portal sang pungsod. Wala pa matumod ang rason kung paano na-expose si Mandal apang ginalantaw nga ginapadayaw sinisi sa kapersonang iya nga mga boosters. Nga mo naman na napalabot sa impormasyon sa mga local news media sang pungsod India. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon na makapekto sa Northern Luzon, ang Visayas, ang maka-eksperyensya sa magalumon tubtub sa magulugal-umon ng kalangitan nga may tumanagsaon nga pagulan kag pagpanaguob dala sang easterlies. Mabatyagan ang mahinay tubtub sa may kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan nga direksyon. Ang baybayon ang mangin makanay tubtub sa may kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman ang tadsang temperatura, Metro Manila 23 to 32 degrees Celsius. 8% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin nga may kabaskugon nga 2 kilometros kada oras with clear and periodic clouds. Sa La Union, 22 to 29 degrees Celsius ang tads sang temperatura. May 89% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 1.8 km per hour with broken clouds. Sa Iloilo naman, 24 to 31 degrees Celsius ang tads sang temperatura. 90% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 4.1 km per hour with few clouds. Sa Davao, 22 to 31 degrees Celsius ang tads sang temperatura. May 88% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 2.6 km per hour with scattered clouds. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 89% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 3.1 km per hour with scattered clouds. Ang adlaw na butlak las 6:24 sumugid lamang nga aga kag magaturod las 5:43 sa karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 12 minutos na lamang nabilin. Antes magabot ang tak na alas 7 sa aga. Inyo na batian ang mga balita nga gidulog sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Lunes, Enero 10, tuig 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintak balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis, sa gipadalas sa kamokon gintag palamatis ang Bombo Radyo Bacolod, inagin basa ni Bombo Daniel Ixones, ini ang may tigulo, respetuhan ay lang. Alert level number 3 na ang National Capital Region. Kabay ini maghatag sa aton sang isa ka leksyon. Hindi lang sa Negros Occidental kundi pati sa aton nga mga Bacolodnon. Hindi naton manigar nga may mga kauturan kita nga padayon sa pagpakatiga. Nga mi ano ka kumbinsi sang gobyerno nga sila magpabakuna, may mga rason gid nga ginatindugan nila. Sa amo sa sini nga sitwasyon, nga may bago naman nga variant nga mo ang Omicron. Dapat maghimo gid sang nagakigo nga desisyon, agud hindi na maglala ang problema sang aton nga nasyon. Respetuhan na lang kita sa tagsa-tagsa. Kung ginatindugan ninyo nga hindi gid magpabakuna, ginahimo na sang gobyerno ang tanan, agud ang tanan nga pumuluyo maproteksyonan. Kabay nga hindi naton ang gobyerno pagbasulon kung malatnan kita sang virus sa palaabuton. Wala na sang dapat nga basulon kundi ang aton tagsa ka mga kaugalingon. Ang ini nga panguna-una ang pananaawan ang ipadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.
Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 6 minutos ang nabilin antes ng alas 7 sa aga. Welcome din sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition. Adlaw sa Lunes sa Petsa Dias sa bulan sa Enero sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sa Lunes sa labingunang bulan sa mga year 2021. Sa mga 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Agahon na palang nagabatigayon na sa drug bypass operation ang ating mga kapolisan sa Maya Bacolod Police Station 8 headed by Police Major Jory Puerto kag pila naman ni kagramo sa illegal nga druga ang na-confiscate sang aton nga mga kapolisan. Sa piya ka linya report with Bombo Rain sa La Pama, Bombo Rain, come in.
Yes, Bombo Erlen, liwat nga nadakpan ng isa ka lalaki nga nagagamit sa nagaduso nga illegal nga droga sang Police Station 8 sa Purok, Kahirop, Barangay Singkang, Airport, Bacolod City. Ang suspitsado ang kinkinkilala kay John Ray Didoyco. John Ray Didoyco, residente sang Barangay Alihis. Si Didoyco ang yara sa drug watch list sang Police Station 8 kag ini ilagin monitor. Nakuha sa suspitsado Bomber Erlin ang 6 gramos nga ginasuspitsahan shabu kag may standard drug price nga 61,200 pesos. Sa subong yara na sa kustodiya sang kapulisan ang suspitsado kag nakatala na nga pagapasakan sang kaso nga pagbayolar sang RA 9165. Pamatian pala naton Bomber Erlin ang pahayag ni Police Major Jory Puerto. Subong mga alas 4:30 kung adlaw, nagpatigayo kita baybas. Ang aton subject si John Ray Didoyco, 33 anyos, separado sa asawa. So ang aton nakuha sa iya more or less mga 9 grams. Mga standard price mga 61,200. So natigayo niya siya sa Purok Kahirop para kay Singkang. Yes ma'am, bali nabaybas mo na sa una. So sunod sa iya na dismiss ang kaso. So ang pagkuha siya iyan nag-test by tanay sa iya. So may nabakal tapos amo ni nga kaagahon gipatigayon tani ang pagbaybas sa iya. Sa lista ni kapitan sang Singkang. May aran sa grupo pero ang extortion ni ginawa tinguan tani nga makuha pagid. Subong kay sa atong stasyon so subong adlaw tinguan namon nga i-file ang kaso sa iya sa paglapas sa 9165 section 5 ug 11. Okay, so nadakpan na siya ginagligad pero nagkagwa. Balik ka naman sa illegal nga aktibidad Bombo Rain. Yes, liwat naman siya nga nadakpan sa pagpatigayon sang bypass operation Bomber Erlin. Ano ni gani ang iyang trabaho? Wala ni siya trabaho Bomber Erlin. Okay. So aton pagkomenda dra sa may Bacolod Police Station 8 bisan kagahon Pulawan ay gini Bombo Rain? Yes, Bomber Erlin, padayon niyang pagpatigayon ni no sang Police Station 8 kagaina sang kaagahon agod nga madakop ining suspitsado Bomber Erlin. Okay, sige. Thank you, Gid. Yes, Bomber Erlin, ining report nagikan sa patrol inis Bombo Rain Selpama na naga-report sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Rain Selpama. Sining nakagwa lang ni bago lang sa may detention facility sa Bureau of Jail Management and Penology pero tinagabalik ka na naman sa pagdulso sa illegal nga droga dati suway nga surveillance gin monitor hasta nang nangin madinalagon ang ining drug bypass operation sa atong mga kapulisan dra sa may Police Station 8 headed by Police Major Jory Puerto. Panayon naman ng ining pag-imbestigar sa atong mga kapulisan sa may Police Station 7 and then ang kapugusan sa ining Bacolod City Police Office at the same time madra sa may syudad sang Bago kagabanwa sang Murcia sa ning kamatay o kon mga suspetsado nga nagpatay sa mga miyembro kag lider mismo sa Aki Quadra Robbery Group ang nasapuan sa may barangay Villamonte dira sa may barangay Blumentritt Banwa sa Murcia and then sa may syudad sang Bago sa nagligad ang Sabado sang kaagahon. Gin-abduct sila sa mga balay or sa balay nga ginatinira nila dira sa may barangay Vista Alegre and then si ining nakilala naman nga si alias Kugan Nagligad. So padayon na subong ang pagtumod kun sa layasin o ang ining nagpatay diri sa may nasambit ang mga miyembro kag subong man ang pinuno gina mismo sang Aki Quadra Robbery Group nga
nasapuan ni nga si Arnold Quadra dira sa may likod lang bala asang Trinity School sa may Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte diri sa aton sa may syudad sang Bacolod kag unang nga nasapuan dira sa Murcia ini magpakaisa nga raffles. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang mga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ikasampu na ho sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ilang violators na itala na agad sa una at ikalawang araw pa lamang ng implementasyon ng COMELEC gun ban. Disqualification case naman ni Senator o former Senator Marcos. Irarapol daw ngayong araw at posibleng ilabas ang resolusyon sa ika-7 ng Enero. At sa ating COVID data naman, 28,000 bagong kaso ng COVID-19 kahapon na posibleng mahigitan pa o mahigitan pa ayon sa Department of Health. Sa international news, maraming bansa sa Asia nagtala ng paglobo ng COVID-19 at 19 patay sa malaking sunog sa New York City. Kabilang na ho yung 9 na mga bata. Samantala naman, pinakamalaking COVID referral hospital sa Maynila na Philippine General Hospital nasa crisis mode dahil sa hawaan ng mga kaso. Biyahe naman ang 2 barko doon sa lalawigan ng Masbate at Albay sinuspinde matapos magpositibo sa COVID-19 ang maraming crew nito. Sa ating sports balita, Australian government nanindigan sa hindi pagpayag kay Djokovic na makapaglaro. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nakiusap ang Philippine National Police sa mamamayan na sumunod sa mga pinapatupad ng batas ngayong nagsimula ng election period. Sinabi ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos na dahil sa pagsisimula ng election period ay aasahan na ang pagpapatupad ng COMELEC checkpoints na magtatapos naman hanggang Hunyo 8 ng taong kasalukuyan. Lahat niya ng mga lisensyado at lalo na yung mga hindi lisensyado ay maaari lamang payagan kapag ito ay nakakuha ng valid certification na at dumaan doon sa pagrekisa ng Commission on Elections at ang mga tauhan ay tinalaga para sa nasabing proseso. Tanging ang mga alagad lamang ng batas ang papahintulutan na magdala ng kanilang baril basta sila ay naka-uniforme at naka-duty. Maaari lamang payagan ng mga kapulisan na magbitbitho ng kanilang baril kapag sila ay nagsasagawa ng intelligence o kaya naman ay counter-intelligence gathering o may narespondihang police emergency. Samantala, mga kabombo, kuha muna tayo ng update dito sa ilang violations na naitala sa unang at ikalawang araw ng COMELEC gun ban. Yung disqualification case din laban dito kay former Senator Marcos ay may schedule na raffle para ho sa araw na ito. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Dennis, unahin natin itong mga lumabag dito pa rin sa Commission on Elections gun ban. Dito sa unang araw ay 2 katao agad yung arestado dito sa COMELEC checkpoints. Ilang oras lang yan bago ipatupad itong election gun ban dito pa rin sa National Capital Region. Ayon kay NCRPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Jenny Texon, ang unang insidente ay nangyari doon sa Navotas, dakong alas 2 ng umaga kahapon yan. Nang tanungin daw ng law enforcers sa checkpoint na magpresenta ng mga dokumento at ID, ang naturang individual ay dito nalaglag yung kanyang kalibre 38 na baril sa kanyang shorts yan noong bababasa na ito sa kanyang sasakyan. Sa Caloocan naman, isang katao din itong naharang sa checkpoint dahil yan sa hindi pagsusot ng helmet habang sakay ng motorsiklo. Ang lalaki ay lumabag din sa minimum public health standards gaya ng pagsusuot sana ng face mask. Kung maalala kamakailan ay nag-issue nga itong COMELEC ng resolution
10728 na nagbabawal sa hindi otorisadong paggamit ng mga baril at bodyguards habang papalapit itong May 9, 2022 elections. Ipagbabawal sa naturang resolusyon ang pagdadala, pagbibiyahe ng mga firearms o itong mga deadly weapons sa labas ng bahay o sa mga negosyo. Itong maging sa lahat ng public places mula Enero 9 hanggang Hunyo 8 ngayong taon. Ang gun ban ay tatakbo yan ng kabuuang 150 calendar days. Sa ilalim naman ng resolusyon, itong PNP, ang Armed Forces of the Philippines, itong Coast Guard, ang mga miyembro ng law enforcement agencies lamang itong exempted dito sa naturang gun ban. Pero kailangan muna nilang kumuha ng authorization naman mula sa COMELEC at kailangan din magsuot ng agency prescribed uniform habang naka-duty sa election period. Kaya naman mahigpit ang bilin naman ni Danao sa mga personnel ng law enforcement agencies na gumamit ng tamang uniforme para maiwasan ang anumang gulo. Una nang sinabi nga ng PNP na magfo-focus ang mga ito sa pagkontrol sa paglaganap ng illegal firearms at paggamit ng bodyguards ng mga politiko para siguruhin ang mapayapa at maayos na halalan sa Mayo. Maliban dito sa anumang oras ay mag-check din itong PNP ng vaccination cards ng ating mga kababayan na lalabas sa kanilang mga bahay. Samantala, dito naman sa issue ng disqualification case ni dating Senator Bongbong Marcos, sinabi ni COMELEC Commissioner Weno Guanzon na ngayong araw ay iraraffle itong kaso at posibleng ilabas itong resolusyon ng First Division dito naman sa Enero 17. Posible mo nang ilabas itong ng COMELEC yung desisyon dito sa naturang petsa kapag natapos na yung kanilang pagbusisi sa naturang kaso. Kung maalala, noong Biyernes ay isinalang na sa preliminary conference itong tatlong disqualification case laban kay Marcos. Idineklarang submitted for resolution ang disqualification case na inihain ni Abubakar Bangelen na pinapalabas na chairman ng Partido Federal ng Pilipinas at gustong ma-revoke itong certificate of nomination and acceptance, itong CONA na inisyu kay Marcos. Nagpresenta rin ang mga petitioners ng certification mula sa Quezon City Regional Trial Court na nagpapakitang hindi nakapagbayad ng multa, itong deficiency sa taxes para sa kanyang tax case, itong si Marcos. Pero ang kampo ni Marcos nagpresenta naman ng certificate mula sa Bureau of Internal Revenue o BIR na nagbayad na ito ng tax, pero nais ni Guanzon na magpresenta ang kampo ng dating senador, yung official receipt, yung kanyang hinahanap, at kasabay nito ay binigyan ng COMELEC ang mga petitioners ng hanggang tanghali kahapon para magsumite ng kanilang pinal na sagot sa mga nakabimbing kaso, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, doon muna tayo sa issue ng COMELEC checkpoint, no? Paano ang nagiging diskarte rito, Bombo Gerald? Sa mga COMELEC checkpoint ba, hindi nagdagdag ng tao para sa issue ng ngayon, pandemic? So, sabi nung ilang eksperto, mas mainam daw na doon sa mga checkpoint ay meron din health worker, Bombo Gerald. Anong take dito ng COMELEC? Wala pa so far, Bombo Dennis, anong dagdag itong mga PNP personnel na nagche-check ay talagang parang hitting two birds in one stone yung ginagawa nila, dahil maliban dito sa mga baril na chine-check kung mayroon ay isinasabay na rin nila, Bombo Dennis, itong pag-check kung mayroong mga documents, kung mayroong mga itong vaccination card. Ayun. Itong ating mga kababayan na lumalabas at mayroon nang lumabag, yung isang nakamotorsiklo, Bombo Dennis, na lumabag nung sinita ay wala yung face mask at nung tanungin naman yung vaccination card, meron naman. Pero hindi pa rin siya sumusunod dito sa minimum public health protocol. So yung ating mga kababayan, asahan na ngayon na mayroong mga checkpoint at yung mga motorista, hindi lamang yung mga baril yung or mga deadly weapons yung hinahanap ng ating mga otoridad, kundi pati yung vaccination card, asahan na rin. Kaya kailangan ay sumunod pa rin sa public health protocols, yung mga minimum health protocols kagaya ng pagsusuot ng face mask, Bombo Dennis. Okay, doon naman sa issue ng kaso ni former Senator Bongbong Marcos,
O ay kung irarapol na, may confirmation ba kung nakapagsumiti ng kumpleto doon sa mga nire-require na mga papeles sa Bombo Gerald last time? Oo, nakapag-sumite at kahapon ay nagsumite na rin sila ng mga sagot dito pa rin sa itong pinasasagot sa kanila ng COMELEC Bombo Dennis. At ngayong araw, inaabangan natin mga alas 10 yan, Bombo Dennis, yung raffle at pagkatapos ng raffle ay asahan na itong paglalabas naman ng resulta or yung resolution or yung magiging kalalabasan ng pagbusisi na dito sa kaso sa Enero 17. So malapit-lapit na, Bombo Dennis, itong pagpapalabas ng COMELEC ng kanilang resolusyon dito pa rin sa disqualification case na isinampa laban pa rin sa dating Senador Bombo Dennis. Okay, maliban dito, ilan pa yung buhay na kaso dyan na Bombo Gerald? Dahil ang alam ko may mga nalaglag na, no? May mga na-junk na kaso. So, ilan pa yung existing so far? Yung nalaglag, yung pagiging impostor, yung ifinail yan nung kandidato rin na yung Marcos, yung apelyado Bombo Dennis. And then, mayroong 3 disqualification case. Yan yung nire-resolba ng COMELEC. At mayroon pa yung 3 or 4 Bombo Dennis din na yung humihiling na ipadiskwalipika siya dahil sa hindi pagbabayad ng tax case. So nasa 6 or 7 pa, Bombo Dennis, yung nire-resolba dito ng COMELEC na kaso ngayon ng dating Senador Bombo Dennis. Ay sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Naniniwala ang ilang eksperto na maaari pang malagpasan ang bilang na 28,000 na naitala kahapon. Ang naturang bilang kasi ang pinakamataas na dito sa Pilipinas. Eksaktong bilang ho ng mga bagong kaso, 28,707. Yan ho ay naitala kahapon at may mga eksperto na nagsasabi na maaaring pumalo pa ito ng 70,000 habang ang ilang tauhan mismo ng Department of Health ay naniniwala na maaaring umabot ito ng hanggang 40,000 daily cases. Sa kasalukuyan ho ay umakyat na sa 128,000 ang bilang ho ng mga active cases. Ito yung mga nasa ospital. At yung total cases naman ay nasa 2,965,447. Yung new number of deaths ay 15. Kaya meron na tayong total number of fatalities na 52,150. Habang yung new number of recovered patients, 2,579. Meron na ho tayong mga gumaling na mga kababayan matapos yung tamaan ng COVID ay nakarecover. Ay matapos din yung gamutan, 2,785,183 ang naitala ho dyan ng Department of Health. Samantala sa buong mundo ay umakyat na mga kabombo, mga Kastar Nation, sa 307.6 million ang infected ng COVID-19. Yung mga mild cases ay 42.6 million habang yung mga serious o critical condition ay nasa 93,000 mahigit. Ang mga binawian po ng buhay ay 5.5 million mahigit. Ang active cases ngayon ay 42.7 million ang nagpapagaling sa mga pasilidad. At yung mga recovered patients naman ay 259.4 million ang na-monitor ng World Health Organization. Sa mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19, ang Estados Unidos ang siyang nasa top spot pa rin dahil sa 60.9 million na mga kaso ng COVID-19. At yung new cases sa kanila ay halos kalahating milyon, habang yung new number of deaths ay 671. Kaya ho ang total number of fatalities sa Amerika, 859,048. Ang recovered patients naman ay 42.2 million batay ho sa monitoring ng kanilang health department. Samantala naman sa dagdag pang mga balita, ang bahagi ng UP Diliman pansamantalang isasara sa publiko. Ang Marikina LGU naman nagpaliwanag sa muling paggamit ng face shield. May pag-uulat si Bombo Jovino Galang.
Nagpasya ang University of the Philippines na kanilang isasara ang Academic Oval at ilang mga pampublikong lugar sa kanilang Diliman campus simula ngayong araw. Sa Facebook post ng UP na ang nasabing hakbang ay dahil sa patuloy na paglobo ng COVID-19 sa bansa. May mga ibang skeletal forces sila na magtatao sa iba't ibang opisina. Pinayuhan din nila ang mga empleyado na mag-work from home setup muna. Magsasagwaan niya sila ng disinfection habang sarado ang ilang mga opisina. Sa lungsod naman ng Marikina, muling nilinaw ni Marikina Mayor Marcy Teodoro na hindi mandatory ang pagsusuot ng face shield sa kanilang lungsod. Sinabi nito na optional lamang ito at walang kaakibat na multa ang hindi mga magsusuot ng face shield. Inanunsyo lamang niya ang pagsusuot ng face shield bilang pag-iingat o dagdag proteksyon sa mga matataong lugar dahil sa dumadami ang kaso ng COVID-19. Magugunitang hinikaya niya ang mga mamamayan na magsuot ng face shield para labanan ang pagkalat ng COVID-19. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Oy, good morning! Ang atin hong pagbati pa rin sa mga nanay, mga mami, mga daddy, ano man ho ang tawag, good morning po sa inyo. Dahil alam po namin, palagi ang kayong nakasubaybay sa amin sa Facebook Live at YouTube Live ng Bombo Radio Philippines. Alam nyo ba na habang lumalaki ang inyong anak, nagbabago rin ho yung vitamins na kanilang kailangan? Ang tuloy-tuloy na paglaki, suportahan ang tuloy-tuloy na pag-inom ng Cherry Pearl. May tamang vitamins para kay anak at anuman ang kanyang edad. Cherry Pearl Drops pagka siya ay baby at ituloy ho ito sa Cherry Pearl Forte and Cherry Pearl Syrup for Kids pagka sila ho ay teenager na. Meron naman hong Cherry Pearl PGM Capsules. Tandaan, ang pag-inom ng vitamins ay hindi dapat itigil dahil ito'y makakatulong sa tamang pagtangkad kasama ng proper diet at exercise. Cherry Pearl, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo International News. Mabilis ang paglobo ng kaso ng COVID-19 sa rehiyon ng Asia. Itinuturing na nagtala ng all-time records ang Australia at Pilipinas, habang India ay mayroong 7-month high nitong January 8. Nagtala ang Australia ng 116,205 na kaso nitong Sabado na nahigitan ang dating record nito na 78,000. Habang Pilipinas ay mahigit 28,000 ang naitala na siyang pinakamataas sa loob ng 2 araw. Umabot naman sa 141,986 na bagong kaso rin ang naitala ng India sa loob rin ng isang araw. Sumipa naman sa 8,480 ang naitalang kaso sa Japan mula nang tanggalin ang state of emergency noong buwan ng Setyembre. Bumaba naman ang kaso na itala sa China kung saan mayroong 159 na kaso nitong Biyernes na mas mababa sa naitalang 174 noong nakarang mga araw. Na karamihan ay mga 95 locally transmitted cases sa Henan at Shanxi Province. Samantala naman, patay ang 19 na katao matapos ang naganap na malaking sunog sa isang residential apartment sa Bronx doon sa New York City. Sinabi ni New York City Mayor Eric Adams na 9 sa mga biktima ay pawang mga bata. Dinala naman sa pagamutan ang 63 iba pa matapos magtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Nagtulong-tulong ang 200 miyembro ng New York City Fire Department para maapula ang 19-story apartment. Sinasabing nagmula ang sunog sa duplex apartment ng ikalawa at ikatlong palapag. Itinaas na sa ikalimang alarma ang naganap na sunog. Patuloy pa rin na inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng nasabing malaking sunog. Sa dagdag pa nating mga balita, muling binanggit ni Vice Presidente Leni Robredo na maaaring makakuha ng libreng Molnupiravir ang gamot ho ito laban sa COVID-19 mula sa bayanihan e-konsulta ng Office of the Vice President para ho ito doon sa mga kwalipikadong pasyente at may hawak na reseta mula sa mga volunteer doctors ng naturang programa. Ang bayanihan e-konsulta ay ang telemedicine program na nilunsad ng Office of the Vice President noon pang Abril ng nakarang taon. Kasabay
kasalukuyan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19. Maaaring magkonsulta sa Bayanihan e-Konsulta kung may sintomas ng COVID at kung may iba pang nararamdaman at mahirap pa pumunta doon sa mga ospital na punong-puno ngayon. Magpunta lang sa Facebook page ng Bayanihan e-Konsulta at magpadala ng mensahe sa Facebook Messenger. Nanawagan si Pangulong Rodrigo Duterte ng pagkakaisa sa diwa at katotohanan. Sa kanyang mensahe ng pagdiriwang ng kapiestahan ng itim na Nazareno, sinabi ng Pangulo na dapat ipagdasal ng karamihan ang paggaling ng bansa at makalabas na sa nararanasang COVID-19 pandemic. Ang paglilipat aniya ng imahe ng itim na Nazareno mula sa dating lugar nito sa Intramuros patungo sa Quiapo ay isang malagang panahon para sa mga deboto na dapat intindihin nila ang kahalagaan ng paghihirap at ang nagliligtas na biyaya. Magugunitang sa kalawang magkasunod na taon, kinansila ang tradisyonal na traslasyon ng itim na Nazareno para maiwasan ang pagkakahawaan ng COVID-19. Kuha na muna tayo muli ng mga pag-uulat, Bombo Jane, sa atin pang mga kasamahan dahil dyan sa Palasyo Malacanang umaasa sa mga ordinansang bubuuin ng mga LGU laban sa mga lumalabag doon sa mga protocol, lalo na yung mga hindi bakunadong individual. Pag-alagala pa rin daw kasi yung iba sa mga lansangan. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, binigyan din ng Malacanang na nasa mga lokal na pamahalaan na nakasalalay ang mga parusang ipapatong ito sa kanilang mga pasaway na constituents. Sa gitna ito ng nais si Pangulo Duterte na panagutin sa pamamagitan ng kulong ang mga pasaway na hindi pa bakunadong individual at siya pang pakalat-kalat sa mga lansangan at iba pang mga taong lugar. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na sa mga LGUs na kung isasama nila sa bubuuin nilang municipal o city ordinance ang imprisonment para sa mga matigas na ulo nilang constituents. May naipasang resolusyon na ang Metro Manila Council na kung saan nanawagan sila sa kanilang member LGUs na magpasa ng kanilang ordinansa sa gitna ng ipatutupad na no bakuna, no labas policy. Dadagpay Nograles na ang rehiyon ng Calabarzon ay mayroon na ring resolusyon, gayon din ang Region 3 para magpasa ng kanilang ordinansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Okay, Bombo Raymond, si Pangulong Rodrigo Duterte ba ay may panibagong schedule ng kanyang anunsyo at may looming ba talaga na mas mataas pa na level ng deklarasyon ng alert status, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Dennis, dahil ngayon ay Lunes, so asahan natin na mamayang gabi ay merong pag-convene si Pangulong Duterte sa Interagency Task Force para sa kanyang Talk to the People. So tingnan natin mamaya kung ano yung magiging mga anunsyo. At well, sinasabi nga ni Health Secretary Francisco Duque III na hindi malayo ang posibilidad na ilagay sa Alert Level 4 ang Metro Manila dahil nga sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 at tingnan natin kung mas higpitan pa nila dahil marami namang mga konsiderasyon at abangan din yung magiging rekomendasyon ng Metro Manila Council sa IATF kung pabor nga sila na higpitan pa. Although marami naman yung mga kumukontra dahil daw tapos na yung holiday season at hindi na masyadong lumalabas yung mga tao. Pero the same, nandun pa rin naman yung mobility kasi ng tao at pagpunta sa mga pampublikong lugar na dapat ay makontrol muna para mas kumbaga hindi masyadong magkaroon ng hawaan lalo pat mahigit 28,000 yung pinakabagong data ng COVID. So tingnan natin mamayang hapon towards mamayang gabi, Bombo Dennis. Okay, just to refresh, ang katumbas ng alert level 4 ay modified ECQ, tama ba? MECQ. Pag alert level 5 naman, yun yung katumbas yung dati na enhanced community quarantine o ECQ. So magiging 10%, pag alert level 4, magiging 10% na lamang yung on-site capacity. Halimbawa sa mga restaurants ay 10% lamang capacity yung papasukin sa venue sa loob at dapat fully vaccinated habang yun yung magiging kumbaga consequence, talagang mas kokonti yung papasukin sa mga lalo na yung mga enclosed areas, Bombo Dennis. Ay sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo!
Makalipas ang halos isang buwan matapos manalasa ang bagyong Odette sa Pilipinas, patuloy pa rin ang konsultasyon ni Deputy Speaker Lor Ligarda sa mga leaders at mga local officials sa iba't ibang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kamakailan ay nagpaabot ng personal na tulong pinansyal si 3-term Senator Ligarda upang maggamit ng mga LGU sa probinsya ng Negros, Cebu, Bohol, Palawan at Leyte para yan sa mga relief goods at iba pa. Ayon pa kay Ligarda, hanga din niyang mapaglaanan ng pamalaan ang mga programa na makakatulong sa pangangailangang medikal, pinansyal at pangkabuhayan ng mga mamamayan. Nakatanggap na ang bansa ng karagdagan pa na 2.7 million mahigit na doses ng bakuna galing huyan sa Pfizer-BioNTech. Ang 2.7 million na doses na ito ay donasyon huyan ng Estados Unidos sa pamamagitan ng Global Access na COVAX Facility. Dahil sa nasabing bilang ay mayroon ng kabuuang 213,487,520 ang kabuuang bilang ng bakuna na natanggap ng bansa. Sinalubong ng mga opisyal ng Department of Health ang nasabing mga bakuna na ipapamahagi sa iba't ibang bahagi o parte ng ating bansa. Samantala naman, pinaalalahanan ng Department of Health ang publiko kung ano ang dapat nilang gawin depende sa kalamang sintomas at resulta ng kanilang COVID-19 antigen test. Ang Department of Health ay naglabas ng mga sumusunod na alituntunin. Kung nagnegatibo ka sa pagsusuri sa antigen ngunit may sintomas, dapat ka ring mag-isolate kaagad at magpa-RT-PCR test. Kung nalantad ka sa isang taong positibo sa COVID ngunit walang sintomas, ngunit negatibo ang nasuri sa antigen test, i-quarantine muna at magpa-RT-PCR test sa ika-5 araw pagkatapos ng exposure. Kung nagpositibo ka sa COVID-19 ngunit wala kang sariling kwarto at toilet, dapat kang pumunta sa isang isolation facility. Ang home isolation ay para lamang sa mga may sariling silid at palikuran. Ang mga na-exposed at itinuturing na close contact ay maaari ding mag-quarantine sa bahay kung wala sila mga sintomas at hindi bahagi ng vulnerable sector. Pinaalalahanan din ng Department of Health ang publiko na gumamit lamang ng mga test kits na aprobado yan ng Food and Drug Administration at tanging mga sinanay na professional sa kalusugan ang dapat magsagawa ng pagsusuri. Samantala, yung pinakamalaking COVID referral hospital dito sa bansa, yan ho yung PGH, ay nasa crisis mode din, dahil sa hawaan ng mga kaso sa mismo mga tauhan nila. May balita ang Star FM Manila. Nagsisimula ng pahirapan sa pag-operate ang Philippine General Hospital o PGH sa Maynila dahil halos kalahati na ng kanilang mga healthcare workers ay infected na ng COVID-19 at ang iba ay sumasailalim pa sa quarantine. Bukod dito, nasa crisis mode na ang PGH sa operasyon ito matapos magpositibo ang aabot sa 310 na mga health workers ng ospital. Ayon sa pamunuan ng PGH, kada isang medical worker na mayroong virus ay nasa 3 hanggang 4 na kanilang tauhan ay high-risk exposure sa pasyente man, kaanak o katrabaho. Ngayon ay umakyat na sa 40% ng workforce ng PGH ang naawa ng sakit at ang iba ay kailangan mag-quarantine. Hindi lang ito ang problema ngayon ng ospital dahil higit 80% ng workforce sa ilang critical areas ang kailangan i-pull out dahil sa impeksyon. Upang mapunan ang malaki porsyento na pagkukulang sa mga hospital staff, sinunod ng PGH ang bagong provision ng Department of Health sa quarantine period ng mga fully vaccinated health workers. Sa mga naka-quarantine na hindi nakakaranas sa sintomas ay kailangan na agad bumalik sa serbisyo. Hindi na rin kailangan pang sumailalim sa RT-PCR testing. Sa mga magpopositibo naman, ilalagay sila sa isolation area para sa 10-day quarantine at kung magne-negatibo na, babalik na rin sa trabaho. Ang naturang guidelines ay maaari pa raw magbago depende sa magiging sitwasyon ng ospital. Ngayong pataas na pataas ang mga kaso ng COVID-19. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Labana para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas. Bast Radio Bombo. Ang Quezon City government naman, sinabing fake news ang ulat na mandatory na uli ang pagsusuot ng face shield sa syudad. Mga pamilya naka-quarantine ngayon, binigyan naman ng ayuda at ang curious citizens binalaan laban sa modus ng isang pekeng molecular laboratory. Alamin ang mga detalye sa nasabing report ni Bombo Annalise Soberano. Ng
ng pamahalaang lungsod ng Quezon na walang katotohanan na mandatory na uli sa syudad ang pagsusuot ng face shield kasunod ng pagsirit ng COVID-19 cases. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, batay sa Quezon City Ordinance Number 3079 S-2022, kinakailangan ang pagsuot ng face shield sa loob ng hospital at iba pang high-risk areas tulad ng quarantine facilities sa lungsod. Binigyang diin ng alkalde na hindi totoo na mandatory ang pagsusuot ng face shield sa pampublikong lugar. Giit ni Mayor Joy, huwag maniwala o magpakalat ng fake news. Binalaan din ng alkalde ang publiko na huwag magpaloko sa fake account sa social media ng Quezon City Molecular RT-PCR Swab. Ayon sa Mayor, illegal ang paggawa ng maling dokumento ukol sa resulta ng swab test. Ang Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance o CESU ang magsasagawa ng libreng swab testing at magpapadala ng specimen sa Quezon City Molecular Diagnostic Laboratory upang matukoy ang resulta ng mga naswab. Libre ang isasagawang testing sa lungsod para sa mga Q-citizens. Samantala, nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng house-to-house distribution ng food packs sa Barangay Pansol para sa mga pamilyang naka-home quarantine. Nakatanggap din ng ayuda ang ilang residente ng Barangay Villa Maria Clara na nagpositibo sa COVID-19 at kasalukuyang naka-quarantine. Pinapaalahanan ng lokal na pamahalaan ang mga Q-citizen na ugaliing maghugas ng kamay, mag-social distancing, magsuot ng face mask, sumunod sa health and safety protocol. Samantala, ilang mga tricycle drivers naman dito sa may bahagi ng Mother Ignacia sa Quezon City ang umapela na huwag nang itaas pa sa Alert Level 4 ang status sa Metro Manila dahil sa ngayon, hirap sila sa kanilang hanap buhay. Pakinggan natin ang panayam natin kay Ginoong Eduardo Dartulpo. Ang laki po ng nabawas sa halos kalahati. So anong ginagawa nyo ngayon, kuya? Isahan lang po yung pasahero namin. Hindi po kami pwede magdagdag ng pasahero kasi bawal. Bawal. So magkano po yung nabawas sa inyo ngayon? Malaki po. Kumigita na lang po kami. Minsan makakapasaya na po pag 400 kami. Sa isang araw po ba magkano po ba yung kita nyo? Dati malaki. Ngayon? Wala na po, kukunti na daw. So ano pong panawagan natin sa ating pamahalaan? Kuya, payag ka po ba na mag-alert, itaas pa, alert level 4 or baba pa? Wag naman po sana, kawawa naman kami mahihirap. Wala na nga kami makain Tapos, tataas pa. Tataasan pa. Yan yung panayam natin kay Ginoong Eduardo Dartulpo, isa sa mga tricycle driver dito sa may bahagi ng Barangay South Triangle sa Quezon City. Live mula dito sa Quezon City. Yes, Bombo Dennis. Okay. Diyan sa mga lugar na binabanggit at na nalibot ninyo ngayong umaga, ay marami pa rin ba yung mga sumasakay dito sa mga pampublikong behikulo, Bomboan? Sa harap nitong sinasabi na yung mga hindi bakunado, talagang bawal lumabas ng kanilang bahay. Anong obserbasyon mo so far? Marami pa rin ang mga nasa mga lansangan, Bomboan? May mga pasahero pa rin, Bombo Dennis. Kaya nga sinabi ko kanina din, yung panayam natin kay Ginoong Eduardo Dartulpo na kukunti yung pasahero ngayon dahil nga dito nga sa pagbabawal sa mga unvaccinated personnel o mga individuals na lumabas. Pero kita din natin dito, Bombo Dennis, nakahilera yung mga taxi na nag-aantay ng pasahero. So ibig sabihin, walang mga lumalabas dahil nga sa alam nila na alert level 3, lalo na yung mga hindi bakunado, Bombo Dennis. Pero marami pa rin ang nasa labas at sumasakay, lalo na yung mga nasasabi nating mga vaccinated talaga, Bombo Dennis. Yung mga nag-i-inspection naman dyan sa mga area na yan para ma-check kung vaccinated, hindi vaccinated, very visible ba sila o selected areas lang yung mga kinalalagyan itong mga nag-i-inspection, Bomboan?
Yes, Bombo Dennis, merong isang tao na taga-barangay ang tinitiyak na may social distancing at yung mga sumasakay na pasahero ay alam naman nila na vaccinated at maging yung mga tricycle driver ay sinasabihan din nila yung mga pasahero nila kung vaccinated sila or hindi, Bombo Dennis. Ay sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Mula dito sa Quezon City, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nagtalaga na rin ang Philippine Coast Guard ng kanilang task group RT-PCR. Yan ay bilang tugon doon ho sa tumataas pa rin na demand ng mga nagpapasuri dahil sa COVID-19, lalo na dito sa Metro Manila. Sa ngayon ay nakafocus ang atensyon ng team sa pagkalap ng mga samples mula sa returning Filipinos at ilang government agencies. Ayon kay PCG Commandant Admiral Leopoldo Laroya, pagtugon lamang nila ito sa panawagan ni DOTR Secretary Arthur Tugade na siyang nakakasaklaw sa kanilang opisina bilang parte ng transportasyon ang kanilang tinututukan para makatulong daw doon sa one-stop shop for management of repatriating overseas Filipinos o OFWs na bumabalik dito sa ating bansa na pinamumunuan naman ni Undersecretary Raul Del Rosario. Nitong weekend lamang mga kabombo, nasa 7,194 ang mga natapos nilang masuri habang may iba pang mga samples ay patuloy na kinukumpleto ang proseso. Mahigpit naman ang bili ng Philippine Coast Guard leadership doon sa mga tauhan na maging maingat upang maiwasan na sila mismo ay mahawaan din ng naturang sakit. Abangan mamaya biyahe ng 2 barko sa Masbate, Albay sinuspende matapos na 15 crew ang nagpositibo sa antigen. Yan at iba pang mga balita susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inihayag ng isang independent research group na ang matinding pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa ay malamang na dahil na sa variant ng Omicron. Sinabi ng Octa Research Fellow na si Dr. Guido David na ito ay maliwanag base na rin sa data ng genome sequencing na isinasagawa ng mga eksperto. Idinagdag pa ni David na ang mga international travelers na lumalabag sa quarantine ay maaaring nagiging sanhi ng local transmission ito. Bagamat walang katiyakan kung paano lalabas ang virus, sinabi naman ni David na umaasa siyang ang variant ng Omicron ang magiging huli at ang Pilipinas ay makakaranas na ng 1 hanggang 1.5 buwan na pag-akyat lamang tulad doon sa South Africa. Nung nakarang linggo nga mga kabombo, dumating ang karagdagan pa na 2.7 million na doses ng bakuna para sa COVID-19. Ito ay mula sa Pfizer at galing sa pasilidad ng COVAX na donasyon ng gobyerno ng Amerika na nagpapataas pa sa kabuuang bilang ho ng mga panturok na bakuna na maihahatid sa mga kababayan natin sa 213.4 million. Samantala, sinabi naman ni David na naniniwala siya na habang ang pagtaas ng alert level 4 ay maaaring makatulong na mapigilan ang rate ng infection, walang garantiyahan na ito ay gagana. Sa halip, sinabi niya na dapat ay magkaroon ng paradigm shift na paraan ng pagtingin ng gobyerno sa mga lockdown at ayon pa kay David, dapat hindi tulad ng dati at dapat mas maraming tao ang mabakunahan sa kasalukuyan at mas marami ang tumanggap nito dahil available na ang naturang mga bakuna. Nauna nang sinabi ni Interior and Local Government Undersecretary Martin Dino na hindi siya pabor na itaas pa ang alert level status.
Hinikayat naman ng gobyerno ang mga manufacturer at suppliers ng COVID-19 home test kits na i-register ang kanilang produkto sa Food and Drugs Administration o FDA. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na dapat ay pumasa sa FDA ang nasabing mga COVID-19 test kits. Dumating sa kanyang ulat na maraming hindi rehistradong home test kits. Nauna na nagbabala ang Department of Health sa publiko na iwasan ang paggamit ng nasabing home test kits dahil sa baka ito ay magdudulot ng maling resulta. Oras natin, 38 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa naganap na pagtangay ng mga alahas at pera ni Transportation Assistant Secretary Gades Hope Libiran. Sa kanyang social media account, ibinahagi ni Libiran ang naturang pangyayari. Anya, umalis ito sa kanyang bahay para magpatrok ng COVID-19 booster vaccine. Subalit pagbalik nito ay nalimas na ang kanyang mga lahas dun sa kanilang bahay. Dagdag pa nito na mismo ang kanyang kinuhang kasambahay mula ho sa isang agency ang siyang nasa likod ng pagnanakaw ng naturang mga lahas. Nananawagan ito sa mga otoridad na hanapin ang nasabing suspect at desidido siya na ito ay masampahan ng kaso. Mahigit 100 opisyal naman at empleyado ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang nagpositibo sa COVID-19 matapos sumailalim sa antigen test. Sinasabing bilang 27 na nakadetail sa opisina ng CAAP Director General, 41 sa Aeronautical Fixed Services, 19 sa Air Traffic Service, 12 sa Administrative Office, 5 sa Air Navigation Service, 4 sa Flight Standard Inspectorate Service, 4 naman sa Security and Intelligence Service, 3 sa Bids and Award Committee, 2 sa Opisina ng Enforcement and Legal Service at 1 security guard. Ang mga infected na officials at tauhan ng CAAP ay inutusan na mag-self-isolate sa bahay at sumailalim sa Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR test. Kinakailangan sila magpakita ng negatibong resulta ng pagsusuri sa RT-PCR bago sila payagan magbalik sa trabaho. Ayon pa sa mga ulat, nag-quarantine din si CAAP Director General Jim Sidionco matapos siyang makipag-ugnayan sa isang opisyal na nagpositibo sa COVID-19. Ang CAAP ay mayroong mahigit 1,000 tauhan na ngayon ay nagtatrabaho ng 12 oras sa isang araw pagkatapos ng ilang tauhan na nahawaan ng COVID-19. Isa pang batch ng mga opisyal at empleyado ng CAAP ang sasailalim sa antigen testing ngayong araw. Ang CAAP ay nagsasagawa na ng disinfection sa kanilang mga lugar upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Naglabas din ang CAAP ng abiso sa mga airmen na lilimitahan ang bilang ng domestic flight sa 14 lamang kada araw at 2 flight para sa general aviation at upang bawasan ang landing at take-off capacity dahil sa kawalan ng control tower personnel. Dahil nga karamihan sa kanila ay naka-quarantine o naghihintay ng resulta ng kanilang RT-PCR test. Mga kabombo, mga Kastar Nation, oras natin sa buong kapuluan, 41 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Kuha tayo ng update dahil ilang pagbabago doon sa mga lugar na isinailalim na rin ho sa Alert Level 3 ay ino-observe na ho ngayon. May mga adjustment, ay baka kayo'y babiyahe. Ito ho, malaman natin, lalo na ho dyan sa lungsod ng Baguio. Alamin natin ang pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Bombo Janice. Yes, please go ahead. Epektibo ngayong araw, January 10, ang ilang pagbabago sa mga alituntunin ng Baguio kasabay ang pagsailalim nito sa Alert Level 3 kahapon. Batay sa Executive Order No. 5 Series of 2022 na pinirmahan ni Mayor Benjamin Magalong, mananatili pa rin ang karamihan sa mga dati nang ipinapatupad na guidelines sa lungsod. Ilan sa mga salient points ng kautusan ng paggamit ng medical grade o surgical face mask at paggamit ng shield sa loob ng health facilities, habang optional ito
batay sa desisyon ng establishment owners. Magiging 12 midnight hanggang alas 4 ng madaling araw ang curfew, habang ang liquor ban naman ay mula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 12 ng tanghali. Kinakailangan naman ngayon ang karagdagang COVID testing sa mga non-essential travelers na tutungo sa Baguio mula sa mga lugar na isinailalim sa Alert Level 3. Hindi na muna papayagan dito sa Baguio ang mga unvaccinated o mga partially vaccinated adult na leisure travelers. Ginawang maximum 60% ang on-site workforce maliban sa mga critical services, habang 70% ang total guest capacity ang papayagan sa mga accommodation establishments. Magiging 30% ang mga indoor capacity sa mga fully vaccinated sa lahat ng meetings, exhibitions, conferences at activities, habang 50% ang outdoor capacity ng mga ito. Papayagan pa rin ang license 1 or licensure examinations, bagaman 30% na ang venue capacity, habang ipagbawal muna ang contact sports maliban sa mga isinailalim ng bubble type setup na inaprubahan ng City LGU. Kinakailangan din ng inspection at approval ng City LGU sa mga private functions, habang 30% indoor capacity at 50% outdoor capacity sa mga in-person religious gatherings at memorial services. Agad namang mapaparusahan ang mga individual o institusyon na lalabag sa executive order sa ngayon batay sa Baguio City COVID-19 vaccination status. Noong January 8, aabot na sa 93.18% o higit sa 261,800 ang eligible population ng Baguio ang fully vaccinated, kung saan higit 42,700 ang nakatanggap ng booster shot, habang 101% 35 ang o mahigit 284,800 ang nakatanggap ng at least isang dose ng COVID-19 vaccine. Sa pediatric population naman, 66.37% o higit 28,400 ang eligible population nila, higit 42,800 ang fully vaccinated, habang 75.52% o higit 32,300 ang nakatanggap ng at least one dose ng COVID-19 vaccine. So how's that, Bombo Dennis? Okay, Bombo Janice, may mga nahuhuli pa rin ba dyan? Yung mga previous na pangyayari, ano? May mga nahuhuli dyan na nagpupumilit pa rin makapasok kahit may mga paghihigpit na. Kumusta naman ngayon ang inyong monitoring at tungkol lalo na doon sa mga pinaghihinalaan na carrier ng virus, pero ayaw sumailalim doon sa mga protocols sa Bombo Janice? Yes, so Bombo Dennis, dahil sa mahigpit na pagtutupad ng mga kapulisan ng Baguio City sa mga pumapasok ng syudad ng Baguio, sa ngayon wala pa naman yung mga individual o mga turista na nagpupumilit na makapasok dito sa syudad ng Baguio, Bombo Dennis. Okay. How about yung mga turista na inabutan nga nitong mga paghihigpit na ito? Paano magiging handling dyan? O pwede silang mag-extend ng kanilang stay? O kailangan na rin silang paalisin dyan sa naturang lugar after doon sa implementasyon na yun? Oo. Sa ngayon, Bombo Dennis, pinapayagan pa rin pumasok yung mga turista dito sa syudad ng Baguio. Ngunit nabawasan na ito mula sa 5,000 na turista na pinapayagan na pumasok sa syudad ng Baguio, naging 4,000 na lang. So yung mga turista ay pinapayagan pa rin pumasok sa syudad ng Baguio basta ang mga documents nila ay kumpleto, Bombo Dennis. Kumusta naman ang inyong temperatura dyan? Parang ginaw na ginaw pa rin yung mga pinapakita mo na video. Parang yung mga tao, ginaw na ginaw pa rin. Kumusta ang temperatura na nararanasan dyan sa City of Pines? Yes, so Bombo Dennis, ngayon is patuloy pa rin ang mababang temperatura na nararanasan dito sa syudad ng Baguio. Kaninang umaga nga, ang pinakamababang temperatura na naitala sa syudad ng Baguio ay aabot ng 13.5 degrees Celsius, Bombo Dennis. Ayun, siguro mas mababa pa doon sa mga mas matataas na lugar, doon sa may Benguet area, no? So, kumusta naman yung kasi ang monitoring dito, yung mga COVID cases, how about yung monitoring naman doon sa mga related doon sa lamig ng panahon? Wala naman mga naitatala dyan sa inyong lugar, Bombo Janice?
Sa ngayon, Bobo Dennis, dahil sanay na yung mga tao dito sa lamig ng siyudad ng Baguio, so far sa monitoring ng Provincial Health Office at City Health Services ay maayos naman ho yung mga kalagayan ng mga tao dito sa siyudad ng Baguio at sa probinsya ng Benguet, Bobo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Yan lamang ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo Janice Juanito para sa Bombo Network News at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa siyudad ng Baguio, Basta Radyo, Bombo. Samantala naman, biyahe ng 2 barko doon sa Masbate, Albay sinuspinde matapos na 15 crew ay nagpositibo sa antigen test. May detalye ang Bombo Radio Ligaspi. Naantala ang mga pasahero at sasakyan matapos na suspendihin ang biyahe ng 2 barko mula Piudoran Port sa Albay patungong Masbate mula pa kahapon ng umaga. Ayon kay Piudoran MDRMO Head Noel Ordonez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, mismo ngang pantalan sa Masbate ang nagkansela ng biyahe ng Santa Clara Shipping Lines matapos magpositibo sa isinagawang antigen test ang 15 crew nito. Abiso ng lokal na pamahalaan ng Piudoran sa mga na-stranded na biyahero, pansamantalang dumaan sa Matnog Port sa Sorsogon upang makauwi sa kanilang lalawigan. Matatanda ang mahigpit na restrictions ang ipinatutupad ngayon sa Masbate at hinihinga ng negatibong RT-PCR test ang lahat ng papasok sa Island Province bilang pag-iingat sa tumataas na infection rate. Hindi patiyak sa ngayon kung kailan muling makakabiyahe mga naturang barko dahil sa ilalim muna sa quarantine ang mga nagpositibong crew. Isasagawa naman ngayong araw ang confirmatory o RT-PCR test sa mga ito. Samantala, aminado si Ordonia na nangangamba rin sakaling may magpositibong kaso sa Pilar Port to Masbate na ruta dahil malaking abala ito sa biyahe ng mga pasahero. Kaya't panawagan na makipag-ugnayan muna sa lokal na pamahalaan ang uuwi ang lugar bago bumiyahe. Dayon na magpuli na daipa na asigurar o naaraman kung anong sitwasyon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Rafalozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluhan, 49 na minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Samantala, sa dagdag pa ho nating mga balita, mga kabombo, ang PNP naka-heightened alert dun sa pagkaka-recover ho ng 2 pampasabog dyan sa gilid ng dike sa Lambayong Sultan Kudarat. May follow-up report ang Bombo Radio Coronadal. Naka-heightened alert status ngayon ang pulisya sa bayan ng Lambayong Sultan Kudarat matapos ma-recover ang 2 improvised explosive device sa gilid ng dike. Ito ay nahayag ni Police Major Jenamel Tunakaw, ang hepe ng Lambayong Municipal Police Station sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Tunakaw, isang individual ang mangingisda sana sa bahagi ng sitio Taga, Barangay Tinomiges, Lambayong Sultan Kudarat. Ngunit nakita nito ang isang bag na nakalabas pa ang wire. Agad itong tumawag sa pulisya upang i-report ang nakita. At ang siyasati ng SOCO team ay nagpositibo nga ito sa bomba. Agad naman pinasabog ang IED upang ma-detonate ito. Sa ngayon, may grupo na umanong natukoy ang otoridad na responsable sa paglalagay ng bomba. Pananakot sa mga residente naman na nakita ng mga otoridad na motibo ng mga ito. Sir, napay mga grupo nga ginabantayan, sir. Kung sa ito ang panser, ayon. Yan nagulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Humigit kumulang 250,000 Israelis na ang nakatanggap ng ika-4 na dose ng bakuna sa COVID-19 mula nang simulan nito ng bansa sa mga matatanda at mga medical personnel noong nakaraang linggo. Ayon kay Prime Minister Naftali Bennett, halos 250,000 ng mga tao na bakunahan ng 4th booster. Anya, ito ay isang pambihirang tugon na maiiwasan ang labis na malubhang sakit at suffering. Noong linggo din, dumating sa Israel ang 5,000 doses ng mga antiviral pill ng Merck
laban sa COVID-19. Sinabi ni Bennett na gagamitin ng mga hospital ang mga tabletas para sa paggamot sa mga pasyenteng may mataas na panganib na Omicron. Bilang karagdagan, natanggap ng Israel ang unang batch ng gamot sa COVID-19 ng Pfizer noong araw ng Huwebes. Napag-alaman na nakakita ang Israel ng pagdagsa ng mga kaso ng COVID-19 na dulot yan ang pagsiklab ng variant ng Omicron. Ang bansang may 9.45 milyong katao ay nag-ulat ng 17,517 bagong kaso ng linggo ayon yan sa Health Ministry. Samantala naman, shoot-to-kill orders sa klaw lamang ang mga armed protesters kaugnayan doon sa nangyaring kaguluhan sa Kazakhstan. 164 katao naman ang napatay sa anti-government protest. May pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Umabot na sa 164 na katao ang napatay sa anti-government protest sa Kazakhstan. Nahigitan nito ang dating bilang na nasawi na 44. Mahigit 6,000 katao na rin ang inaresto dahil sa nasabing kilos protesta. Samantala, tanging ang mga armed protesters lamang ang saklaw ng shoot-to-kill order ng pamahalaan ng Kazakhstan kaugnay sa nangyayaring kaguluhan doon. Ito ang pahayag ni Charge d'Affaires Robert Ferrer Jr. ng Philippine Embassy to Moscow, Russia, ukol sa sitwasyon ng nangyayaring malawakang protesta sa nabanggit na bansa. Ayon kay Ferrer, ang nasabing kautosan na ginawa ng nabanggit na pamahalaan na mapigilan ang rebellion at banta sa seguridad ng mga armadong mga nagpoprotesta. Yung shoot-to-kill is only for the armed Kazakh rebels. The same way, in the Philippines, if we have armed insurgent, we also have shoot-to-kill orders. Pag armed insurgents tayo sa Philippines. So it's the same. It's the Kazakh government's prerogative put down rebellions. So it's only addressed to the armed terrorists daw. So that's what the President of Kazakhstan announced. Dagdag naman ni Ferreira, naligtas at walang mga Pilipino ang sangkot o nadamay sa naturang kaguluhan at may mga opisyal ng Filipino community at local non-government organizations ang siyang nagbumonitor sa kalagayan ng bawat mga Pinoy doon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-ulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Desidido ang mga abogado ng gobyerno ng Australia na pauwiin itong si Serbian tennis star Novak Djokovic. Ibinunyag din nila na hindi pa natuturukan ng COVID-19 vaccine ang 34 anyos na Australian Open defending champion. Hindi rin tinanggap ang paghingi ng medical exemption ng abogado naman ng naturang atleta dahil umano sa mayroon siyang nararanasan na infections. Iginit naman ng abogado na sa pamamagitan ng 35 pahinang dokumento na tugon sa kriteria ng vaccine exemption certificate dahil sa COVID infections ay kinakailangan umanong tignan ang naturang dokumento. Magugunitang hindi pinahintulutan ang pag-alis sa immigration ng Australia nitong si Djokovic dahil nga sa ito ay nakakuha raw ng medical exemption na inalmahan naman ng kanilang gobyerno dahil mahigpit na ipinagbabawal ang mga dayuhan na hindi pa bakunado laban sa COVID-19. Bombo Business News. Humingi ng pangunawa ang samahan ng mga bangko sa bansa na makakaranaso ng mga pagkaantala at kung minsan ay pagsasara ng ibang branch ng bangko dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Ayon sa Bankers Association of the Philippines o BAP, na bukod sa pagsasara ng mga bangko ay may ilang tanggapan din ang pinaiksi ang kanilang oras ng operation habang ang nasabing hakbang ay parte din ng pagpapahupa ng kasalukuyang health situations at yan ay parte ng health protocols kagaya na lamang ng pagsusuot ng face mask at social distancing. Tiniyak nila sa publiko ng nasabing adjustment ay para mapanatili pa rin na maaasahan ang serbisyo ng mga bangko. Hinikayat nila ang mga kliyente na tingnan ang website ng kanilang mga bangko para sa iba pang mga pagbabago. Ang BAP ay mayroong 45 mga miyembrong bangko kung saan 21 ay mga lokal na bangko at 24 naman ay mga foreign bank branches. Tiniyak din ng Chamber of Trade Banks
na tuloy ang kanilang serbisyo kung saan halos lahat anya ng mga miyembro nila ay nananatili pa ring bukas. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ay 51 pesos 13 centavos. Ang Singaporean dollar naman ay may katumbas na 37 pesos 58 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 55 centavos. Euro 57 pesos 75 centavos. Saudi Arabian Rial 13 pesos 61 centavos. Batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Muli narito ang ating mga naging headlines. Ilang violators na italagad sa una at ikalawang araw pa lamang ng implementasyon ng COMELEC gun ban. Disqualification case naman ni former Senator Marcos irarapol ngayong araw at posibleng ilabas ang resolusyon sa ika-17 ng Enero. Ang 28,000 new cases naman kahapon sa COVID-19 posibleng mahigitan pa ayon yan sa Department of Health. Sa international news, maraming bansa sa Asia nagtala ng paglobo ng kaso ng COVID-19 at 19 patay sa malaking sunog sa New York City at kabilang na ang 9 na kabataan. Pinakamalaking COVID referral hospital naman sa Maynila na Philippine General Hospital nasa crisis mode dahil sa hawaan ng mga kaso. Biyahe ng 2 barko sa Masbate at lalawigan ng Albay sinuspinde matapos ang 15 crew ay magpositibo sa COVID test. Sa ating sports balita, Australian government nanindigan sa hindi pagpayag kay Djokovic na makapaglaro. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you.
A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Adlaw sang Lunes sa Petsa Diaz sa bulan sang Enero sa buong tiga 2022. Ikaduhang adlaw sang Lunes sa 11 ba nga bulan sa buong year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sang Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. San nga man nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live, kaga sa aton sa nga YouTube channel diri sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagbangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Updating kita asala sa Nueva Media ang atak na suwang aga. So dalawang sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pungsod sa subong man, mga balita sa batag sa inang pangkagbalita sa artista. Karon na sa mga balita subong man mga tubig ko ang mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Pila ka mga motorista banwa ang ginahatagan sa nga warning sa aton nga mga kapolisan kadungan sa ning pagpahamtang sa nga Comelec checkpoint kabagod man sa pagasugod na sa election period in Enero 9. I-check nato na karon kung kumusta ang unang adlaw sa election period adri sa aton sa may Negros Occidental and bilogan na nga Western Visayas. Kaya sa may area sa Luzon na pila na ka mga motorista ang arestado abagod ba na sa ning paglapas sa ginapatuman nga election gun ban. Manginakaupod nato na karon ang spokesperson sa Police Region Office 6, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Pangod man sa ning ginapaabotan ng pangampanya sa mga nag-file sa kandidatura para sa eleksyon sa Mayo 9. Maya pila kita ka mga Chief of Police nga gin-reshuffle na o kon gin-balasa. Dari sa ato na sa may province of Negros Occidental. In fact, mayroon naman kita sa bagong provincial director bulos diri kay Police Colonel Romy Palge. Pila ka mga apektado diri sa ning reshuffling kay tingi banda diri nagalaps na gibanda bala ang ining kadugayon sa pagtender nila sa police station. That is why ang ginabalasan pero may mga nakaplastar ng preparasyon para sa ning election period. I-check ka na karon sa report ni Bombo Rainsel Pama. Ang punong barangay sang Barangay Vista Alegre meron dali sang statement kasunod sa ning pag-abdak sa ning ginapahayag leader kag miyembro sang Aki Quadra Robbery Group dira sa Maya Villa Home sa Barangay Vista Alegre sang naglikad ang Biyernes nga gabi until such time nga sila ang nadakpan or na sapuan nga wala na sang kabuhi dira sa Maya Villa Monte sa Maya Banwa sang Murcia and then sa Maya Syudad sang Bago. Kaya tinagligada palang daan niya sa Biyernes sa gabi, meron na sa linupok dira sa may area sa Barangay Vista Alegre kung sa din ginakuha ining si Aki Quadra and duha ka mga raffles. Ining magapakay sa Jundel kagasabong man si Lionel Raffles. Ginapayag at tinagarkilaban na sa balaya dira sa may Villa Homes, Barangay Vista Alegre. I-check nato na karon sa report with Bombo France Andrew Burgos. Samtang update sa gyapon sining nasapuan ng mga miyembro sang Aki Quadra Robbery Group nga tiwala na sa kabuhi dira sa may Barangay Blumentritt Banwa sang Murcia.
Isa diri sa mga ginatudlo nga miyembro amo ni si Jundel Raffles ang pahayag diri sa Borja Municipal Police Station na talana na ni kuntani nga patigayunan sa drug bypass operation ining si Raffles sa antas pa ginabdak sa ni mga suspetsado kag nasapuan nga patay dira sa kampus ng Otobo sa Maya Sitio Langob, Barangay Blumentritt, Borja. I-check na karon sa report with Bombo Grace Linda Lobaton. Karon sa mga balita nasyonal, kahapon na banwa na record sa Pilipinas ang masobra sa 28,000 ang bagong mga kaso sa COVID-19. Ang aton sa ning active cases na gadangata sa 128,000. Ang ining 28,707. This is the highest number sa kaso nga na-report malin sa nagasugod ang pandemic sa tuig 2020. Ang ginapatian na diri sa Octa Research Group ang bangod din sa sining Omicron variant ang paggasaka sa kaso sa COVID-19 ang na-report diri sa aton sa may Pilipinas. Tinalikdan ang adlaw meron sang nagwa daring mga tingog ni bala nga nagapaandam nga timayara sang igapatuman nga total lockdown na banwati ang pinakaulihi diri abo ni nagpakilala naman nga isa ka doktor. Tigan na panginwala man sa palasyo sa Malacanang kaini siya ang matuod kay siling diri ni acting presidential spokesperson na Carlo Alex Nograles. Ini siya ang base sa Banwa. Samtang sa iba na pang mga balita nasyonal, kundi may nagkaroon sa ginatubang nga kaso si presidential aspirant former Senator Bongbong Marcos. Kaga siya wala nakatambong diri sining ginapatigayon ng preliminary conference sang aton sini ang Commission on Elections. Pero tisilingan niya kada medyo nagalala abing nabatyagaw subong ani Senador Bongbong Marcos ang isa lang na binadiri sa mga asala to lang sa batsang kampo ni Bongbong kaya bisan sa Zoom kuno hindi siya pwede nga makatambong kay basi maglapta ang COVID. Tisilingan diri sa aton man nga mga malida ka mga nagabantay sa ning election na protest against sa kaya Marcos ay bago nagali subong ang mode of transmission. Kabisan arakan lang niya sa Zoom makalapta ang virus. Samtang subong naman ng semana, atensyon sa mga motorista, may panibago na naman nga big time price hike sa presyo sang produktong petrolyo. Base diri sa ginapagwang advisory sang Unioil Petroleum Philippines, inimagnobo sa piso ang ikadugang sa presyo sang gasolina kag krudo. Sa mga balita international, inatingwan nato ni maka-coordinate sa pila nato ng mga BOMO correspondents dito sa Maya, New York. Kasunod sa ning sunog nga nagaluntad sa Maya, Bronx, New York City. Nga kon sa rin na mayara diri sang 19 ka mga nagkalamatay. Kalakipan na ang siyam ka mga kabataan. Ibaya pila pang malala ang ilang sinikantangad sa may hospital sa nga nasunog ining 21 kapanalgan or 19 kapanalgan ng apartment dito. Sige, kaiban pa ang mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Haray Big Time. 12 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. May pila diri ka mga motorista nga ginahatagan sang warning sa aton nga mga kapolisan bat may ragid sa mga naarasto kadungan sa implementasyon sang election na gun ban kay nagusugod na ang election na period sang kahapon alas 12:01 sang kagahon Enero 19. Iba na din nato na sining mga kapolisan na banwa naghatag man na sining warning nga bala at least wisan na paano ti mayra sang impormasyon kag pag-inform diri sa mga motorista both sa mga nagamaneho sang motorsiklo and then sa nagapanag-iya kag nagamaneho sang pribado nga salakyan o kon sa mga pampubliko man nga salakyan nga nagasugod na ang aton election na period.
Kaya ko na latawan na to na diri sa may calendar of activities para sa national elections, national and local elections sa Mayo 9. Ang filing sa Certificate of Candidacy, siyempre, ginbatigayon, Oktubre 1 to 8, tuig 2021, para sa tanan nga mga elective positions including na ang Sabado kag Domingo. May ginaduso naman na subong nga kung pwede i-reopen na naman ni ang filing sang Certificate of Candidacy. Enero 9 hasta Hunyo 8, tuig 2022, amo na ni ang election period o kon ang pagasugod na sang gun ban. Pebrero 8, tubdo ba Mayo 7, amo na ning campaign period sa mga candidates sa national positions, bot silingon halin sa presidente, vice-presidente, senador kag mga party list groups, kag Marso 25 hasta Mayo 7, amo ning campaign period para sa mga candidates sa local elective positions. Ang mga miyembro sang House of Representatives o kanaton nga mga congressman, ang regional, provincial, city, and municipal officials hasta na ni sa mga nagapadalaga na bilang konsihal. Dito sa Maya Luzon area, Maya pila dito ka mga na anak pa na bala sang aton ng mga kapolisan, mati maiban man nga maginatagan lang sang warning, at least bisan paano mayroon na sila sang ideya. Sa piya kalinya ang spokesperson sa PRO6, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, live kata sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Bombo Erlin na may magasin mo kada mayong aga sino makasaramato. Kumusta sir ang first day dere sang election period, ama maning pagsugod sang implementation of the election gun ban? So far, Bombo Erlin na matalunsay kada matawhay no ang kada lunsyar naton sa unang adlaw sa election period kung sa diin nagkanta kita sa COMELEC checkpoint para implement ang gun ban region-wide or across Western Visayas, and sa unang adlaw wala kita sa may natakpan sa aton nga implementar nga COMELEC checkpoint, pero kagabi may kita dira natakpan no sa checkpoint dira sa Kabangkalan City. Pila kabilog, sir? Isa ka tao ang aton nga nadakpan ang na-recover sa aton mga kapulisan dira sa Kabangkalan City, isa ka caliber 38 kag duha ka bladed weapon sa isa ka lalaki. Okay. So ini sir, first ni siya no nga nadakpan sa Western Visayas? First ina siya Bombo Erlin no sa nadakpan naton sa Western Visayas pagabot sa pagkandak naton ng COMELEC checkpoint para i-implementar ang COMELEC gun ban. Okay, so halin na sang Domingo sang kagahon hasta man kagabi isa lang gid. Pero sir, ang ining mga otoridad, mga kauturan nata, kumustang feedback sa inyo from the field? Aware na man sila sa ginapatuma ng election na gun ban, or siguro kinahanglan pa diri ang information dissemination lang anay pag paibalo sa ila nga nagsugod na ang aton election period? So far, Bombo Erlin, no, kung taon naton, nakita naman nato ng efforts ng mga media entities sa pag-inform sa public, no, and through man sa pag-interview sa aton, tungkol ang COMELEC para ipaibalo sa aton mga koturan, starting January 9, 2022, hasta June 8 of 2022, umpisa na sa election period, and mag-implementar kita ng mga COMELEC checkpoint, kag ipatuman nato ng COMELEC gun ban. Pero yun nga, may nadakpan kita. So parang ini nagapakita nga possibly wala nila ini makalaan. And hindi man nato malikawan nga may ara kita nga mga tao nga kung kaisa ang tawag naton dira take opportunity gid ba na magdala gihapon sa firearms no sa pag-travel. Okay. Well, manabi kita diri sir nagkulang sa pag-inform sa may publiko because sometimes basi ang worry dira gamito nila bala nga ti ignoranta sila, way pa sila sang inform, way pa sila sang ideya, but originally gudya madala sila sang armas. Hindi nila magiging rason no nga wala sila na inform, kaya biskan wala sila na inform, still the same apply diya po ng layi no. So that's why nga sige man gani no ang inyo pagpaabot sa atong mga kotoran despite nag-launch na kita sang
starting ng election period hapon at pong CCTV po ang pag-inform natin sa ila. So we are hoping na mas malapad at mas tamo pagid ng mga kautoran nato nang ma-inform na we are implementing yung COMELEC. Okay. Sir, when we say checkpoint, wala na direya sir sang pili. So both man ya kung ikaw ya nagmaneho, motorsiklo man na siya, asa sa four wheels, private or public. Correct ko sir, no? Yes, Bomberlin, wala kita pili. Private vehicles, public utility vehicles, motorcycles, tanan nila gina-check naton once nga mag-abi sa aton nga mga COMELEC checkpoint, and ang gina-observe man naton dira is limited lang kita sa plenty kung sa diyan na wala kita sa may ginaukay nga mga gamit sa aton nga mga kauturan. Okay. When we say violation ni mo sir is gun ban, may kaso gid sila sir, no, for the violation of the gun ban and then for the possession of firearms if it's illegal. Pag ang firearm, no, sa isa ka putod naton hindi lisensyado, duwa ang violasyon. COMELEC gun ban sa illegal possession of firearms. Pero kung inilisensyado, violation lang inisang gun ban. Okay. But dapat sir with proper certification nga you are in authority or you are exempted. Hindi ka madakpan sa COMELEC gun ban kung ikaw may ara ikaw nga certificate of authority, no, halin sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concern. So kung wala ikaw sina, iskan may ara pa ikaw sang license and permit to carry firearm outside residence, liable ikaw sa COMELEC gun ban. And then that is violation, kaso naman na yan nila. Is this bailable, Sir Solis? Available man rin no? Pero still the same, medyo maprovoke at nga kaso, considering kung COMELEC gun ban, kag wala ikaw sang, wala ikaw sang tawag ni, license, so duwa kitang kaso nga imo pagapangatubangon. So naibaluan naman natin kung ano bala ang magiging perwisyo sa imo pag wala ikaw sang, pag may ara ikaw sang kaso, no? So mas mahigit nga, kutani, balikawan lang natin nga hindi sila magdala sa paran para hindi sila mamroblema. So much better. Okay. So mayroon kita sang reshuffling on the other hand sang mga chief of police. Is this in connection gyapon sir, no, sa aton na election na period, or basi kung may mga conflict, may mga imata silang mga nagpadalagan sa mo ng area? Ano mga grounds for the reshuffling, sir? Sa mga reshuffling naton, ang mga chief of police naton nga more than 1 year or 2 years na sa ilang mga respective assignment. So, umuwi na siya ang gina-reshuffle in preparation para sa coming elections. Okay. Sige. Sir, ano ang imong panawagan, finally, mensahe sa mga kauturan naton, not just sa mga nagasakaya sa salakyan, but kung misan nagalakat lang sila, but makalabay sa may ining checkpoint, gina-check man ina sila, sir? Or dapat nga nagasakay ka lang niya? Sa COMELEC checkpoint nato ng mga kauturan lang nato nga nasa salakyan, no? Kung ikaw man ang magalakat, kaya nag-agi ikaw sa checkpoint, hindi naman ikaw pag-check. Okay. So, we would like to remind lang mga kauturan nato nga mag-cooperate lang, no? May gamay nga delay kung kaysa, kung medyo matraffic yung area ang kintandakan sa checkpoint. Pero yung pag-check sa aton ng mga kapulisan na very short na gina, and may mga simple questions lang, and after that, makaproceed naman sila sa ilang destination. Okay. With this, maraming salamat for joining us this morning. Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sir, mayong aga. Maraming salamat po, Berlin, and mayong aga sa inyo, mayong aga sa inyo, God bless. Maraming salamat kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Direkida sa aton yang Buena Mado nga nadakpan sa may bilog ang ining Western Visayas sa pag-violate sa una nga adlaw sa pagbatuman sa election gun ban. Nadakpan dara ka gabi nga mayara sang 38 caliber revolver, and then maya duha pa gid ka mga homemade nga mga deadly weapons nga siya ang ining naglabay bala sa may checkpoint. So gina-arasto
Ginarasto sa ngato ng mga otoridad dira sa may syudad sang Kabangkalan na Banwa, and siya ang magapangatubang sang kaso ang violation sang election gun ban. Available man siya, but kung madakpan kapag ang imo sa niyang armas is ining why pagid balasang lisensya, so duwagin ang imong atubangon. That is illegal possession of firearms, and then ang ining violation sang election gun ban. Basi matraya nato na Bombo Gracie live ta na lang kay parang makuha nato na dayon ang ining information na dra sa maya syudad sang Kabangkalan. Amo pa lang ni ang unang nanakpan halin sang kahapon sang kaagahon alas 12:01 sang kaagahon, na because amon na gid ni ang official nga pagsugod sang election period. Kung sa riin nagpahamtang sang mga checkpoint ang ato ng mga otoridad, and that will be that is in effect until sa Hunyo 8, tuiga 2022. Bota silingon ang kabukusan na sinangan numero sa mga inadlaw is 150 ka calendar days, so kung isa ka bulan pagkatapos sang pagpatigayon ta sang election day. Kaya ti magapadulong kita sa mga polling centers sa Mayo 9, but in effect agyapon ang ato ng election period hasta na sa Hunyo 8. Ti kalaki pa diri magluwas pang mayarasang mga madakpan na bala ang mga checkpoint across the country. Inilamang nga diri sa ato sa may Western Visayas, but this is across the country. Maya pila dara ka mga violators, mga nadakpan na pagid gani nga wala man sang ginasuksok ang helmet. Ay labi na para sa mga motorcycle riders, those without their driver's license. May mga curfew violators sa pagid, gagang iban is wala sang face mask. Bot silingon, inilamang ni doble ang purpose sang ining pagpatiugayon sa aton nga mga otoridad sang checkpoint, kundi mas madamo pa. Kahit in effect ang daan ang aton na curfew because of the COVID-19 restrictions, at least bisan na paano mayaran dara sang magasita. So kung ikaw maglabay sa may checkpoint, ginpahamtang sa aton nga mga otoridad, nagasakay ka man na sa may motorsiklo o kung sa pribado man ng salakyan, ang ining aton ng mga otoridad, siyempre mapakilalay na sila. Isa na dara sa mga criteria sa husto gid nga pagbatigayon sa checkpoint, just like sa makita ninyo sa ato na sa YouTube channel. Dapat may proper gid na siyang signage nga nagpatigayon sa COMELEC checkpoint, so you need to stop. Mapakilala ang aton nga mga otoridad nga nagasuksok sang this is their general office attire. So, subong tamo ning ginagamit nila. But mostly, makita nato nini nakaka-flash sila bala or naka-field service uniform. Patatiban na ginapakita nato sa inyo, this is from Cadiz. Cadiz City Police Station, and then sa Maya San Carlos City Police Station, kag nag-introduce gid sang properly ang aton sa mga otoridad sang ila siniyang katuyuan. Siyempre ti mag-greet ka dira, it's either mayong aga, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi. Kaya ining checkpoint, ginapatigayon na siya randomly at 24 hours. Mayara gid sang husto nga pagpakilala nga sila mga kapolisan kung nagabi ti dapat gatindo gani wala pamtang ang ining checkpoint sa ining masanag gid nga lugar para nga makita sang maayo sang ato nga mga koturan nga mga nagalabay o kung baladra sa may checkpoint nga mayara sang ato nga mga otoridad. Sige, aliw ko sang Bombo Gracie ang yang ranggo na iliw ko danay. Lieutenant Colonel, no? Para nga makita naton, makuha naton ang ining information adra sa may area
sang syudad sang Kabangkalan. Sige, yan sa piyakalinya si Police Lieutenant Colonel Raymond de Cruz, ang hepe sang Kabangkalan na City Police Station. Live ka sir sa Bamaraji Bacolod, depod mo si Bombo Erdin na mayong aga. Hello po. Okay, sige. Kaya para makuha nato ng ining detalye, sang danakpan na bala kagabi. Amoning labing unang gun ban violator dahil sa ato sa may syudad sang Bacolod, province of Negros Occidental, at then sa bilogaman ng Western Visayas. Kaya tini naggalabaya sa may checkpoint ang mayara sang armas nga dala. Okay, sige. Hello sir, good morning po. Lieutenant Colonel Raymond Cruz, good morning sir. Hello po. Good morning sir. Okay. Sige, liog ko fixan isang audio ta. Kaya ining mga otoridad naton na tinaga-apply na diri ang plain view doctrine nga buntag sa lingon kung ikaw dira nagasakay sa may pribado nga salakyan, i-request ka lang na nila nga ipapanaog mong bintana and then malantaw lang na magawa lang bala sa may bintana ang aton iso nga mga otoridad kung why man lang sila sang may makita dira nga may dala kayang armas ko na deadly weapon, so makadiretso ka man lang or padiretsohon ka man lang, but kung may skill sila nga makita in plain view nga mayara dira sang armas sa tupada benaya sang driver o kung sino man nga nagasakaya dira, so papanaugon na siya sa maya salakyan and amo na ni ang manginabasihan sa aton nga mga otoridad nga usisaon na ang salakyan base kon na maya duga nga pagidabalad dira like iba na pang mga illegal kag mga firearms o iban pang kontrabando kangaya bisang shabu. Sir, or Police Lieutenant Colonel Raymond de Cruz, magandang umaga po sa inyo, sir. Kasama po ninyo dito sa Bamaraji Bacolod, si Bombo Erdin. Hello, sir. Hello. Aha, good morning, sir. Batian mo ko, sir. Hello, ma'am. Sir, upad mo diri si Bombo Erdin sa Bamaraji Bacolod, mayong aga. Mayong aga, ma'am. Okay. So, may raksang gun ban violator, ang nadakpan ninyo dira kagabi? Yes, ma'am. Around 10 o'clock gabi, while we conducting checkpoint dira sa may highway going Mabinay, so may ara na naglabay na isa ka tricycle. So upon questioning kung in-flag down sa aton kapulisan, then while questioning sila, they look suspicious. Then yung pamangkot ng ating tropa kung may ara sila pertinent documents regarding sa kanilang tricycle. So dira nakita sa aton na kapulisan na ang handle sang putil protruding do nakwa bala pagbukas na sa iyang belt bag. So dira nakita sa aton kapulisan. So ginpamangkot siya kung ano nang ara sa iyang bag. So they parang ginervyos na siya, then nag-ako siya na dira nakita na niaragid man siya armas. Ano ganito sir nga armas? Ang na-recover natin sa kanya is caliber 38 revolver. May ammunition, may light ammunition man sa sulod sang cylinder. So upon seeing that, so ginarestar sa atong kapulisan for ginpamangkot kung mayroong pertinent papers ang iya pusil, so wala man siya may mahambal na may ara sa dokumento. Gindakop sa aton police at gindala diri sa police station for proper investigation. Ano pangalan niya gani, sir? Ang iya pangalan ng aton suspect, initial si Christopher Gaiten, taga Barangay Orong, Kabangkalan City. Christopher, kamagan, sir? Ma'am? Anong iya apelyado gani, Christopher? Pardon ma'am, medyo mainay audio. Ang iya apelyado, sir? Edad niya? Apelyado? 21 years old siya, ma'am. Single siya. So taga Barangay Orong. Barangay Orong. Pero ang inyo checkpoint, sir, dinto gani Dampi? Anong nga barangay?
Ang pagano namon sa kanya sa Mabinay, Highway Mabinay, Barangay 9. Barangay 9. So, pakadto sila sir sa city proper or pagwa na ya sa Kabangkalan? Actually, according sa kanila, makadto sila sa terminal ng Ceres, kay may sugaton sila nga ilaman parente. So, araman ng tropa sa may highway, conduct ng Comelec checkpoint, umutong paglabay nila. Aha. Siya man ang isa sir, no? Ang ginaresto ninyo? Pardon, ma'am? Siya man ang isa ang ginaresto? Yes, ma'am. Okay. So, pila ganito sir ang bala? 5. 5 kabilog. Okay. So, ini sir ang ilang tubangon niya kaso, violation of gun ban and then ma-illegal possession pagid? Yes, ma'am. Pasakaan natin sang complaint. Batas Pambansa 881 in relation to Comelec Gun Ban 10728. And then, may violation pa gid kang Republic Act 10591. Okay. Finally, abi sir, anong mensahe nga mabili nimo sa mga pumuluyo dira sa may syudad sa Kabangkalan? Maambal ta lang sa mga pumuluyo na biskan ang may lisensya ng ilang mas, hindi gid sila pwede mag-bit-bit o magdala kay ma-covered gid sila sa violation sang Comelec gun ban. And biskan sundang, hindi man pwede or bladed weapon, hindi man sila pwede mag-bit-bit kay included na siya sa amoning gun ban, Comelec gun ban. Okay. Anong trabaho gani sir ni Christopher? Wala siya. Wala siya trabaho. Sige, single pa man sir, no? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. With this, thank you, Ganda Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Mayong aga dira sa inyo, sir. Yes, ma'am. Mayong aga din, ma'am. Okay. Madamang salamat kaya Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Ang hepe sang Kabangkalan City Police Station mo ni ang Buenamano, ang nadakpan na diri sa aton sa may province of Negros Occidental. Sa mga bilogan ng Western Visayas, si Christopher Gaisem, 21 anyos, sa Barangay Urong, siyudad sa Kabangkalan. Siya ang nadakpan ng merasang caliber 38 revolver, merasang 5 ka mga bala. Sa nagalabaya dira sa maya checkpoint sa Kabangkalan City Police Station sa maya Barangay 9 kay Siling. Di ba nakuno sila sa sugaton sa maya terminal sa Ceres. Galing kay ginadumilian na subong ang pagdala sang armas luthang o kon anuman ang bladed weapon. Ilabi na kon kamo ang maglabaya sa may checkpoint. So, sa liwat, tamo lang ginaremind nato ni sa aton mga kotoran, bawal ang pagdala sang armas bisan na siya ang lisensyado pa. Magluwas gid lamang kung man nakakuha sang certification or exemption coming from the committee sang Commission on Elections. Ikaw ang allowed ang magdala sang armas luthang. Ang pagkuha mo na yan sang exemption is naglabay pa sa maya proseso. Nga may mga threat dira kagad ba na padarang nga mga grounds nga amo ni ang ining like mga security detail bala sang mga kandidato or sa mga aspirants kalakip na syempre ang aton nga uniform personnel nga dapat mayara gid sang pagsuksok pagani sang prescribed agencies sa uniform parang hindi diri magpangatubang sang kaso nga violation sang election gun ban. Bisar pang yun dala nga armas nga dala is amoni ang or mga hinganiban abisa na pagani kutsilyo binangon o kon mga ano pa dara. Samtang nga naghilapit ang ining pagpatuman naton sang or pagpatigayon sang election sa Mayon 9. May pila ka mga chief of police nga apektado sa nga ginapatigayon ng reshuffling sang mga kapolisan diri sa aton sa may Western Visayas. In fact, meron na kita sang bag-o nga provincial director sa Negros Occidental Police Provincial Office kay ginrelieve si Police Colonel Romy Palge amon na ni ang kabahin sang community enhancement mani career enhancement sang aton nga mga miyembro sang kapolisan iba na binadra tinang mahimata sila. For example, mahimata sila
sa inang dutang na tawhan gid bala nila. For example, dira sila nagaserbe, so may mata sila ang nagapadalagan sa anuman nga posisyon kag siya man ang nagapungko bilang chief of police. So wagin pakamaayo nga siya ang isaylo lang na sang assignment. Magabulos sa diri sa aton si Police Colonel Leo Pamitan kag may banda pang mga reshuffle man. Si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr. siya man ang pungko dira sa maya syudad sang San Carlos. Si Police Lieutenant Colonel Reynante Humukan nga anay hepe sang Provincial Community Affairs and Development Unit na ginbuslan niya si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Sa Victorias, ginabuslan ni Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo Jr. nga assigned sadto sa Provincial Personnel Holding and Accounting Unit si Police Lieutenant Colonel Eduardo Carpuz. Kag may ban pagid nga mga LGU nga apektado man kan mga kabanwahanan, mga kasyudaran diri sa aton sa may province of Negros Occidental nga ang ilang nga mga chief of police is apektado man sang sining reshuffling ginpatuman or ginpatuman sang Police Regional Office 6. Kamusta mga preparasyon na sining mga natalana nga saylo? Sa iba na ganiti na saylon naman. So, subong, amo ganing kasakuan sa mga kapulisan ang election period. Pila diri sa mga apektado sa pagbalasa ang nalabot ni Bombo Rain sa Lapama. Yara sa piyakalinya, Bombo Rain sa report kamen. Yes, Bomberle, no? Making kuha kita nga mga reaksyon sang pila ka mga ginpang reshuffle na tuhoy diri sa mga hepe sang kapulisan diri sa Negros Occidental. Isa na diri si Police Major Jovito Bose nga iyagin kalipay, no, Bomberle, nga siya giga-assign sa Calatrava Police Station. Si Police Major Jovito Bose nagalini siya Bomberlin sa Provincial Learning Doctrine and Development Section sang Negros Occidental Police Provincial Office. Nagapasalamat ini si Major Bose nung dito siya na-assign sa Calatrava Police Station. Bangod sa isa man ini sa challenges nga iya ginatanaw, no, new employee, no, mga bago naman nga mga pumuluyo ang iya nga pag-atubangon, no, Bomberlin. Isa man sa ginatumod ni Major Bose, no, Bomberlin, ang nagahilapit nga ini nga election period. So no, sa iya is iya patumanon, no, ang hugot nga pagpatuman ilabi na sa mga checkpoint kag traffic, Bomberlin. Bomberlin, nagapahanugyan man ini siya, no, si Police Major Jovito Bose sa mga pumuluyo nga kung may nahibalan pa nga mga krimen bangod sa isa man ni ang pagatutukan niya ang mga krimen nga sadto panay na file na sa kapulisan kag wala pa na pangdakop, ini sila magpadulong sa mga kapulisan kung sila man magakooperal, Bomberlin. Okay, subong ang ginapatigayon na nila or ginapatigayon nila aboning mga checkpoint Bombo Rain. But si Sir Bose, first niya ning assignment, no? Dira sa may Calatrava. Wala pa siya before na-assign dira? No, Bomberlin, na-assign ini siya sa Abon sang una dito sa Manapla Police Station. Ginsaylo ini siya sa Provincial Learning Doctrine and Development Section. Nagsubong, dito naman siya ging-assign sa Calatrava Police Station, Bomberlin. Okay, so ang iya nga ginbuslan, sinong ginbuslan niya ganito, Bombo Rain, si Sir Indiape. Yes, Bomberlin. Si Sir Indiape, nami gini nga police kag inang mapermig bala malabot. Tapos nang bala interviewon. Amo na ginapangitan nato sa mga hepe, kaya tiketadri partner nila sa pagpalapnag sa mga information. At mga naaresto man na nila dira nga mga wanted nga mga persona, accomplishments nila kay ti way gid na nato gid nalok sa ila ang commendation Bombo Rain. So si Bossy makadto siya dira sa sa may Calatrava. Yes. Ang iya nga busla naman wala pa niya sa assignment. Yes, wala pa.
Major Indiape. Yes, wala pa Bomberlin. Kinaulat pa, no? Karon sa hapon, ang pinagid ka ilagid nga assignment nga official gid Bomberlin. Kaya bangudara pa sila kuno sa Nokpo, kag ginahulat pa ang order na Bomberlin. Aha. Sige. May copy ka na sa iban pagin nga mga affected na Bomborain? Yes, Bomberlin. Sige be, marikap ta. Yes, isa pa katon nga ginlabot, no? Si Police Major Jake Barela. Pinianay sang Hinigaran Police Station. Ginbuslan naman ni siya no Bomberlin ni Police Captain Ryan Villasario na Deputy Chief of Police sang Escalante City. Sa karon na-assign si Police Major Jake Barela diri sa Provincial Learning Doctrine and Development Section Chief sang Nokpo Bomberlin. Pukusan niya ni Bomberlin ang mga training, no, sang mga kapulisan diri sa Negros Occidental. So no mangani kay Police Major Jake Barela Bomberlin iya pagatutukan, no, nga mangin maayo ang training sang mga kapulisan bago sila magagwa kag iganon siya nga sila na ang Police Bomberlin, no. Dito na siya na-assign subong si Police Major Jake Barela. Nagapasalamat man ini siya Bomberlin nga dito siya kag bago naman nga face challenges nga iya pagatubangon Bomberlin. Okay, sige, balikan nato na si Police Major Jovito Bose ang magapungko bilang bagong hepe dira sa may Calatrava Municipal Police Station. Sige, okay, once and for all, thank you sa mga kwan na atong hierarchy sa PNP Provincial Headquarters ng Negros because for their confidence nga pungko ta di as OIC of the Calatrava Municipal Police Station. At the same time to the LGU ng Calatrava, it is because for their trust and confidence also. And with regards sa peace and order situation naman for the upcoming national and local election, based sa pag-assist natin sa situation in a very peaceful man subong. So sa other kinds sa crime environment naman, wala man sa problema. It is because our LGU and municipal mayor is very supportive sa PNP at saka sa mga natin. So thankful kita. So as of now, all I can assure the public and especially sa Calatrabahanon na we can always trust or makapanggit sila sa ginatawag natin na sa PNP sa pagpatuman sa ginatawag natin na peace and order and public safety sa Bicol ng Calatrava. Yes, sir. Sir, anong expectation mo dira, sir? Hinali magid nga dira ka nagid masay sa Calatrava Police Station. For me, I am assigned here. Actually, may ordinate kita as I am the officer in charge. So, yun. Ang sako na ko lang diri is expect ko nga mas mag-okay ang kondres ang environment, most especially sa medyo may na kondita na national local election upcoming. So atong pag-ipapatuman ang ginatawag natin strict implementation ang checkpoint, other na mga negative na mga kuan na ato na ipangitaan pagi na masolve. Then of course ang kuan natin na kukontinue natin ang patrolling sa mga kuan na makita sang tao gud nga wala kita gawon na para maging peaceful lang ang ginatawag natin na election for this year. Yes, sir. Last na lang, sir, anong imong main nga pagatutukan, no, sa subong nga tuig or sa imo pagpungko bilang hepe sa among banwa, sir? Yes, actually, ang kunman din natin ng dual lang pakatutukan natin subukan ng tawag natin na proliferation ng mga tao nga gusto magginamo sa upcoming election at the same time ang hindi lang sa checkpoint na kuan nato sa traffic kanon nato nga medyo may kung man kita nga damo nga motor, at the same time mga riding tandem. So I'm hoping na ano natin sila mahagan-hagan and pakay man kita sang bulig sa mga tao nga kung may mga
problema or may mga nakita sila ng mga negative na mga contact na area, most especially sa mga barangay, they can directly report it to the police station para naman maano natin. Or they can call us or call ang chief of police mismo para at least makapag-action kita ora mismo. Okay, mo Rain. So far sa mga presensya sa rebelde nga grupo, doon hindi man lang ginamo na yan dira sa may Calatrava. Siguro mga pila naman to katuig ang nakaligad halin sang may ambush bala nga natabo dira. But mostly yan naman yung obligasyon niya sa Philippine Army. So, from Manapla, medyo mapalayo-layo gawa sa bong si Major Bose. Dito naman siya sa may Calatrava. Si Sir Barila gani din from Hinigaran to Bomberlen. Si Sir Barila from Hinigaran. Yes. From Hinigaran, going na siya sa karon assign na siya sa Provincial Learning Doctrine and Development Section, Chief sang Nokpo, Bomberlen. Okay. Sige. Pamatihan na natin ang hayag pa ni Police Major Jake Barela. So far sir, okay man. Officers may come and go. Yes sir. Kung ano mga bagong challenges, kung mga bagong mga assignments, brata natin yung trabaho. Wala problema. Sir, anong expectation mo sir sa mga bagong assignment? So, new assignments, new challenges, bagong mga environment, we will cope up ang mga officers. Sir, anong pagkatutukan mo sir sa mga bago sir nga assignment? So far sir, ang ako niya nga nabat nga order is training and something sa training, learning and training. So, we will sit it na kung anong nakaagay ng mga training para sa ating kapulisan. We will implement. Ito na nung mga mandates ng higher quarters. Amo naman sunod. Yes sir. Sa ating kagani na assign subong sir? Sa provincial learning doctrine section. Okay, so from Hinigaran, siya na ang bagong head sa Provincial Learning Doctrine and Development Section sang Nopo. Yes, Bomberle, no? Pagkatutukan niya naman ang mga training sang aton nga mga kapulisan, Bomberle. Medyo damo gini sila gawa nga na apektuhan na suning reshuffling kay tingiban na dira. Ini nato na malipod manigar nga may mga alkalde bala kanagahingyo nga ti si amula ni ang iasay na bidariya sa ako na pwede because may mga record man abi ang inang police station or ang hepe nga daw may ginadampigan na dito ya sa pihak. Bati siling dari sang PRO6 kabahin ini sa ilang career enhancement. Yes, Bomberle, no? Isa ini sa pagpatigayon man no sa Negros Occidental agod nga iniman no ipatuman sa kada LGU nung bago nilang assign Bomberlen. Okay. Sige. Thank you again, Daba Morain. Ini si Bomberlen Selpama naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bomberlen Selpama. Kaya ginala uban ni karon sa hapon mabaton na sang sining mga chief of police nga affected sang reshuffling ang official leged nga order ang na-assign na sila sa morning police station. Kaya medyo damo-damo ni halos tanan na gid ang mga hepe ang apektado sa ning reshuffling o kon pagbalasa. Di mahiman na gani at least kung may mga reklamo manadra ang isa ka chief executive, ibang labis nga chief executive nag-request agad bala maya certain nga pangalan ang gina-request nila. So kung makita man lang kadra sa PRO6 nga daw may basihan man nagkakaangay man dra naman nila ginabutang ining chief of police nga ginapangayo sang local chief executive. Bata ginalauban lang yan naton ng why na sang mga ma-record bala pero to sa nagliga na ikaluoy lang tong mga kapolisan na dra sa may Banwa sang Moises Padilla.
Ang mga nadutla na gito sang kaso administratibo sang nagligad nga tuig 2019 kun suriin nagpasaka sang kaso ang anay vice alkalde kag subong alkalde nga si Mayor Elia Celestina Garcia Yolo. Ano magito ka mga miyembro sang Moises Padilla Municipal Police Station ang nadutlan sang ining sanction nga ginbanaog sang National Police Commission signed by our Interior Secretary Eduardo Anyo nga sila ang madismiss sa serbisyo. Kung may mga sugo darang mga kandidato, be careful agad sa mga miyembro sa kapulisan. For example, abidra sugo sa inyo nga tamnan sa ebidensya siya mo ni, siya mo to, kag ipagyon lang abi sa may checkpoint. Okay lang na iya kung hindi man magpakigbato sa kinamatarong ang ining subject niyo sa checkpoint na ginplantidan sa ebidensya. Pero kung desisyon na gani ka magpanindugan nga kamo ang kasuhan, kanugon lang sa inyo yung sweldo, kanugon lang sa mga benepisyo because nagahulata dre, especially kung ikaw ang dagdagan sa sanction nga dismissal from service, that is forfeiture sang benefits and then perpetual disqualification from holding public office. Mo na nga daan ng halungan sa mga otoridad data nga kung ma-exercise man lang naton ang neutrality nga wala kita sa ginadampigan, trabaho lang, walang personalan. Basta mayugid because nga kadako sa isining obligasyon, kadako sa papel sa mga uniformed personnel, ilabi na sa mga miyembro sa Philippine National Police kag sa Philippine Army. Subong nga ginapreparahan naton ang pagpatigayon sang 2022 national and local elections. 5 minutos ang nabilin antay sa ngalas San Waver Saga. Pagbalik naton report na Bombo Franz Sandra Borgos kag Bombo Gracelyn Lobaton. Sining mga pinamatay nga leader kag miyembro sang Aki Quadra Robbery Group diri sa aton sa syudad sa Bacolod, Banwa sang Murcia kag syudad sang Bago. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling. Paradyo Bombo! 5 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Sa tinalikdan ng Sabado sang kagahon, kag-aga, temo nga nagtambad sa ato ng balita, ining leader kag 3 ka mga miyembro sang Aki Quadra Robbery Group nga ginapataya dira sa maya syudad sang Bago and then Banwa sang Morisha kag ang leader nila is nakita kon nasapuan nga sining bangkay dira sa maya malapit sa Suba bala. Sa may Pangpang sang Suba, sa may Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Gina-konfirmar to nga ang ginapataya dira Banwa amo giman ni si Arnold Aki Quadra. Nga siya gid kumbaga siya gid ang founder ba kon nagtukod sa ning grupo pila na katuig ang nakaligad kag ginatudlo nga mo ni ang suspetsado sa pila na ka-seryas sang hold up incidents na record diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Medyo naglululay-low gamay sang tinalikdan ng mga tinuig Banwa bata-basa diri sa intelligence monitoring sang Bacolod City Police Office. Siya ang nag-regroup naman nagtipo na naman sang persa ang
Aki Quadra Robbery Group sang nakagwa sa prisuhan o kon detention facility sang Bureau of Jail Management and Penology ang ila sining miyembro kag ginapayag nga tinagarkila sila sang balay dira sa may barangay Vista Alegre. Dari man sa may barangay Vista Alegre gin abdak. Gin sulod sa sining mga sospetsado ang ining tatlo tiginapayag yang nga nakapalagyo na yaganin si Aki Quadra. However, na labot gid sa sining mga suspects kag siya ang tiniro sang Sabado sang aga na sa puwan ng bangkay niya dira sa may suba sa barangay Villamonte. Kaya na sila sa may Vista Alegre pero tidito pa lang niya gadaan meron na sang linupok ka dito. Sang Biyernes sang gabi kaya mo maning nga time nga ginabdak ng ini magpakaisa si Jundel kag si Leonel Raffles nga nasa puwan naman niya nga way na sang kabuhi dira sa may barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia. Ano ang mga natipo na darang mga impormasyon sa ng barangay sang barangay Vista Alegre because katedra ni ginabdak kayning mga raffles kag sa man dira man ni nagatender kayning si Aki Quadra nga bogid ni ang leader sang grupo. Nalabot ni Bomo France Andrew Burgos si punong barangay De Leon sang barangay Vista Alegre. Yara sa piyakalinya Bomo France Andrew Burgos sa report. Come in. Bomberlin ginpukaw na ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental matapos nga 4 gid ka mga bangkay ang dugin pang halin ni Bomberlin sa 3 ni ka mga areas no diri sa aton sa may probinsya sa Negros kag isa diri sa syudad sa Bacolod. Pero na to Bomberlin sang nagligad nga Sabado, may duwa ni nga nasapuan dito sa may barangay Blumentritt sa Banwa sa Murcia. May isa sa may syudad sa Bago sa may barangay Tipuluan kag may isa sa Bomberlin sa syudad sang Bacolod no. So ang ina nga mga personalidad nga ina Bomberlin tigi kalala ini sila nga mga miyembro no sa illegal nga grupo nga muni ang Aki Quadra Robbery Hold Up Group Bomberlin. Nga ginalaki pa ni Bomberlin ang ini nga mga biktima sanday sa kaya Aki Quadra. Amo ni nga ginapatihan nga leader sana sila nga grupo ginasundan sa nga magpakaisa nga mga raffles sila ni Jundel kag ni Leonel Raffles Junior Bomberlin kag no ang una ni nga pagkilala sa iya sa isa ni kabiktima dito sa syudad sa Bago na kitaan nga gin-alyasan nga si alias Kugan pero kahapon Bomberlin tinatumod na nga si Rene Boy Dasilio no nga ginapatihan nga naga-starman sa barangay Vista Alegre Bomberlin. So ang ini nga istorya paano ini nagluntad Bomberlin ang pagkuha bala sa ila. Dili na to ni baluan paagi man sa punong barangay sa Vista Alegre no sa kay Cap de Leon. Kay prior to that Bomberlin sang amo na gabi dito may mga may salakyan na dira mo no nga nagpadulong dira. Kag do nagpadulong sa balay o kung sa ginaistaran sang siniming nga mga suspect o kung sang sining nga mga biktima Bomberlin no. Ang inigali Bomberlin opo ni sila ni Aki Quadra ang Raffles no kagang sa kay Dasilio no. So si Aki Bomberlin do na batyagan niya bala. Ba siguro nga do may hindi amo bala no. So si Aki ang do nakapalagyo. Pero Bomberlin sa unahan to gali which is nga si Aki kundi ning exit point ni Aki may gabantay man to gali Bomberlin no basi dito pa lang nga kurutaan. Yes Bomberlin. Bali 4 gid sila no sa same nga balay. Do ka mo na Bomberlin ang pagsaysay sa aton sa punong barangay. Pero Bomberlin kay ang sa aton nga paghangop lang gid naton sa pagsaysay man sa punong barangay. Do may ano ni Bomberlin do ila na di bilang nga do safe house bala. Do dire na sila Bomberlin nagpuyo do dira sa lagi star kay sang previous sinabla Bomberlin. Why ni gani kabalo ang punong barangay dira sa Vista Alegre nga mga high value target ni galing ini nga mga persona no o mga wanted bala ang nagpuyo dira sa barangay Vista Alegre kay ang nagpaarkila dira Bomberlin tituway man bala ka report sa barangay sa Vista Alegre nga ang inigaling nga mga persona nga nag-arkila dira sa specific trabi nga kwarto ko na party sa balay mga wanted gali no. So siyempre kung nagpaarkila sang balay ang imo man lang yang ma-income kabambo France mo regardless ya kung nagainano man na sila
magluwas sa Correct, iban Bomberlin. na dira nga mga nagapadayon bala, nagapa-board nga daw ginapangayuan kay gidabi nila ya barangay clearance kung Yes. sa din ka man nga area naghalin. Bati iban na Correct. dira importante bala may markilas ang balay nila. Way kanaya labot yung kuno ng mga aktibidad nila. Correct, Bomberlin. Kay ano na tamo, private na niya sang mga nag-arkila dira. So tibiling ikaw tagiya man da Bomberlin, tiduay ka naman da besang right thing nga magka kigusyo. So dabi ako maghilabot man dabi sila dabi kung ano ang mga ginaobra tara nila bi nga mga buluaton dira sa pag-arkila dira nila sa inyo bi nga area, no? So tingin nagsiling ang punong barangay kani Bomberlin nakibot lang siya kay sang gabi to bala no before inis lang nga napagin pangkuha. Do may mga linok panay pa ni Bomberlin nga nabatian. Di may tiyanggi dito Bomberlin sa area kung si Denny ayon si Aki bi nga nagadalagan. Ang tiyanggi dagan ka Bomberlin dito na hadlok ako na bala magwa. Duway na nagwa kay because nga hindi normal nga paglupok bala no. Ilupok ida sa armas lutang ang ilay nga nabatian kag do asod bala Bomberlin do may mga pila ka bati nga linupok. So muna ang mga pumuloy dito sa may area so sa nasakupan sa Bisaligre do natahap na magwa kay base pa lang bala kung ano ang nagakatabo Bomberlin. So after that, meaning si Aki na to ang ginalagas nila kati si Aki man lang yung nagpalagyo mo. correct, Bomberlin. Kaya sa base sa pagtanaw sa nga punong barangay, si Dugin sugat sila guro bala, no? O kung do sila mismo, ado nagsulod gid bala Bomberlin. Ginlusob gid sila yang ginlusob. O ginlusob ti si Aki guro Bomberlin ti nakabatsyag yab lang nga do hindi na bala amo, no? Ti si para si Ea ti nang ano na siya nagpangama na siya ito mo na bala Bomberlin nga nangingagaw siya palagyo. Para masalbar man ang ako galingon ti galing ang iban to nga mga upo to ti ang duwa ni kuno karapols ti do na dalagid Bomberlin no do gin ano gid sila do na kaupo gid sila sa nasiling libing nga possible nga nag-abduct sa ila o kung nagkuha sila Bomberlin ti si Aki to ti mo to nakapalagyo so maigo man siya Bomberlin so mo na din nakalabot rin siya sa may bahin sa Barangay Villamonte tungod sa iyan nga pagpalagyo so after that Bomberlin ti nagapnawagan diri actually ang punong barangay kaysa pagsaysay ni Bomberlin, kita mo talaga insidente nga nagluluntad dara sa may barangay Vista Alegre. May isa na Bomberlin kakaso nga involved o kung ginapatihan nga sila ni Bomberlin sa likod sa pagtiro dara sa isa ka crane operator dara sa may barangay Vista Alegre. Rumay lang gani Bomberlin kay Wayman bala na ano kay do na igo lang siya sa bahin sa iyang alaprasa bala Bomberlin. So hindi man kuno patal bala nga pagkaigo sa siningbing nga crane operator kay ang rason sila Bomberlin kawaton nila ang motor sa crane operator. Tapos nakuhaan pa nila Bomberlin sang nagabaloro 1,500 pesos nga kwarta ang ini nga crane operator pero subong din check naton Bomberlin no tinag-mention man sa aton si Cap de Leon nga luwas sa masak talagman no ang nasilini nga crane operator. So ginapatihan nila Bomberlin. Haw lang ito nga kwarta ginakawat ginakuha pa nila. Kung sila gid man niya because suspect man lang sila eh. Yes, correct Bomberlin. Tido muna bala no kay pero ginatanaw sang mga otoridad sa may bahin sa Bisaligre sa investigasyon nga do sila gini Bomberlin ang rason no o kung sila niya sa likod sa sinibing nga mga pagpangawat dirabi o kung pagpangluthang man dira sa kung sino dabing gusto nila bing pagkawatan Bomberlin. Tiyan mo nang mention ni Cap de Leon nga especially drabla sa mga taga-Barangay Vista Alegre kung may mga kamalamalahan drabing nga nagaluntad o kung mga do pangayaw bisa matsyag nila no especially kung imo binegosyo nagaparenta dara ako nagaparkila so dapat gid Bomberlin check karon gid bilang background kay mabudlay dra Bomberlin di kabalo kita daan sang area sang Vista Alegre do medyo masiot mga barangay no do medyo affected man daan kay because ng typhoon no do medyo madulom-dulom madara Bomberlin so do may mga areas na dara gyapon nga do madulom pa so di mayo man ikano Bomberlin kay nano ni bla no do na tigayon gid man kay base pa lang bawla Bomberlin kung nagasige panis nagyapon no kung buhi pa inibing nga mga ginapatihan membro sa Aki Quadra Group di base kung ano pinadamatangtan Bomberlin kaya ang Vista Alegre kuno sinomen mismo kay Cap de Leon di malinaw man nga barangay. So because sa mga ibaan nga mga individual nga nagapadulong dira no kag hindi man mahibaluan kung ano ang tinutuyo sang mga ini iba si Bomberlin sila ni ang makakos dira bisang ginamo kon mga ano ni mga insidente kag mga krimen dira sa nasiling nga barangay Bomberlin. Okay, sige. Yes Bomberlin so pamatian ni nato no ang pagsaysay sang punong barangay sa Vista Alegre sa natabo no sa nagligalagin mga Sabado. Ato man nga pamatian si Cap Jose Maria Leandro alias o kon si Lendy de Leon Bomberlin.
Practically, ang nawala namon daya, ina grupo na nag-artila na da. Less than 2 months ko lang i-verify naman na sa mga tupad balay. Okay. Less than 2 months. So wala gid sila ni ang owner sa townhouse ay nag-report na may nag-artila daw or whatever. Wala gid. So nabala lang namon daya. Pagtabo siya sa gabi ito, pagkaaga na ba mga mula na ako, kami kilala kung sino ito napatay. Oo. Pero Kap, may reported na Kap na may mga pangkuot o kung may pang-abduct? During the day lang na tabo. Kay, I think nag-encuentro na yun sila do 10 o'clock in the evening. So, ang report ko sa abon may tirahay. So, nagkanto ang pulis. Wala may mga kwan. Nakita sila. Kamuling si Arias Ake was the one there na found sa may likod sa may Trinity along the bank of the river. So, ang abduction niya, din report sa mga katupad balay na may kuha sa balay dito na doon nilong. May dala sila ng motor, so may mga salakyan to sila nadala nila. Kung ito yung nabalaan nila sa gabi. Pero Kap, do kalinong dira Kap, do ay kika mo nibeluan na ang mga membro gali sa Ake Quadra Rabery Group para dira sa inyong barangay? Wala gid, may nanugid ni Inable, wala gid nanugid sa amon na may kamalamalahan. That's why I told them, next time kung may ara na mga questionable, pabaluin nyo sa barangay na ang bahala. Kamo to ang bago sila dito. Sila to balay gin-interview mo doon tatlok balay. Pero next time kung if ever may ari na diri sila, let the barangay know, then the barangay ang bahala na mag-usisa sila. Kaya ang according sa police, I think ang remember doon may naging tiyo dito sa may lapit sa may simbolyo sa may Staligre na crane operator. Okay. Doon sila kuno ang involved na tiruhan niya tong crane operator. Napatay to Kap? Wala. Guran sumuli. Okay. Pero ano tong tuyo tani nila? Mga awat sila? Kuha to ng motor sa crane operator. Okay. Nakuhaan pa tong crane operator, I think buong 1,500 or basta nakuhaan kwarta. Right now, ginimo naman na, so of course, na naging sirat ang balay. Sa afternoon, I think around 3:30 of the other day. After the day siyang natabo, Brad? Yes, Kap. Nagpilaw sila, nagsulog sila na I think ninakuha sila kuno tunga sa sako. So, imbalikan na mo niya, kaging bantay na sa magaga na. And they tried to may attempt ko sa magsulod. Dahil may bantay na, wala sila nagsulod. Kung namin sa mga tao, no? Please, ako yung ginapangayo, we cannot also know who's coming in and out. Why man nag-paristro sa atin? Ipabalo nyo lang sa barangay. Kay barangay lang bahala kung mag-usisa sila. We will be using also, if may amon na sa klase, mausisa man ka upo sa polis sila. So please, kung if mapabalo sila, it would be much better na mapabalo sa barangay para mausisa sa barangay kung ano lang nakatabo. If they do not notify, they cannot also blame the barangay kung sino na natupan nila. Alang naman, everyday naman sundo kung sino araw na tupad di balay kong arkilado. Okay, Mamo France. Bumorlin, no? So, tiyan mo to ang panugya o kung panawagan na mismo ni Kap De Leon, especially sa mga pumuluyo sa Bisaligre, nga magandang kita, no? Pinantayo kita pala Bumorlin kung sino trabing mga hindi nato makilala ng mga personalidad nga mga nagdagwa sulod sa silini nga barangay. No, para may iwasan ni Bala Bumorlin ng mga insidente nga hindi pala naton man bing ma-expectaran, no? Gali may mga illegal na trabing nga mga grupo nga nagasulod dira Bumorlin. Tiban na abe dere
nagapakilala lang amo ning trabaho nila but lain na gali. Ti Yes, okay lang correct. inaya para sa mga naga-check kag imantuoda sang record kag mapahibalo man bala sa may barangay. Although hindi lang galing obligado ang tanan nga mga nagapanagya dira sa mga ginapadayunan nga balay nga ipahibalo or ipa-record bala kati amon naman ning pangalan sa amon nga mga borders. Correct, Bong Berlin. Okay, hindi man binaton ay o kung hindi man nila ma-id bala, no? O check ang background sa sinibing persona o kung sinibing nga mga individual, Bong Berlin, kasi syempre may privacy man mo, no? So kabalo man sila, Bong Berlin, nga basi lang mo offend ang isa ka individual nga basi kung highlighted nila pikausisa nga kung sino ni siya ng trabaho. So basi lang, Bong Berlin, imbes nga makabinta na sila dira, mawadaan pa sila sa mga customers kay because nga mo sila bika stricto when comes sa mga nagadayon dira sa ila, no? So, well, at least bala, Bong Berlin, ang Vista Alegre, do, saan pa di, sa pagsaysay sa nga po ng barangay, do, medyo nahawasan man sa bala, Bong Berlin, sa mga insidente, rabi nga pagkakatabo dira, no? Kaga safety sa nga pamuluyo dira, Bong Berlin, kay base samtang nagabiyahe kadama ko ang mga taga-traffic papauli kung sa oras sa kagabi yon. Hold style up. nila ako pang-hold up pala, Bong Berlin, sakto ginakaya mo na ko ng style nila mo, no? May mga napatong kita mga information nga may ginapalabagan bala nila ang butan nila tapi sa mga kung ano dabi nga mga butang ang dalan ikaw mapundo tapos amo na yung ilang nga mga chance man nga magpang-hold up dira ti mailan na bala tani kung ang imo dabi nga mga personal nga gamit, no? Ti amo lang na ping ilakwaon ti okay lang na, pero kung tabi kung tabi ang kabuhi trouble, Bong Berlin, nga ma-involved line na sa istorya. So ang mga kapulisan rin sa pasyudad sa Bacolod, di ba sila, Bong Berlin, maguntat man bisa investigasyon, no? Kay may kinamatarong man isang sining mga biktima nga tagaan man sa nga hostisya bisan pa paano, Bong Berlin. Iskantod nga mo ni ilang mga hinimuan. So ti ang Bacolod City Police Office nagaano man sa, Bong Berlin, nga matutukan, no? Kay hindi ni bundaan, Bong Berlin, normal nga hitabo kay apat gid sila, no? Di kung tanahon naton si isa kagabi ti apat ti kabuhi ang nautas, Bong Berlin, because sana silang nibing nga pag-abduct sa ila kag panghalit kung sila may nga bahin sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros, Bong Berlin. Okay, sige. Thank you, gid, diba mo, Franz? Yes, Bong Berlin, para sa pagpangalagan sa bumbuhan ay big time minutes, Bombo Franz, Andrew Burgos. Para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. Amo ni ang isa man sa mga na-record dira sa may barangay Vista Alegre nga may gin-hold up bala nagligad ang crane operator kaga gin-tuyo to kantani nga kwaon ang yasin ng motorsiklo. Ahaw lang niya nga 1,500 sa nga biktima hataga niya pa diri sa mga hold up men. Ginalantaw ang temo ni ang grupo nanday Aki Quadra ang mga suspetsado. Antes pa na sa puwan ng bangkaya ni Aki Quadra dahil sa may barangay Villamonte, may duhan na ka mga bangkay sa lalaki nga nasa puwan na dahil sa may sitio Langob, barangay Blumentritt, Banwa sa Murcia. Na-identify sa ulo adlaw na nga amoni ang magpakaisa nga Sanday Leonil kag June Del Raffles nga taga diri sa may syudad sa Bacolod upod man ni Aki Quadra nga sulod bala sa mga suspetsado dira sa may barangay Vista Alegre. Sang naglikad ang Biyernes ang gabi and ang magpakaisa nga niya tiginadala dito sa may barangay Blumentritt ang ining upod nila nga si Rene Boy Dasilio nga na-identify kahapon una to nga nangadlan nga si alias Kugan anan sa puandra sa may barangay Antipolo 1 syudad sang Bago. Ang ini magpakaisa naman niya nga mga raffles dito sila patay sa may igotlan ng ladra sang kampo sang Tubo. Karon ang pahayag diri sang Murcia Municipal Police Station nga ining si June Del Raffles natalana na ni kontani nilang patigayonan sang drug bypass operation sang Murcia Municipal Police Station antes pa ang pagabdak sa ila
kag pagpatay dira sa may Banwa sang Morsha. So, i-check kata kung na din man ganyan nag-star ni si Jundel Raffles. Okay, magapatigayon na kontani sang drug bypass operation amo ni ang Morsha Municipal Police Station. Sa piyak kalinya, upo si Bamo Grace Lynn Labaton. Bamo Grace sa report kamin. Bombo Erlin, what a coincidence man, no? Kay ining pagkasapo o pagkakita sa duha ka mga bangkay, Bombo Erlin, kay Jundel Raffles, kag ining si Lionel Raffles Jr., no, isa din sa ilagali Bombo Erlin, no, according sa Morsha PNP, pinagi kay Police Lieutenant Frankie Pasyente, nga ining si Jundel Raffles Bombo Erlin, ang patigayunan kung tani sang drug bypass operation, no, sa Morsha PNP. Antes naman, no, 3 months ago, no, ining si Jundel. Bamo Grace, si Jundel din na siya star, hindi din sa Bacolod? Yes, Marlene, sa syudad sa Bacolod. Pero nga sila mabaybast. So, Marlene, ang ining si Jundel Raffles, nagwa niya ang iyang ngalan, no, para sa drugs watch list sang Morsha PNP. Kaya ang information nga nabaton sang Morsha PNP sa mismo, no, nga barangay kung di siya nasapuan ng Berlin nga patay, no, barangay Blumentritt, ang mga officials dira mo ang naghatag Berlin sang information nga ining si Jundel Raffles 3 months ago, no, nagabalik-balik dira sa Morsha, nagalagaw, kag nakita nga naga-deliver sang suspected shabu. Okay. Berlin. Sa ano ko nga barangay, particularly? Yes, Marlene. Particularly sa barangay Blumentritt. So, amo ng information nga nakuha sa aton nga mga kapulisan, no? Marlene, sa intel operations nila. Kag nag-undergo ni sila o kung surveillance ni nila, Marlene, ining si Jundel Raffles, no? Kag sa pag bantay o monitor nila, nakita nila Marlene nga positive manggid, no, nga ining si Jundel Raffles naga-engage sa pag-trade, no, sang sining illegal nga droga. So nakibot na lang sa Marlene, no, nga ining si Jundel Raffles Sabado sang aga nasapuan na sa barangay Blumentritt, no, wala sang kabuhi upo ning iya nga pakaisa. So Marlene, padayon pa Japon, no, sa gihapon ang investigation sa sining pagkakita sa duha. So mga information sa kita nga posible makuha kag maangot-angot man, no, Marlene, kay mayara pa posible nga nabilin sa mga membro, no, sang Quadra Robbery Group, no. So ang madugang paging information nga ang mga recover Berlin sa crime scene amo ang 5 ka mga empty shell sang Super 38 or 38 Super caliber Berlin, 4 ka empty shell sang caliber 45, no, kag isa ka caliber 30, no, isa ka empty shells sang caliber 30. So tanan Berlin, pulo tanan ka mga empty shells ang recover sa crime scene kasi nakita ang duha ka mga biktima nga mga pagkakaisa nga Raffles Berlin. So ang 10 total na hindi ma-determine kung pila dito kay Jundel, pila man kay Lionel, Mamo Grace? Yes, hindi. Berlin ma-determine pa. So ato tanakwaan liwat, no? Basta total 10. Yes. Diba si tag 5 sila? Posible Berlin, no, para patas-patas man siguro. So Berlin, ang pamilya sang duha ang nag-refuse nga i-undergo sa autopsy, no, ang duha ka mga bangkay, but ang mga kapulisan sang Morsha PNP ang mag-undergo na lang sa post-mortem examination. So wala pa gid na determine kung diin gid man ang mga kapilas ni sang nasambit nga mga bangkay. Kuna po na more than 3 diri ang suspects. Kati kung may nagatiro, 3 to ka sa isang armas, lutang ang gamit nila, hindi ba na pwedeng ikaw nagakugos, balay ka man matiro, Bamo Grace. So, may nagapugong gina sa ila, may nagatiro man. Berlin, kag puro sa mga lalaki, mga presado, Berlin. So, hindi lang duha, no? Hindi more than pa sa duha ang mga unidentified suspects. Okay. Berlin, pamatian ta ang
information nga nakuha ta no, regarding sa pagkakita ni sa duha ka mga bangkay nga mga raffles kay Police Lieutenant Frankie Pasyente. Simong Gapon, kinaka-connect naman to sa ano no? Sa Ake Quadra Robbery Group. Oo. Paano niya sir ganun na-connect sir nga ining duwa ni membro sa Aki Quadra Robbery Group? Kahit may mga ano na, may mga information ng mga intelligence report na nga sila nakandiyaki pero may ginat. Wala yan sir mga report sir nga ang ining mga grupo nakakadto sa mahimo sa mga pagpangawat or pag robbery. Per information diya sa Barangay Blumentritt ini si John Delia. Naspata na di saya daw something naga-deliver no pero hindi lang confirm grade but gakadto di saya ga libot-libot. So ang expected isang aton nga mga opisyalis sa barangay sa ga-deliver sang drugs. Okay. Sa barangay Blumentritt. Surveillance na isang amon tani nga operative but na amon na natabo nga napatay. May info na kami so gina-surveillance kay gina-project ni tani nga ibaybas. Oo. But ti amon na natabo so wala mapurso ang atong pag-operate sa iyo. So, ang iya sini nga pakaisaya sir, wala ka mo info nga nagaano man dira sa Russia. Ang iya sini nga pakaisa. Wala ang siya lang. So ang ano sa niya ang pakaisaya spotted niya sa Bacolod nga ginopdanan sila kanday Ake. Grupo ay sila sa ilang mga illegal activities sa Bacolod. I-clarify ko lang sir, si Jundel lang ang nagpatanggal sa barangay Blumentritt na yon. Yes. So. Gabaligya. Ka-identify niya sa mga takto, ya. So, sa drug watch list nyo. Madugay na sir. Ini malang mga siguro mga 3 months ago. Sir, regarding naman niya sa kung pila ka mga empty shell ang nakita. Ang nakita ng empty shell is 5 ka Super 38, pati caliber 45, at isa ka caliber 30. 9mm, yes sir, wala. Instead ko sa ng 9mm, ano itong pag-identify sa crime lab Super 38? Hindi siya 9mm. Hindi siya 9mm, Super 38 ito siya. Na pistol bla. Oo. Sa ano naman ta sir, sa mga pilas, may result? At yung mga pilas nila may different batch ang ilabadi, tapos may sa ulo. Pero hindi pa wala pa kami sa pangayo, abis sang suko eh. Wala pa man natapos. Oo. Okay. Tapos ang deny naman to sa ang pamilya. Oo. Sa deny, sa autopsy. Sa autopsy. Pero ginamon, yung purso itong request sa crime lab, galing hindi sila magpa-autopsy. Tapos mortem na lang. Okay, so tiya naman ang isang pamilya, Bombo Grace, kung ipa-autopsy nila ya o kung hindi, kaya kung ma-decide silang ipa-autopsy, ma-facilitate man lang na yung mga kapulisan mo. Sakto gid Bomber Early, no? Grabe, no? Duhagid sila nga magpakaisa ang patay. Okay, so, sige. Ang madugang sining mga information sa aton na si Jundel, hindi man gid siya siling yung high value na no? But kuan lang siya watchlisted. Yes, sang more siya. Yes. As siguro yun, naga-deliver siya no sang illegal drugs. Oo. At mo ganing mostly mo ang isa sa mga record sang mga grupo involved sa robbery and tulayhon naman lang nila ang illegal nga droga. Mamarlin, no? Isa-isa ning tinaim ni tanan kag ang ginapang obra bilang isa ka mga krimen o isa ka krimen kundi tanan na lang Mamarlin na binagid ang illegal drugs. Okay, so timayo ba na gani kay na-identify na ni atong sa may bago naman niya but i-check na nato kung sino gid ang maklaim sila kay taga syudad sa Bacolod man to. Yes, Bomber Erlin. So wala pa to gani nakuha ko no ang bangkay ining si Rene Boy da Silva Bomber Erlin kay gikalala lang siya no sang iyang pakaisa. So kagapon update sa patong bangkay kay wala man gihuon Bomber Erlin, wala man kwarta. Sige. Thank you gid Deba mo Grace.
Yes, Merlin. Amoy ng mga report nagikan sa patrol ini si Bombo Gracelyn Lubaton naga-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. At sa radyo, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton. Ang maningin sa tuwad mga problema sa pila ka mga punerarya bala. Dari sa ato sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. In fact, do nagalang-alang na to ganing funeral parlor dira sa may syudad sang Bago. Nga magbato na kay sa mga moso ni do kadugay bala. Ako na kaisa gani wagi sang nagaklaim sang ilang bangkay. Ate kanugon lang sang gasto nila dira sa pag-imbalsamar. Why man sang may nag-claim dre sang bangkay sining mga nasapuan nga mga salvage. Itugyan na nato na sa ato ng mga autoridad ang pag-solve sining nasambit ang krimen nga na-record diri sa ato sa may Barangay Villamonte, Barangay Vista Alegre, katidra ginabdakan niya Sanday Raffles, and then drama na sa may Banwa sa Morsha, duwagi naging pataya dira sa ila, and then isa sa may Barangay Atipuluan sa syudad sang Bago. Amo ni nga ginakilala kahapon nga si Rene Boy Dasilio nga pumuloyo o kon nag-star dra sa may Barangay 35. Apang ginabdakan ni sila dra sa may area sang Barangay Vista Alegre, sa Villa Home sa Barangay Vista Alegre sang Biyernes sang gabi. Kaga na sa puwana nga way na sang kabuhi. Sang Sabado sang kagahon dra sa may Villamonte, sa may Barangay Blumentritt, kaga sa Bangman, sa may syudad sang Bago. Although nga tiwaya sang kinamatarong ang sinumana sa aton nga patyon ta ang isiga kapareho kung mayara man sila sang mga record, mga criminal record, dapat pasakaan sang kaso because why kita sang o dapat magalabay sa due process ang ining mga pag-aresto o kung pagpasabat abi sa ila kung naman nga kaso ang ilang nga dapat atubangon. O galing nakita na naton ang mga natabo sa mga illegal nga ginaobra nila. Di ko makapangabuhi man lang kita nga legal ang aton nga trabaho. Nga way kita sang agrabyo bisan na kaya sino. Di dapat tinguan na taman kay basta kabuhi ka gani sa armas. Sa armas ka man mapatay, sa bala ka man mapatay. Di ko sa mga pagpang-hold up, ay di mo mapaktan to masi kung nagtiligoban ng peresa sa mga biktima bala. Ay karamo na sila sa mga biktima kagagin na pamatay man. Di kung makatrabaho man lang kita asang husto dira nga way kataya sang ginalapas nga naman nga layi itingwaan na gid naton because sa kita tanay ni mga nagaduso sang illegal nga droga karamo na sa mga naguluntay mga tuhod nila pero tiway man sang may nasolbar. Ay sa mga nagapangawatan naman mga nagapang hold up una lang na yung swerte mo. Pero may adlaw kagid. I think iba na dali parte na nga dumot nila. Blay, example, nabi kapila ka na sudlon sa balay nimo kag kawatan. O pero na isang mga ginapang lambatan lang nga binadra. O kanako na sang balor o kana kantidad nga mga nakawat nila ang tawo yati may dumot kita nga ginatawag mo. Masiling ti imo pala ni subong pero may adlaw kagid. Di kung ginplanuhan man nila isang gusto, gini man matumol isang ato ni mga otoridad because ay man sang witness, ay man sang footage nung nakuha, o kung ano, pag ganda nga magamit nila bilang ebidensya, di pasalamat o thank you na lang kabuhi mo No? Di kung pwede man lang makapaninguha agi kita dira, bisan pulaw-pulaw ka pa na dira, magbabalhas ka ginadira. Importante aton gidya nga ginapangabudlayan. 40 minutos na nakalikad sa takna ng alas 9 sa aga. Kaina sang kagahon, meron sang siyam ka mga kabataan sa buini. Nalaki pa sa 19 ka mga tawo nga nagkalamatay. Pagkatapos nga nasunog ang 19 ka panalagan nga apartment building dito sa may Bronx sa New York City. Kagamoni ang ginakabig bilang deadliest fire
ang may pinakamadamo nga numero sa mga nagkalamatay bangod sa sunog sa sulod sa 30 na katuig. Mayon ni kaya sa piya kalinya para mapangamusta ba nato na dito ang latest development sining nagaluntad nga sunog sa may Bronx sa New York City. Direkta sa New York City, USA, our Bombo correspondent Sir Leaf Severino. Live ka Sir sa Bombo Radio Bacolod. Depod mo si Bombo Erlin mayong aga. Halin dali sa amon sa Pilipinas. Mayong aga sa inyo tanan. Happy New Year. Happy New Year, sir. Ano ni kalayo, sir, ang ining apartment nga nasunog kay nasang kaagahon sa inyo location? Diri sa amo na sa Bronx, ang building nga ina, pero hindi gid man malapit diri sa amon nga balay. Okay. Gumag-travel abi sir mga pila ka minutes? Siguro mga 10 minutes lang ang halin diri sa amon. Lapit lang gid. So ano oras gid siya sir? Local time ini natabo ang sunog? I think kag ina sang aga natabo ina. Exact time why ko kabalo sa exact time but is in the morning. Okay. So base sa news, bugtaw man sir ang ining mga residente dira. Gamataman tanan nga tawo pero kay ang ginhalinan sining sunog masyado gid katugnaw diri sa New York subong. Sining aga ang amon nga temperature diri was 21 degrees Fahrenheit. Okay. So that is way below freezing. Kaya ang freezing of course is 32 degrees Fahrenheit. So 21 lang kami kagina sang aga. So ang ginto na ano sang sunog, heater sir? Ang heater, ang malfunctioning heater nga I think ara sa second or third floor lang sining building nga 19 ka floors ini siya. Okay. So nagsunog siya dira sa apartment. Dason nabayaan nilang apartment doors nga open. So nasunog ang bilog nga apartment tapos nagsaka ang aso sa pasaka sa babaw nga sang building. Ang madamo nga napatay labi na gid ang mga daw siyam kakabataan ara sila nasakwan sa fire escape nga pagpanaog sa sulod sang building na overcome sila sang smoke. Sa ano nga floor ni sir na pagwadra sang inyong fire department? Ang sunog ara sa second and third floor tapos ini 19-story building ini siya. So nagpananaog ang mga tao sa fire escape. Ang fire escape na sa sulod ina sang building. So damo gid sila ang nadakpan sila dito. Na overcome sila sang smoke. Kumbaga do dito sila sir not trap no? Yes. May nakita kami ganyan diri sir nga mga video sa bala. Dugang tinguan ba nila actually nga ining pangbukon ang mga bintana. Pero since galing kati tama kataas ang building, hindi man pwedeng maglumpat ka, sir mo, no? Hindi gid pwedeng makalumpat ka kay kung 19-story building na masyado ginakataas. Unfortunately, ang sunog halin sa dalom. Sa second and third floor siya nagtaka-saka. Okay. So, bong sir, why na gid no? May san aso? Why na? Okay na gid ning building? Daway na natap naman nila kay panganitan mga 200 ka mga firemen ang nagtabang sina nga sunog. Okay. Ano dara sir ang latest sabing announcement sa inyong alkalde do kundri sa aton may mga period of mourning anong napagwa nga statement abi sang inyong alkalde? Subong nagsiling ang amon nga bag-o nga alkalde nga si Eric Adams nga nagasiling siya nga iniman isa ka pinakadako nga sunog nga natabo diri sa New York kag tiway pagid man sila plano. Of course ang mga relief nga agencies nag-ara na sila sa Subong. Okay. Ang snow double gyapon sir Subong? Well, ang snow nag-abot sang isa ka adlaw mga 6 inches man lang ang snow. Pero kay isa man lang siya kaadlaw halin siguro sa mga alas 2, alas 3 ang kagahon hasta mga alas 8 sang aga. So mga 6 inches ina siya.
Pero pagkadason nga adlaw, of course, ging clear namon ang sidewalk, ang dalan ging clear man sa syudad, pagkatapos sa natunaw, jutay na kailangan nabilin. Okay. Pero may advisory nga base sa masurad ng mga inadlaw, another snowfall. Waay sang snowfall pero kay nag-ulan-ulan man, it's possible nga ang problema mas dako na kisan sa snow kay ang black ice ang ginatawag nila, matupa ang ulan sa dalan kag ma-freeze. Di madanlog gid ang dalan dayon. Oho. Kag medyo mabaha-baha naman sir, no? Kung magkalatunaw ni. Hindi gid man na siya magbaha kay ang sewer system sa New York mababakod man. Kung snow lang ya nga matunaw, hindi na siya makahimo nga magbaha. Okay. Balikan ko lang sir, gamay ni nga diri sa apartment. So far, wala man Pinoy sir, no? Nga na-report abi, nga diri siya nag-star. Waay kami sang notice kung sino nga mga nationalities ang naga-star dira. Pero I don't think na may Filipino. Kung may Filipino, siguro sa ulihi pa na magwa. Waay sang notice ubong. Kabay pa ngayon mga critical. May mga critical, abi sir, ang kondisyon nila eh. Oo, daw mga 32 lang, daw 60 gid bala ang na samad, na hospital, daw mga 32 gid ang daw critical. Okay. Sige. Thank you gid Sir Liv with this update and thank you for joining us mayong aga, sir. You're welcome. Okay. Yes. Kamusta na sa inyo tanan? Okay. Thank you for having me. Sige, mga salamat kaya Bombo Correspondent Liv Severino, ang aton sa nga Bombo Correspondent nagikan sa Maya, New York City, New York. Dito sa Maya, Estados Unidos, lapit lang gini sa ila ining apartment bala ang nasunog kag mayra sang Justin Wave ang mga nagkalamatay kag napulo or siyam diri mga kabataan pinapayag ang bangod sa sining nag-malfunction bala nga heater amo ni ang ginatunaan so base na overheat and nabili na sang pamilya nga bukas lang ang ila sa ning pertahan so kadasig lang gid nga nag-ibwal ang kalayo kag mayara sa mga nagkalamatay gid. Kaya pa diri mga kabataan bangod man sa maya smoke inhalation or iba na dati mga yara na ni actually sila sa may exit pagwa bala or papanaog na sa may apartment pero tinidto pa sila naabutan kay ginlabon na sang madabol ang aso ang halos bilog ng building. Ining 19-story apartment dito sa may Bronx, New York nga nagresulta diri nga tikadamo mga nagkalamatay kag amo ni ginakabig ni Mayor sang ila sa alkalde bilang nga deadliest fire sa sulod sang 3 ka dekada kon 30 ka tuig kay siling ganid diri ni Fire Commissioner Daniel Negro ang mga firefighters nakita nila kuno ni mga biktima sa every floor kag kalabanan diri sa ila ang nagasofrer o kon napatay sa cardiac kag respiratory arrest. Maya iba na mga na pilasan na bala kag yara sa mga sa ospital kag yara man sa maya critical nga kondisyon. Salingan ni Mayor Eric Adams ginapasalamatan niya diri because kadasig lang gid bala asa nga pagresponde sa mga firefighters kag padayon naman may mga dala pa sila nga mga oxygen na tank kay ti amo na ning kalabanan ang mga ginasofrera sa mga residente. Loko na sa mga tao nga dira nag-star we're just praying at tiway diri sa mga Pilipino kung may mga Pilipino man at least safe sila diri sa may nasambit ang apartment. 9 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kolabo sa na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sa Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udo. Delegate lamang sa matutod nga numero 1. Updanan kita buwas sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio